ligaya sa bawat oras na ika'y makita. Ramdam ng puso ko na di mo na gusto, di ko na ipagpipilitan sa'yo. Di ko na ipagpipilitan sa'yo. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa ay magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mga aking at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs
need a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga, kag mahida iton nga adlaw mga kaabyanan na kauturan. Sa gihapon, iniinyo utod di kaabyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagkapasalamat man sa inyo padang nga pag-upod sa aton di sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sa mayong aga ang tanan naton yung mga tagpalamati, nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o pungsod nga madabutan sa sining aton programa via live streaming. Subong aga, ginaagda ko naman kamutanan sa pag-upod sa aton sa pagpamalandong sang pulong sang Diyos sa sining una nga simana sang Kwaresma. Himpit ang kasuguan sang Ginoo, nagahatag ini sang kabuhi sa kalag, masaligan ang ginahambal sa Ginoo, nagahatag ini sang kaalam sa mga tawo nga bunayag, mga muyo kita. O walay katapusan nga amay, lisua ang amon mga kasing-kasing, agud nga pangitaon namon ang imo ginharian. Kag makigugmaanay kami sa isa kag isa, agud mga isa kami sa katilingban nga nagasimba sa imo espiritu kag sa kamatuuran. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka naghari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Mateo,
Kapitulo 5, versikulo 43 tubtob 48. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan. Inyo manabatian ang ginsiling. Higugmaa ang imo mga abyan, kag dumti ang imo mga kaaway. Pero karon nagasiling ako sa inyo. Higugmaa ang inyo mga kaaway, kag magpangamuyo kamo para sa mga nagahingabot sa inyo. Agod mangin anak kamo sang inyo amay ngayara sa langit. Kay wala singkapin kag kulang ang pagpasilak niya sang iya adlaw sa mga malain kag mga maayo. Kag pareho man lang ang iya paghatag sang ulan sa mga matarong kag di matarong. Nga agid abi nga ang Dios maghatag sa inyo sing balos. Kung ang inyo ginahigugma, amo man lang ang mga tawo nga nagahigugma sa inyo. Bisan ang mga manugsukot sang buhis, nagahimo man sina. Kag kun ang ginabugno ninyo, ang inyo man lang mga amigo, pinasahigid balain ha? Bisan ang mga pagano, nagahimo man sina. Gani, magmangin himpit kamo, tungod ang inyo amay sa langit, himpit. Sa gihapon sa sining Sabado sang bulan sang Pebrero, kinakalipay naman nato ng makaupod liwat diri sa atong programa si Reverend Father Noli Blancaflor, ang Parish Priest sang Our Lady of Victory Parish, Victoria City, Diocese of Bacolod. Mayong aga, Father Noli. Salamat gid Sister Mercy, kag maayong aga man sa imo, kag maayong aga man sa inyong mga kauturan sa sining nga adlaw sang Sabado, kaapat nga Sabado sang bulan sang Pebrero. Ang aton ebanghelyo subong, isa ka matahom nga ebanghelyo nga nagahimo sa isa ka Kristiyano kung ano siya, ano iya identity. Ang panghangkat sang Ginoo nga higugmaon ang kaaway. Siling sang Ginoo mahapos maghigugma sa abyan. Matuod din na, hindi bala? Tanan kita may mga abyan, kag ang mga abyan naton kung nagakinahanglan, maabti kita magbulig. Kung nagakasubo, maabti kita maghatag sang aton nga pagpakig-unong. Kung sila yara sa kabudlayan, kita man nagaunong man sa ila kabudlayan kag nagahatag panahon para sa ila. Mga ekspresyon sang aton paghigugma sa ila. Pero sa isang Ginoo, ang nagahimo sa aton nga matudtuod nga Kristiyano, hindi lamang ang paghigugma sa aton abyan, kundi ang ginatawag nga radikal nga paghigugma. Ang paghigugma sang isig katawo. Sa masami hindi mabudlay maghigugma sang abyan, kay kung ano ang ginapakita naton nga kaayo sa aton abyan, ginapakita man na sa aton. Hindi bala? Kung Christmas, sino ato yung natigaan regalo? Ang mga abyan naton, ang mga palangga naton. Sino bala naghahatag sa aton regalo? Ang mga tao man yung tagaan taman regalo. Hindi bala mo inang katabo. Ginabayluhanay. Mahapos maghigugma kung may paghigugma man nga ginabaton. Pero sa isang Ginoo, hindi lamang amoy na ang dalan sa pagkakristiyano. Ang pagkakristiyano nagahangkat sa aton sa paghigugma sang aton kaaway, sa paghigugma sa nagadumot sa aton, sa paghigugma sa nagahalit sa aton. Kag ina nga paghigugma sang kaaway, bilang isag katawo, bilang anak sang Dios, bunga ina sang isa kahamtong nga desisyon. Kag wala ina siya na kondisyon sang balatyagon lamang o konsentimento. Kundi isa ka desisyon nga higugmaon ko ang akon isig katawo nga nagadumot sa akon, nga nagahimo sa akon sing malain, tungod kay luyag ko sundon ang banas sang Ginoo. Hindi bala? Sandito sa kahoy sang krus, ano balang pangamuyo sang Ginoo antes siya maghimumugto sa iya kabuhi? Amay, patawara sila, kay wala sila kahibalo sang imo ginahimo, sang ila ginahimo. Ang paghigugma sa kaaway. Ang mga Kristiyanos nga gindakop, ilabi na gid sang unang siglo. Gindakop, ginpanghigot sa poste kag ginpangsunog, ginpakaon sa mga mabangis nga mga sapat. Ano ila ginahimo?
Bisan sila ginasilutan, nagapangamuyo man gihapon sila para sa naghimo sing malain sa ila. Kag tungod sina, ang ina nga gugma sa kaaway, nagdala sang dako nga pagsaksi sa pagtuo. May isa ka Latin nga ekspresyon nagasiling, sanguis martyrorum semen Christianorum. But silingon, ang dugo sa mga martir, amo ang nangin binhi sang pagkakristiyano. Kaya nga nakita sa mga tao kung paano naghigugma ang mga Kristiyano. Wala sila naghigugma suno lamang sa sentimento, kundi suno sila konbiksyon nga handa sila nga magsunod sa Ginoo. Handa sila nga magsunod sa banas sang Ginoo nga nagaagda sa ila kag sa aton tanan. Ang luyag magsunod sa akon, dapat manginhanda sa paghakwat sa iya krus ka magsunod sa akon. Ang paghigugma sa isig katawo, ilabi na gid sa kaaway. Isa ka ibadako nga ekspresyon sa pagsunod sa Ginoo, sa pagsunod sa iyabanas. Kagun aton himuon ini, ayhan kita man makalaom, nga pagkatapos sinitanan, makaupod man kita sa pag-ambit sa himaya sa iya pagkabanhaw. Madamo nga salamat, Father Noli, sa imong mga pagpaambit sa imong reflection upod diri sa aton sa kahanginan. Ilabi ni gid sa tanan nga Sabado nga nagligad sa sining bulan sang Pebrero, ginapasalamatan kanamon nga ginupdan mo kami sa kahanginan sa pagpaambit sang imong nga reflection. Hasta naman sa sunod nga kahigayunan, Father. Kabay pa nga ini makahatag inspirasyon kagiya sa aton mga kauturan, nga padayon nga nagatinguha sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, dalan kamatuuran kag kabuhi. Ilabi na gid sa sining panahon sang Kwaresma. Mga kauturan, ginapahanomdom kita sa Ebanghelyo subong nga adlaw, nga magigugma kita sa tanan, ilabi na gid sa aton mga kaaway. Ang pagigugma sa aton isig katawo, isa ka ekspresyon sa pagsulod sa Ginoo. Makaupod man kita sa himaya sang iya pagkabanhaw. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilope Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Naon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner.
Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato.
Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman Super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, Pebrero 24, tuig 2024. Inyo makaupos mga aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang presyo sang produktong petrolyo ginalantaw nga maganubo sa masunod nga semana. Santo sa assessment sa Department of Energy, ginalauman ang rollback nga 70 centavos. Tubtob 90 centavos sa kada litro sang gasolina, samtang piso naman tubtob 1 peso and 20 centavos sa kada litro sang diesel, kag 90 centavos tubtob piso sa kerosina. Samtang may panugyan man diri ang isa ka psychologist na tuhoy sa nagasaka sa karon nga kaso sang teenage pregnancy diri sa Pilipinas kag sa probinsya sang Negros Occidental. Makuha man kita sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton na tuhoy sa nagapadayon nga encounter sa tunga sang 79th Infantry Brigade kag remnants no sang na-dismantle nga North Negros Front, mga kabombo, dito sa may syudad sang Escalante, partikular na sa sitio Mansulao, Barangay Pinapugasan. Hindi wala pa sang deklarasyon nagikan sa Philippine Army, and then maging patigayon na sila nga airstrike no sang damlag lang. But sa karon ang mga evacuees, may mga evacuees medyo madamo-damo tong evacuees 400 ka mga individual o kanisa kagatos ng pamilya. But may isa dito ka persona no si Jose Karamihan at itubtob sa karon wala pa makitaan. May payag dire si Bombo Grace Lynn Lobaton sa bata sining nasambit nga missing nga persona aton karon pagkakuhaon sa iya nga report. Sa balita nasyonal, ang El Nino, kung ining epekto sa El Nino, 41 na ka mga probinsya ang apektado. Samtang ang contribution hike, pagpasaka sang contribution sa PhilHealth, gina-review pa sang presidente ang muning pagpathaga sang Malacañang. Sa balita international dito sa may Spain, partikular na sa may syudad sang Valencia, napulo ka mga persona ang patay no matapos nasunog ang isa ka apartment block. Samtang sa dugang panaton nga balita national, si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ginapatpat ang plano para sa Gaza kung matapos na ang gyera kaupod ang Hamas. Nalakip diri ang complete demilitarization, pagpasira sang southern border kaupod ang Egypt, kag pag-overtake sang civil administration sang Gaza kag education system.
Philippine Standard Time, 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Katuan naton si Bombo Gracelyn Lobaton mga kabombo. Magakuha kita sa update no natuhoy sa pagpadulong niya kahapon didto sa may sitio Mansulao, barangay Pinapugasan, syudad sang Escalante no kung sa diin nagmayara no sang enkwentro nga nagluntad no sa tunga sang katapos sa mga militar kag sang rebelde nga grupo. Sang Miyerkules ining encounter tubtob sang Webes, and then sang Webes no marumduman naton nagpatigayon ang mga militar sang airstrikes gamit man to ang ilang mga helicopter. Sa karon wala pagid sila sang deklarasyon angot sa sitwasyon didto no kung nagapatigayon dito sang clearing operations kung may ara na bala sang mga may numero bala no sila nga napagwa kung pila diri ang fatalities o kung natuhoy sining resulta sang airstrike kay ti may pila diri nga ti wala konporme sining pagpatigayon sang airstrikes sang mga militar, although ginathag man diri ni Brigadier General Orlando Edralin nga gintunaan kuno nila sang maayo kagin siguro nga wala sang sibilyan nga madalahig sining nasambit nga airstrike. Tinagdangat to sa 7 rounds sang rockets kag 420 rounds sang caliber 50 ang ila nagamit sining ginpatigayon nga airstrike. Bata ti miara sang mga huring-huring, ari huring-huring man lang ni, no? Nagikan ko no sa mga barangay officials nga may mga naulamid nga mga sibilyan matapos gilunsyar ang airstrikes sa kapin 30 ka mga remnants sa nadismantol nga North Negros front. And ginpahayag man nga mayara sang nadula nga persona, which is amo ini si Jose Karamihan, titubtob sa karon wala pa siya makitaan. Ginakahangawaan to according sa punong barangay nga na-interview man ni Bombo Grace kahapon kay punong barangay Edgar Rapana no sining barangay Pinapugasan ginakahangawaan ko no sa nga ila pamilya nga basi bala na sa labata sining bala sa ginpatigayon nga airstrike ining si Jose Karamihan. Tina-report naman sa iya nga missing no ining si Karamihan, and though siya malang ni kuno sa karon ang missing didto nga sibilyan according dire sa punong barangay. Sige check karon nato no ang linya ni Bombo Gracelyn Lobaton kay tay magakuha kita sa nga pila sinino ka mga reports man mga kabombo no natuhoy sining pahayag sang bata ni Jose Karamihan kung paano bala no or kahit gin-evacuate ni sila no gin-evacuate ni sila sang mga barangay officials posible prior sining ginpatigayon nga airstrike ti paano nga wala bala naka upod no ining iyang amay no sumayari diri sang pahayag ining bata ni Sir Jose Karamihan nga ti sa karon missing pa no o kon wala pa makitaan. Sa karon wala pa gid nakapagwa sa statement ang mga militar. Check karon naton sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton batan amo man ang ginaulat-ulat sang tanan at agud makapagwa gid sila bala sang information gid kung ano natong natabo sa babaw. No, kay ti amo nang aton nga ginahulat ining statement sang mga otoridad. And but then to naka-interview to si Bombo Grace no sining punong barangay man sang barangay Pinapugasan syudad sang Escalante. And according diri sa iya tinagdanga to sa 400 ka mga individual o kon isa ka gatos kapamilya nga residente sining nasambit nga barangay ang nag-evacuate. Suspended to gani ang klase sa pila ka mga barangay sa may Escalante. At the same time do nag-declare man to kahapon sang suspension man sa may bahin man sang Tuboso malapit sining encounter site. Sige check karon naton ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, please come in. Jaire kag mga kabombo, as of now wala pa gid kita sang nakuha nga information
sa aton sini nga 79th Infantry Battalion, no? Pagabi ti ula gid na babanaog pa ining mga nagkalamatay nga mga NPA 3 kabilog Bombo Jaire. As of today, wala pa man sang information kung may ara na napapanaog nga bangkay kay ti first day sina sa encounter kung wala naman natin 3 gid ang napatay. So nga hambal man sa aton nga interview sang aton nga spokesperson sang 3rd Infantry Division nga si Lieutenant Colonel JJ Javines. Kag mga aliases lang ang ginhatag nila sa aton plus ti a little background, no, sa ila sini nga amo na kabuhi man bilang isa ka NPA. Bombo Jaire, ang mga individual nga nag-evacuate ara sa 463 dira sa may barangay Pinatugasan. Ginakompose ni ang 3 ka mga purok, no, may ara Pinapugasan 2 kag Purok Mansulaw. Sa Purok Mansulaw gid ang encounter site kag may mga kabalayan dito. Nagdamo-damo na lang ni tungod sa airstrike bala nga ginlaunchar sa ligan nga gabi. Nagkakulba ang mga tawo. No? So nag-agad sila sa barangay dugang ang mga evacuees bisan pa nga malayo sila sa encounter site. Ang mga family, no, or household is 135, no? 135. So amo ni sila ang mga 463 ka individuals sa 135 ka mga families. So kagapon kuha naman nila ang first nga bulig o kung ang pila ka mga karton bala na gindala sang mga PSWD nato o kung social workers, no, dira sa may Escalante City. Kag ang iban sa ila nakapala uli naman gani kay tilayo mo sa encounter site, but ang iban mera to isa ka dubalay bala katupad lang sang barangay hall nga dito sila nagatinir tanan, no, kay ti may ara sang tuga ubalay gisaya may mga table, may hiligtaan kag ang ila sini nga ginahimo dito, no, wala man sila ginapabayan. Tungko lang tungko indog kanak restaurant, no, kag ang ilang nga pagkaon kung makulang ti ara man ng barangay wala man ginabayaan sa mga personnel dira, mga barangay officials, labi na gid ang ilang nga barangay kapitan. Ang barangay hall is lapit lang gid man sa high school, no, isa ka high school dira sa may barangay Pinapugasan, katubang lang gid na Bombo Jaire. So kung dito ka, kung evacuate ka, hindi ka mingawan kay pa dito ang high school, pwede ka to ka pahangin-hangin, no, kag kapalipas oras nga ikaw kag ka trauma, pwede ka to ka higda, no, kay nadamo to sang puno. So Bombo Jaire, among this nga mga individuals, isa to ka pamilya nga pag-abot naton nagahinibi. Kung may video kita dara, no? Nagahinibi, ilabi na gid ng Iloy, hindi mapahamtang kay tungod nga iya sini nga bana nadula, no? Na si Jose Caramihan. Actually may litrato kita dara ni Jose Caramihan. Amo na siya ang nadula. Humalin pa sang Miyerkules adlaw sa nagsugod ining engkwentro dira sa may barangay Pinapugasan, siyudad sang Escalante. Ning mga katapo or remnants pa nga bilin nga mga katapo sang Northern or North Negros Front, no, nga ginapatihan ari diri si Arnel Tapang. Bali si Arnel Tapang, Bombo Grace, do dako ni ang ano sa iya, no, ang basta do may bounty ni siya, di ba? Yes, may patong inasa sa ulo. Bali ang iyang apatong kumadamdaman ng Bombo Jaire, nagsugod lang na sa gamay nga kantidad. No, pero kung masugid mo, example, mahatag ka information, dako naman nga bulig, sa imo kay ti
linibo man to ang iya sini nga patong until nga nakalabot sa kantidad nga 1 milyon ka pesos ang patong sa iya ulo. Nagambot sa 1 milyon wala ked sang may hambal dira no sang iya sini nga insakto nga ginahunlan o kung ginataguan kay siguro pero tinambala kadanlog ang iba na hadlok man sa paghatag sang information. Arnel Tapang. Pero pag sa isa kapangalan, mamudere, pakilala siya sa kay Arnel Tapang. No? So, amo na to, sa kapamilya, bali, 3 ka mga kabataan sa mga babae, Tres Marias, sa upo nila Iloy, na libutan nila, kaganda, unungan gid nila ang Iloy, kay may ginabatsag sa korason, no? So, tanan sila gahibit, kay may mga information nga ila amay nadalahig sa muna airstrike bala kumodayre but wala sila nagakadulaan paglaom nga basi buhi ang ila sining amay so kundi ila bala nakapanago kay that time nga nagluntad ining encuentro first encounter kumodayre ara siya sa field mo nagaobra siya nagapanguma kag ang ilang balay dira sa purok man sila ked pari atubang lang bala sang ining ilang lugar kung balay ang encounter malapit-lapit kung modayre kag ang hambal nila si papa nila hindi nakaklaro sa layo Busilingon, hindi makikita. Hindi makakita. Oo. Titigulang naman. Pilang pangidaron gani Bombo Grace? 53 years old, 5'3", no? 53. Kag paapang, no? Kung muna balas nga hindi siya kakita, sige ya obra sa uma or sa bukid, I mean, no? Panguma. Bali able pa siya sa paglakat, kag sa pagduko-duko dira, no? So that time iya nga Iloy gapang ano man ni obra bala sa kampo pamatdan, umamo na, no? Pamatdan ting mga ang mga parts na sang tubo nga do itanong mo na bala, no? Bali ginapang-utod na gali, napang-utod na sa ang papunta sang tubo para amo na siya ilano mo na pamatdan. Tapos si amo na pag-evacuate wala siya ginahulat man sa gani sa iya pamilya. Wala sa kapauli. Oo, wala siya kagwa. Sa Ginuhulat first Bombo Grace nga encounter, no? Sang Miyerkules, ang una-unagid nga enkwentro. Oo. Dito pala na daan, mo dere. Wala na siya kagwa. Oo. No? Ang mga tao, no? Nagsunod-sunod naman niya evacuate mo. Kasi inalawman gani nga base maupod sa ibang nga mga evacuees. Kay Bombo Grace, magpamangkot mo to sa barangay kahapon. Grabe man ang ila dissemination nga ma-evacuate na ta, amo na. Oo. Tapos ang iban, gamato-mato na lang gid kadto sa barangay. Ang dalang pa nila ang munang barangay. No, pinaka-safe tira ang area sa barangay pinapugasan. Iti ang area sa enkwentro mga hindi mo maglayo sa kung sa dalan basihan mo sa entrance. Mga hindi tapaw sa 1 kilometro guro. No, less than 1 kilometer. Pwede mo gay malakat. Oo. No? Nga muna bala tan init pa kaya mo malakton. Amo na nga sa subong sila nakabala nga gid sa ila amay kay sa tanan-tanan nga mga pamilya dito sila lang gid ang may missing person. Sila lang gid ang sa mga sibilyan nga mga pumuluyo dira sang nasambit nga barangay, isa lang gid ang missing. Oo. Wala na for ang tanan except si kay Sir Jose Karamihan. Oo. Ang barangay gintinghuaan man nga makita ni siya para ang pamilya bala mabuligan man. Kaso kaya hindi naman ito pwede kabalik sa area. They are restricted, no? Nga magbalik pa dito kay delikado pa. O bisan may ara sang clearing operation bala after sang airstrike nga ginlunsar. So, ang hambal din ni Charlene nag-agaw-agaw ang pinsar na base ang amay na dalahig na to or base na kapatid lang sa gihapon.
Kaya ka taga-Calatrava, giniiamay mo. Ano kalayo gani Bombo Grace? Sining Escalante kag Calatrava dira. Sa Tuboso na yung border yan, no? Oo, tapos Escalante, boundary. So, amo na, hinibi sila. Hindi mo na mahalin or ano sila yan, no? Nakakat sila, pagkabalaka, no? Imagine bala, ikaw nga asawa, doon tayo kang ng banang, natuda ng banang. Amugid. Kaya ka, ano yan, ka better half mo na nga daan. Kag wala kagid kabalo kung ano tong iyagid na ngatan kay tip. Ako lang tawo naton Bombo Grace, Miyerkules nagluntad ikapila na gani subong ang encounter ni ikapila na ni ikawalo na ni no kay ti alin pa ni sang Miyerkules. Yeah, ikawalo ang last naton nga na record and ang ginhamba sa aton sa nga commander sang 79 IB. So, halin Miyerkules, Huwebes, Biyernes, o Sabado na subong. Sa Miyerkules, Bombo Grace, na may bayluhanay na tunga daan sang lupok sa tunga sa mga katapo sa militar kag sang mga rebelde and then malapit to siya sa area pero wala tagid ginapangayo ano let's say posible lang gid kakabay pa nakapanago lang siya Bombo Grace and then pagka Huwebes sang gabi nagpatigayon sang airstrike ining mga militar dito man sa area. Muna bumudayri ang aton nga na-record, no? Suno man sa interview kag pero Bombo Grace, nakapakig-angot man ni Abi ang aton nga mga militar sa barangay nga kung may missing person pa bala antes nila ginlunsyar ining airstrike. Bombo Zaire, ang ambasang kapitan, wala siya kuno sang information nga may lunsyar nga airstrike. Wala. Nakibot lang man sila sang naligkad kagabi kay pagkalunsyar sang airstrike, damo tayo may nagkadto sa barangay tungod na may ara sang nervyos na napatsagan. So, kagapon sa live interview naton with Cap Edgar Rapana sang barangay Pinapugasan, wala siya kuno kabalo na may ilunsyar nga airstrike. But according naman sa aton nga commander sang 79 Infantry Battalion kay Lieutenant Colonel Arnel Kalawagan, ginsigurado nila before sila mag-conduct sang airstrike nga wala sang civilian nga mahalitan, wala sang mga panimalay, bala. Gin-check naman nila tuguro Bombo Grace ining area no antes nila ginlunsyar? Oo. May mga time na sila mo, time frame o amo ni nga oras ilunsyar na. Tapos ang mga piloto naton matanda man ako no Bombo Zaire. Tanan nga plano nila discuss nila with these pilots sang duha ka mga helicopter. So, hindi siya Black Hawk no ang gigamit. Ang helicopter nga ato may mga number to kag ang ining duha ka mga helicopter maning gamit kay nag-clearing man kagapon libot last dos mga lapit sa kauras ilalibot Bombo Zaire. So ining aircraft wing kung airlift wing 109 number 821 and 823. Nakahibalo man ang aton nga mga militar kagaamo man na gani ang pathag man ni Brigadier General Bombo Grace ni Brigadier General Orlando Idralin nga tigintun-an man kuno nila sang maayo and then ginsunod man nila sa rules kag sa proseso bala ti subong kining nagakabatyagan sining mga himata bala sining missing person do hindi nato malaragway Bombo Grace kiti question mark gidya sa karon kung diin ni si Sir Jose Karamihan. Yes, amo gani pero ang isa amo na Bombo Zaire nga pila na kadlaw ang ila paglaong mula sa gihapon nga kapatay tani buhi lang ila nga amay ang iya sining bata na interview natin si Charlene Karamihan nagahilion siya kay ti graduate siya sa tertiary o kung sa college dira sa may Mount Carmel sa siyudad man sang Escalante. Kis alam na siya kapuli. Kunti anay habaya anay nga graduate na ko. Ikaw yan nadula ka naman ang iya sa nga kurso PS Education, Bachelor of Science Education bala nga may major in Filipino. Bombo Zaire. Bombo Grace, atong litrato aging pagwa kaina mo tong itsura ni Sir Karamihan. Pwede ta nagro pagwa liwat.
Yes, amo to sa ginakaptan ko ako nasa kamot ang ano. Oo. Siya na ay ang iya litrato sa cellphone sang iya sini nga bata si Charlene naipit bala sa casing no sa cellphone dala-dala yan na ang picture ni Papaya. Sa itsura yaman si Papaya Bumozaire, no? So ang kalangison niya ang iya sini nga Eloy auto dia from time to time naga-abot-abot man kag kagapon wala gid sila gahalin sa barangay hall basi bala may magkadto to pag makakuha sila information mo dire. Oo, kagti napalabot naman to sa punong barangay sa mga militar ining natuhoy kay Sir Jose Karamihan Bombo Grace basi makitaan to nila kay sila man lang to didto maka-access to sa encounter site mo kay delikado pa man to masudlan Bombo Grace mas gani sa mga opisyales ng barangay. Yes, Bumozaire, may araman siyang mga information nga ang mga kasunuluhan naton o nga ara sa barangay hall napasa ng information agi dito sa may babaw bala sa head nila nga amo na kasi radyo gamit may signal daan Bumozaire makasignal ka kagapon nakatawag or kagabi kagapon nakatawag kamo sa akon ara kuya sa Bigawan. So, ano na siya, sitso. No, Bigawan, dito sa may pet entrance sa sininga encounter site. May signal ato no? Pero wala internet. Pwede ka lang katawag. Kung sa dalom ka naman, sa barangay or sa barangay hall, sa barangay Pinapugasan, sa wifi to ang aton nga madangpan, Bumozaire, no? Gamit kita sa internet. So, amo na siya ang mga access naton nagapon kay kung dito ka sa barangay hindi ka to katawag o hindi mo matawagan ang gusto mo tawagan mo dire. So, Bumozaire, aray pamatian naton ang interview sa kay Charlene Karamihan ang isa sa mga bata no ni Sir Jose Karamihan. Ma'am, anong pangalan ta, ma'am? Charlene. Anong palido? Karamihan. Bali, ma'am, ang imo nga papa, nadula ako, no? Mga sugod pag buto-buto, sugod pag kuandra encounter dra. Merkulis wa pag yapon hastaro. Hapon nadula siya. Mga buntag. Pagsugod ka sa enkwentro. Pagsugod yun. Ano ba papa mo, ma'am? Kanandra sa talamnan, mag-obra. Sa subong wala pa nakabalik? Wala pa. Anong panawagan mo, ma'am? Anong pangalan ni papa mo? Si Jose Karamihan na unta kung naay makakita ni Papa ba kung diin man nadantol si Papa untay pabalo sa mga kay para mabalaan pud namo kay nabalakan nami kayo diri. Pagkatapos ang taon, ano siya ba? Nagtanong. Daghan gid ka istorya nga nagian nila si Papa nga nagtanong dun sa talamnan. Tapos after wala naman makakita siya. Wala na. Wala sa kaupod sa inyo. Wala po. Imo mama diin sang natabo ko dira sa mua kay nag-ubra man po na si Mama good sa kanabang ginadlaw ba? Nya layo-layo ra pod. Wala si mama mo sa inyo galay-galay that time man? Wala. Na siya sa babaw sa mua kay naman dira ang gatapas niya mamatdan. Tapas pa si mama mo? Pamatdan ba og tubo? Si mama mo? Bali ang ginaobrahan ni papa mo inyo na duta? Ka Kuya Ronilo na niya gipa kuan sa mua nang kami gipa obra sa talamnan o gipa bilang tawagan gipa uma sa mua ba Marindo dili pod gipa uma ra gid sa mua kapitan sa inyo oo sang inyo amo dili sa kuya nako bana sa ako ang maguwang okay bali bayaw mo bayaw iya na duta imo sini nga amay pila ng edad? 53. Wala to siya may ginabatsyag. Ang problema na mo ato kay si Papa di jud to makaklaro og layo. Okay. Di sa kita layo? Dili naman to siya makaklaro kay ang iyang mata ba nanay. Basko pa si Papa mo? Problema basko graman si Papa. Wala amo ko kontak siya. Wala kay si Papa di jud to kabalo mo gamit og cellphone pod. Pila ka mo ka magutod? 7 pero ang upat minyo na bali tulo na lang minabilin sa mua.
ikaw ga-eskwela pa. Oo. Dili nga ga-eskwela. Dira sa Mount Carmel. Ano na imo nga kurso? Kuan na ang DSL, Filipino. Ano ka na? Ano ka na nga year? Fourth year na, graduating na this year. Tatlo na kadlas so mo wala pa nakita. Oo, gani. Oo, anong imo nga panawagan? Di ba pa mo? Kasi nakabati siya sa radyo. Ano? Pa, kung nakabati ka sa mga unta mo, uli nakakay na bala ka namin mo. Mano, graduate ka pa naman. Ugid. Si, ma'am, ito lang nga, okay lang to si Papa mo, ma'am. Wala man siya iba niya kadtuan, ma'am? O, wala gid pud minasayod kung asa dampi. Kung asa si madangop kay bisan kami diri wala jud may kabalo, wala po yung mga tawo nga nakabalo og diin si Papa diri nga dapit. Wala kang itong mga kaparintihan yung kadtuan niya, Bi? Wala. Kalatraba man amuang gid nga lugar. Oh, layo kayo pa oy. Ambot lang ka ha, wala ko kabalo. Sige panago lang siya. Dili pud ta makakonclude na ma'am kay wala gid bitay. Wa may nakaadto gid didto sa maong natabuan. Lapit-lapit gid ka mo to, ma'am, inyo ba? At Bangra. Pila ka metro? Ambot, wala ko balog pila na ka meters dira. Pero hindi siya layo. Dili jud layo. Ahay, Bombo Grace, ito sakit man ang atong tagipuson mamati sa hibi, no? Sining yang bata. Amo ni balang masubo, Bombo Grace, sa mga naga-star bala or kung mayara bala sang insurgency, no? Sa ilang area. At ining makaluluoy, no? Ining mga sibilyan, gidya ka nagapangabuhi malang bala, Bombo Grace, ang normal? Correct, Bombo Zaire. So, meron to gani kagapon nga sa kapari. Ini siya pari sa Vito, Bombo Zaire. So, ito lang pag-mention iya sa nga pangalan. Kaya kagapon, nagtingwa kita mag-interview. Wala siya na pa-interview, kahit siyempre pari siya, no? Ang iya nga pamilya dalaga star sa may Mantulaw. So, sa mga 3 or 4 p.m. kagapon, naghana siya nga magsulod sa area. At may mga kasundaluhan dira sa may pinaka-entrance kid, waiting shed, lapit sa dalan. So, may mga dala to siya nga isa lang ka karton na nagikan sa aton sining nga DSWD ng Escalante. And mera siya transparent nga bag pala, no? May ara man sang gamit. Layo pala siguro. Kaya layo kita, hindi kita pwede ka kadto. Nag-ayo na basi pwede ka sulod, no? Tidugay ilapag. Mano siya kunutan ni Bombo Grace? Iya guro nga tsukerong iya balay or ano, no? Siguro siya nga kay kalawig ng professor. Wala kita kabalo kung gusto yung magsulod, ha? Kay pero kalawig, no? But sa ulihin, nagbalik siya. Tagang iya sininga upo. Nakasakay na siya sa motor na iangkas siya sa sining ilalayaman nga driver Bombotere. So kay nagpuli siya sa sang nabatian niya na may ala sang enkwentro. So hindi siya makontak iya pamilya. That's why nagpuli da siya. Pero Alin pa sa hindi dito. pamilya ya subong ano na ya? Safe evacuation? Safe na kita na sila. Bombotere. So, ikaro ko lang gali ang gingamit, no, nga pag-atake upon sa air assault, upon airstrike kung mo ining chopper. Sa mga chopper, Augusta Westland. Kabilog? Duha. Augusta Westland 109 chopper sang Philippine Air Force. Gin-deploy na sila mag-provide sang close air support, no? Sa ground troops sa may barangay Pinapugasan sa may syudad sa Escalante, no? So iyan hindi Black siya Hawk sa Bombo Air Grace, Force. no? Hindi siya like Black Hawk to Mudere. Augusta Westland 109 duha ka mga chopper. Oo. Sige, so far wala pa gid info, wala pa gid nakapagwa sang information ang mga militar kung ano tong sitwasyon sa babaw. Wala pa nagkato kita sa ila sining page, no? So ng Infantry Battalion ang pinaka last nila nga posting sa subong Bombo Zaire ang natabo naman nga enkwentro dito sa may
Bohol. Ang isa ka abogada ang patay nga kinapatihan member sang anak bayan Cebu, Bombo Zaire. Pero anong status subong dito sa area, Bombo Grace? Nagapadayon pa ang enkwentro or hot pursuit operation na lang or clearing? Anong sitwasyon dito sa karon? Last naton nga hour dito, wala ka tayo nabatian nga lupok kung mo mo. Bali, ang ginapatigayan nila is clearing operation and gapon ang last nga hamba sa atong at pursuit pat wala sang isang lupok na batian naton balin pa sang agkatugtog sang gagawin. Oo, hopefully Bombo Grace no makapagwa sila sang impormasyon today, especially na tuhoy sining isa ka missing bala kay ti nagakabalaka man no ining iyang pamilya, Bombo Grace. Yes. So kabay pa kay mintras wala sang information nga nakuha sa sulod o kung sa encounter sa Bombo Zaire ining pamilya nagalaom pagit sa gihapon nga makita ilang amay. Bombo Grace, wala pa man sang info kung pilato kabilog ng mga NPA dira sa sulod aside sining 8 ka mga naka-encounter nila. Sa una nga enkwentro, abi ko kung more or less 8 ka mga CTG members, no? And sa ulihing encounter, sa ikawalo, na record nga more or less 30 ka mga CNPs upon mga membro sang NNF, Mamudere of North Negros Front, pero sa may Escalante City. Tiyan mo ni Bombo Grace, no? Sa gihapon, halin sang una, wala gid nagauntat man sa pagpanawagan ang aton mga militar, no? Sa mga katapo sang New People's Army, nga ti willing gid ang gobyerno, Bombo Grace, no? Nga magbulig sa ila, sa mga luyag, bala nga magpangabuhi na sang normal, at ilang tawa ni balang natabo, ho, kagamo gid Bombo Grace, kag ti wala to naton nahibaluan kung ano tong sitwasyon, ti, amo na bala, no? Nang may ara gid assistance nga ihatag man ang aton nga government, gani Bombo Grace, kung tawon ta may livelihood assistance, no? Nga good makasis gid bala sa ila. Yes, labot sa livelihood, educational assistance, and more sa mga naga-slender, nagabulig pa sa itong siningang mga kasundulaan. Ang iban gano'n sulod sa pagkasundalo. Isang una, may kapatiran, no? Ay nga grupo to, nag-okayhayan man sa buong kalabanan sa mga himata nila, nagpasbo. Oh. So, amo ng mga positive nga mga effect pala kung ikaw mag-surrender, magbalik sa sabak ng gobyerno. Sige po, Grace, mantayan talang ang dugang nga development na tuhoy diri madamog yung salamat. Yes, Bombo Zaire, mo nang update nga nagikan sa syudad sang Escalante na tuhoy sining encuentro batok sa aton sining mga utod nga mga nagakaway sa mga wala nga grupo. Komentary na si Bombo Grace na baton para sa number 1 and most trusted network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa update, no, kay tinapadulong to siya kahapon sa may syudad sang Escalante. Di isa ang missing nga sibilyano, all accounted for according dito sa punong barangay ining mga residente except lang gid kay Sir Jose Karamihan nga ti sa first day pa lang sang enkwentro, wala na gid siya kuno nakaupod sa Miyerkules, no, dito sa may evacuation, no, gid mapangita man siya sa iyang mga himata, papangita man siya sa iyang family, no, galing kit hindi ni siya kuno kakita sa layo, kati tubtob sa karon wala pa gid sang ihibalo, no, kun ano ang iyang sitwasyon, especially pag ingadaan nga pagka-Webes nagpatigayon sang airstrike bala, ti nag ano na gid no, hindi na gid naton ma-imagine ining gakabatsyagan sining pamilya, although ti according diri kay Brigadier General Orlando Idralin, according sa mga militar, no, nang nag-agi sila, no, gintun-an ini nila sang maayo, and nag-agi sila, no, sa nagakaigo man nga proseso sa pagpatigayon sining airstrike. Pero kung tani nagpakigango to sila anay, no, sa barangay bala kung mayara sang missing bala nga person, no, agod nga masiguro gid, pero ginchekyar man posible nila, no, according kay Bombo Grace na baton gan checkar man kuno nilang area, no, kung may mga sibilyan antes sila nagapatigayon sining airstrike. Di mo na sa gihapon wala nagakawadaan sang paglaom ining pamilya nga hopefully, no, nakapanago lang, no, kag safe lang ining si Jose Karamihan, no, kaluluoy sang mga
sibilyan sila ni perming makaluluoy no sa mga areas bala nga may ara sang presensya sang makawala nga grupo aside pagidira sa mga extortion nga ginaobra sa mga katapos ang NPA kung may inkwentro tiagay naman sila evacuate agay naman sila balik dayon ang masubo kung may ara sang maulamid bala matungan sining inkwentro no? Pero bantayan naton ang dugang nga development na tuhoy dire sa mga public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time 19 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sa atong balantunan may pila pagita ka mga tupiko nga pagdiskusyonan. Standby. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayon sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamong nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Maman super, maghalong sa pagmaneho sang salakyan. Siguraduhon ang imo safety kag sang imo mga pasahero sa kada pagbiyahe. Kada tuig, 1.3 milyon ka pumuluyo ang nagakapatay bangod sa road traffic injuries. Santo sa World Bank's Global Road Safety Facility, ang road traffic incidents amo ang leading cause of death sa mga pamatanon kag second leading cause sa mga young adults. Ang road traffic incidents amo man ang ikasyam nga leading cause sa kamatayon across all ages around the world. Kani maghalong mga kabombo. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. The Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Philippine Standard Time, 23 minutos sa nakaliga sa takna 5 sang aga. Balik ito diri sa atong balatuntunan. Bombo Reports sa first edition. Napabutyag sang kangawa ang Commission on Population and Development sa nagasaka nga numero sang mga babayi no nga nagabusong nga may edad
15 anyos panubo, no? Mga 14, 13 kag 12 abi, no? Kay ti nagsaka. Sang 2021 ang numero sa mga under 15 years old nga mga kababaihan nga nagabusong is yara sa 2,320. But then sang 2022 nagsaka ini sa 3,135. Santo ini sa figures ang Philippine Statistics Authority, and then last year may ara pagid sang increase. Ti ang United Nations Population Fund nagapabutyag man sa ila kangawa sining nagasaka nga numero sang teenage pregnancies diri sa Pilipinas kag ining problema makatugas ang risgo sa health, education kag quality of life sa mga adolescent nga mga kababainahan sa aton nga pungsod. Kay according diri sa PSA, isa out of 10 ka mga teenagers nga nagaedad 15 years old to 19 naman ya, ti teenagers man naghihapon 15, 16, 17, 18, 19 ang nagabusong. Ti diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental nagpabutyag mangani sa kangawa si Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson natuhoy sining nagasaka man nga kaso sang teenage pregnancy diri sa aton sa probinsya. Kay ti sang 2022 kag sang 2023 sa sulod sang duha ka tuig 11,297 ka mga teenagers ang nagabusog. Ang pinakanubo diri 12 anyos, ining 12 anyos ano ni bag-o pa lang ni guro na menstruation. Ti according diri sa Provincial Health Office, no, kalabanan sa mga teenage mothers sa mga nagabusong bala, no, ti nagauntat naman sa pag-eskwela. Ti last year sang tuig 2023 may ara sang masobra 35,000 ka mga nagbulusong, 5,721 dire ang mga pamatanon, ang mga teenagers. Sang 2022, 5,576 naman ang kaso sang teenage pregnancy. Ti may ara sang pagsaka man subong nga tuig. Ti kung nagadamo ang teenage pregnancy, nagadamo man ang mga nagauntat sa pag-eskwela, and then ti mas mabudlayan sila nga makapangita sang trabaho. Ti ang Department of Education nagapangita sa karon sang bag-o nga mga approaches kag mga strategies, no, agod madil ining nagasaka nga numero sang teenage pregnancy diri sa aton sa pungsod. Madamo ini sang factor nakapangayo kita sang assessment nagikan sa isa ka psychologist kay Doc Donalyn Lastima, no, CEO na siya psychologist sang Articulate Psychological Center, and according siya may ara diri sa nagkalain-lain nga factors sining teenage pregnancy. No, una of course, it should start at home gid sa ilang pamilya, no, sa guidance ng parent, sa environment, at the same time sa mga abyan, no, kag mga friends man nga ginaupod sini. Pamatian nato mga kabombo, no, ang kabahin sang pahayag kag panugyan man ni Dr. Donalyn Lastima, psychologist sa Articulate Psychological Center. Teenage pregnancy is not actually a new issue in the society. It has been in our society, though pila na katuig mong nagliligad. Actually, the United Nations also may ginara, may saging pagwa ng mga studies, research, and things na parang mapunggan, ini po hindi gid mapunggan, no? Mga balansyagon sa aton, mga lamharon, kabataan. So, di ano mga factors ini? So, I believe, no, as a psychologist and been dealing with teenagers for about 16 years, no? I've been in the counseling profession for 16 years, and I'm into adolescent counseling. So there are so many factors, but I think I need to highlight lang some. One, I think, is parenting. You know, ang pagsinalayo sa aton panimalay. You know, when a teenage girl or boy goes out of the house, look for some friends, look for love and affirmation from other people, there might be something missing in there na wala na batyagan sa balay. So I think it's best that parents should communicate gid sa kabataan naton. I think there's also a good, this is also a good avenue to talk about relationship, no? Gani responsible parenthood sa aton mga kabataan, no? Kung may amo ka na nga chance. Well, but we know for a fact hindi tanan nga gini kana may amo na opportunity abin mo. But I think dako gini factor, no, when we try to look at our parenting style. What else? Friends.
who are your friends? Sinong ginaupdan mo mga friends? Anong ginapaubra nila? Anong ginapaubra ninyo? Because it could also lead to teenage pregnancy, no? Example, magwa ka mo, masyak ka mo da, then eventually magkalahubog ka mo, tapos pagkabugtaw nyo, lain na. So it could also lead, no, to that. And another thing about pornography, no, exposure to early exposure to pornography, it also affects, no, the sexual perception of teenagers. So yun, mas nagka-curious sila siguro sa mga bagay na then would lead to titistingan nila. Ang social media, pag ito ko na subong, ako mo nang iyang influence? Yeah, when we say social media, syempre may good side kag bad side, pero the more that we are exposed to social media, the more that we are very open to the possibility of looking at sites nga malantaw ka lang dayon. So the accessibility of that site, no? So it can also, I agree, makaapekto sa atong pananawan, kag makaapekto sa pananawan sa mga kabataan. Ano daw kayo mo panugyan sa mga pamatanon subong? Hindi magdali. Hindi magdali. You have to, you're young, enjoy your youth. There are seasons. The things under the sun has their own season. And if this is your season of youth, why don't you grab it and hold it and take care of it? Now be accountable to your life. You'll never be young forever. So hindi magdali, no? Kung gusto mo na mamana or mangasawa, allow yourself to grow first. No, I think it's best that you grow self-love, you grow self-compassion, you grow things na feeling mo makabulig sa mo positively when you kumamit mo na ang lawan, di ba? Gabagay sila, true love waits. And I think that's really true when you wait for the perfect. Ano batian si Dr. Donalyn Lastima asang Articulate Psychological Clinic no mga kabombote. Sakto to yung ginamba kadamo sa mga factors patamo ginapanugyan niya sa mga pamatanon sa mga estudyante no hindi gid magdali kahit itanan nga bagay may nagakaigo nga tiyempo. Philippine Standard Time 30 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Antes kita makigangaw sa mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas. Ginapanawagan dire ang mga winners, ang mga tagdaog sang 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM nga magkadto dire sa estasyon sang Bombo Radio Bacolod sa Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City sa maabot nga Lunes, Pebrero 26 alas 9 sang aga sa pag-claim sang inyo premyo. Ang mga winners ang guaranteed prizes amo sanday ang first winner si Jenny Sigalas sang Purok Menuswagon, Barangay Alihis, Bacolod City, tagdaog sang 15,000 pesos. May proof of purchase nga Sunsilk shampoo. Second prize winner Antonio de la Pedra sang Barangay Handumanan, Bacolod City, nagdaog sang 10,000 pesos. Proof of purchase Sunsilk man nga shampoo. Kag third prize winner si Solima Moncada sang Purok 3, Kalumangan, Bago City, tagdaog sang 5,000 pesos. May proof of purchase nga Cream Silk Conditioner. Sa pag-claim sa inyong premyo, magdala sang duha ka panel sang photocopy sang duha ka valid IDs. Sa mga winners, ginahingyo kamo magkato sa station antes no mga kabombong awarding alas 9 sang aga. So before 9 pa lang kadto na kamo diri sa station kay i-process ta pa nang inyong mga IDs bala may mga sulatan pa kamo dira. So sa liwat, congratulations sa aton mapalaron nga mga tagdaog kag kilitan na kita diri sa Lunes alas 9 sang aga. Philippine Standard Time 32 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Nagapag-angot kita sa karon sa aton mga sister station ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. No, magakuha kita sa pila ka mga reports nagikan dito sa may bahin sang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo. Philippine Standard Time 33 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Tiyan mo to no, sa nasiling to ni Doc Donlin kay ti ang pahayag mangani bala sa Department of Education nga ti isa man ini sa factors no kun nga madamo ang mga out of school youth bala no, pero hindi man niya silingon nga ti kung busong ka abi no wala ka na sang puturo kay ti may iban yang
after abi bata no nagabalik sa pag-eskwela, may pila nga successful gihapon no nagatapos sa pag-eskwela, nagapangita sang maayo nga obra pero mabudlay. According mangani kay Doc Donlin, kiti mabudlay kung may baby ka na kay hindi na lang ya pag-eskwela ang imo priority, no? Pag priority mo pagid of course ang imo man dira nga bata. So amo na ang panugyan gid sa ato no nga magulat sa nagakaigo nga tiyempo kay ti ang ini nga mga butang no ining baby blessing ni sa no especially pagid kung ara sa right time no ara sa kolod. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri mga balita, wala pa sang deklarasyon nagikan sa Philippine Army angot sa sitwasyon didto sa may sitio Mansulao, Barangay Pinapugasan, syudad sang Escalante, kasunod sang engkwentro nga nagluntad sa tunga sang 79th Infantry Battalion kag remnants sang nadismantle ng North Negros Front sang Miyerkules ini tubtub Huwebes kung sa nagpatigayon sang airstrike ang mga militar gamit ang duha ka mga chopper sang Philippine Air Force. Madumduman nga una nga natabo ini encounter mga pasado alas 11 sang udto sang Miyerkules, dayon na ginsundan ini alas 2 sang hapon. Bumbalinsi, Bombo Radio Western Visayas, pag-checkar didto sang Bombo News Team kahapon do ikawalo na ni kuno nga encounter or series of encounters sang mga militar kag sang makawalang grupo didto sa area humalin sang Miyerkules. Ining pagbaylo na isang lupok ang nagresulta sa kamatayon sang 3 ka mga katapos ng NPA nga ginalakipan sang isa ka babayi kag duha ka mga lalaki. Temporaryo naman nga nag-evacuate ang mga pumuluyo dito sa may barangay Pinapugasan and ginathag dire sang 79th Infantry Battalion nga ang ilang ginpatigayon nga airstrike batok sa rebelde nga grupo ang ilang gintunan sang maayo kag siguro nga wala sang sibilyan nga madalahi kay nagdangat sa 7 rounds sang rockets kag 420 rounds sang caliber 50 ang nagamit sa ginpatigayon nga airstrike. Sunod dire kay Brigadier General Orlando Edralin, intact sa gihapon ang militar Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas kag wala sang may napatay nga sundalo. But mayara sang isa ka nadula nga persona nga ginkilala kay Jose Karamihan and tubtob sa karon wala pagid siya makit-an. Sunod si diri sa bata niya nga siya Charlene Karamihan sa nag-evacuate sila sang Miyerkules, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, wala na nila makita ining ilang amay kay ti nagpanguma ini kuno sang gid day gid sang nagasugod ining enkwentro sa area malapit lang gid sining encounter site kag ining iya nga amay ti hindi na bala mayo makakita sa layo. So ginakangawaan nila nga basi bala na sa labat ining ilang nga amay sa enkwentro or basi nasa labat kuno sang nagpatigayon sang airstrike ang mga militar batok sa mga rebelde. Sunod dire kay punong barangay Edgar Rapana sang barangay Pinapugasan, syudad sang Escalante, na report naman sa iya nga missing si Jose Karamihan apang tubtob sa karon wala pagid makitaan. Samtang wala man sila kuno nakahibalo nga mayara sang patigayonon nga airstrike ang militar but ginpasiguro sini nga tanan nga mga residente ang naka-evacuate na. Tingin na banta nga nagdangat sa masobra 463 ka mga individual o kon 135 ka mga pamilya nga residente sa barangay Pinapugasan sa may Escalante ang nag-evacuate bangod sining nagluntad nga engkwentro. Samtang magapatigayon naman sa investigasyon ang Commission on Human Rights sa ginpatigayon nga airstrike sang militar batok sa mga rebelde. Sunod diri kay Vicente Para ang pinuno sang Commission on Human Rights diri sa syudad sa Bacolod, nakahibalo ini nga ang militar ang nakahibalo man sa mga pagsulundan kag nakadepende man ang paggamit sang puwersa sa necessity. And according sa iya, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, case-to-case basis man kag hindi makonclude nga excessive force na ang gingamit sang militar matapos nga magpatigayon sang airstrike sang Huwebes but ila ini patigayunan sang investigasyon. Samtang sa dugang panamon diri nga mabalita, nagbaton sang tag 10,000 pesos nga cash grants ang 56 ka mga senior citizens sa syudad sa Bacolod bilang kabahin sang laderized nga pagpatuman sang centenarian ordinance sang syudad. Ginpatigayon ining payout sang Miyerkules dito sa may labi sang Bacolod City Government Center kung sa diin sa idalom sang ordinansa Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas makabaton sang 10,000 pesos ang nag-edad 80 kag 89 anyos, 80 to 89 years old kag dugang naman nga 10,000 pesos sa nag-edad 90 tubtob 99 years old. Ang nabilin nga 80,000 pesos ang mabaton sa benepisyaryo pag tungtong sa edad nga isa kagatos. Humalin
sang January 2024, nagdangat na sa 674 ka mga senior citizens ang nakabaton sang Lade-Rice cash grants sa syudad sang Bacolod. Amoy na so far, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome and good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita manamon diri sa Roa City kag probinsya sang Capiz. Isa diri ka PDL o kon inmate sang Capiz Rehabilitation Center ang nadakpan mismo sa akto nga naga-hit-hit o nagaro-ro sang ginapahayag illegal nga droga samtang yara ini sa sulod sang iya sini nga selda kagahapon sang mag-aga sa Capiz Rehabilitation Center. Nakita ang ining nasambit nga ining 32 anyos nga taga Banwa sang Ibisan nga may kaso man sa illegal nga droga sang mayor-mayor nila bala sa selda nga daw may nagasiga tuhaw kag dito sang ginchekyar nami gitong iyang pag hit-hit sa illegal nga droga samtang mahamuok ang katulugon sang iya mga kaupdanan sa sulod sang selda. Tigin tawag to dayon ng nagtawag dayon sa jail guard kag diri nakuha ang pila ka mga sachet sang ginapatihan shabu kag lighter kag sang ginusisa ni siya kung paano niya ni nakuha kaya mo na naka-istrikto ang amon diri nga CRC sa pag-inspection bala kung may mga dalaw nga magsulod sa amon sila nga provincial jail. Ay, suno sa iya, ginhatag kuno sa iya to, nakuha niya na sang nagtambong ini siya sa sa hearing sa iya sila nga kaso bala angot man sa illegal nga droga. Gani gina-imbestigahan maning duha ni ka mga gwardiya nga nag-escort sa iya sang nag-attend ni siya sa hearing sa amon sila nga korte diri. Bombo Radio Western Visayas gina-isolate na ni siya kag iga paidalom sa drug test samtang ginatun-an pa kun bala pagapailan ni siya sang duga nga kaso may kang tanan sa gapon sa illegal nga droga. Samtang nadakpan na kahapon ining si Louie Lipalem nga taga Lambunaw Iloilo nga brutal nga nagpatay sining 14 anyos nga dalagita nga si Angel diri sa may Poblacion Sur sa Banwa sang Ibisan. Ating naginolsol di siya kag duha man ni kagabi nga nagpinanago to sa sapa kung sa diin kagahapon sang mag-aga nag-inom ini sang hilo para nga magpanginmatay kag nagkadto to sa amigo niya kag sa ulihi didto nagpangayo bulig kay masurrender ini siya. So gindala siya una sa ospital kay nagalalain to siya sa iya gininom nga pestisidyo. So na treatment siya sa ospital kag subong na kapreso na diri sa may Ibisan PNP. Ti payag diri sang ilang investigador nga ti sa tuman nga kaakig sining suspect kag sa iya nga kahulogbon kay bangod gingkawat sining bata ang iya sining nga kwarta nga 1,000 ka piso sining 14 anyos nga dalagita amo to sang gabi nga nagbakal ini sa tiangge nagbakal sigarilyo kay ginsugo siya way niya nagin palakat pa diri na kag iya na gindusak kag ayad labo kag daw magkalautod pa to ganing kamot pasensya lang da sa gapamahaw nga iya pa kun tani plano nga ilubong pero kay may nakabati to nga kalapit balay nga ti nagapangayo tabang ang bata amo to nga wala niya na madayon nga ilubong kag nabilin patong kutsilyo nga nagaungot sa lawas ang biktima kag nalagyo siya nanago siya dito sa sapa sang duha ka adlaw to dumdum to gay namo nagpauli dira sa Lambunaw Iloilo gali ari malang siya diri. So magapangatubang na sa kaso ang ining nasambit nga suspect. Samtang may duha diri ka mga pawikan nga nagsampay kagapon sa may Banwa sang Pilar kag suno man diri sa amon sring Menro sa Pilar nga ti wala man isang mga samada. Posible gin lang nagbangod sang malain tublang nga tiyempo nagliligad na sampay diri sa igad sang baybayon basi patay na sang nakaabot diri ang ining duha ka mga pawikan nga wala na sang kabuhi. Kag ginpayag man diri sang barangay official sang barangay Dayaw nga si Kapitan Batuampo nga ining nangin subject sang bypass operation sang Philippine Drug Enforcement Agency nga nakapalagyo nga si Marco Lacerna ang yara naman sa listahan sang ila sini nga bada kay ti sang nagligad nga adlaw sa operation sang PDEA makin mo nga nakapalagyo yang ilang nga subject pero dala pa niya sini ang ining bypass money nga gingamit
sa ngamon siri nga mga otoridad kay iya siri nga balay nagaserbe nga drug den diri sa may Sitio Cabral, Barangay Dayaw, Rojas City. Amo ni mga balita namon diri sa Rojas City kag kapisa. Balik dira sa imo, Bubulinzi. Damo gid nga salamat Mamuron, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan, ang amon nga Commission on Elections o kon COMELEC magapatigayon no sang ining registration kag register anywhere program kag satellite registration. Ti sunod to kay Kalibo Municipal Election Officer Attorney Christian Itulid nga kaupo dinhi sa ilang programa nga Register Anywhere program kunini nga RAP. Ti ini ang ilaman nga ginahimo agod nga maingganyo no ang tanan nga makapagparehistro na kag kalitan ang ini nga kahigayunan agod nga malikawan na nga maipatuman ang ini nga last minute syndrome. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang iniman nga may kaangtanan no sa isa ka apo nga nagpanakito sa iya nga lolo kag lola ti ginreklamo no sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station. Kay ti ang ini nga apo nagaistar sa iya nga lolo kag lola sa may bahin sang Barangay Old Buswang sa Banwa sang Kalibo. Kay ti sunod sa lolo may nabatian ni siya nga nagakinagulo sa guwa sang ila nga balay ti dito kag lantaw niya kag dito gali ginapang wasak niya sang iya nga apo ang pila sa mga bakod sang ilang panimalay ti ginaakigan ginambalan sini nga lolo pero instead nga mamati ti ginasakit niya to ang iya nga lolo kag lola ti temporaryo man ini nga gin kustudiya sa amon nga may bahin sa Kalibo Municipal Police Station. Samtang matabok man nga kami sa may bahin sang isla sang Boracay kay ti maiga patigayon nga Philippine Kiteboarding Tour Season 9 no ini nga liwat no nga masaksihan sa may bahin sang isla sang Boracay ang ini nga maaksyon kag kamangha-mangha nga kiteboarding tour Season 9 sa may bahin sang Bulabog Beach sa isla sang Boracay. Ang ini nga competition may arasang premyo nga $10,000 per leg o kung nag-abot sa 557,950 pesos. Ti ini nga kiteboarding tour season 9 amo ang pagahiwaton sa March 1 kag 3, 2024. Wala mo lang ni so far ang amon nga managapanguna nga balita diri balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita at inaglambot diri sa 40 ka mga boarding houses sa Iloilo City ang gimpasirado bangod nga tinaga-operate ini nga wala sang business permit. Isunod diri kay Mr. Norman Tabod ang head sang business permits and licensing division nga sa amo nga numero 30 ang ginpasirado nga mga boarding houses ang gikan sa Barangay San Nicolas da Paz, Iloilo City sa diin may arasang napatay nga duha ka mga boarders sa nagluntad tublang nga sunog sa February 18. So pulo naman ka mga boarding houses ang ginpasirado nagikan sa Barangay San Rafael sa may distrito sa Mandurriao. So tinutuyo diri sa talatapan amo nga masigurado ang ining tanan nga mga boarding houses diri sa amon sa syudad sang Iloilo nga naga-operate ang makakomply sang permit. Kag nagpangabay man ini sa mga tanan nga tag-iya sang boarding houses sa syudad nga magpuha gid sang permit sa ila nga talatapan. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas nagsabat si Police Regional Office 6 Acting Regional Director Police Brigadier General Jack Wangki sa pagkadismaya ni Antique Governor Rodora Cadiao kangot sa pag-relieve sa anay Provincial Director sang Antique. Tisunod diri kay General Wangki nga temporaryo lang nga ginbutangan sang officer in charge ang Antique Police Provincial Office samtang nagapangita pa sa rekomendasyon
kung sino ang mapilian sang gobernadora. Kag ang pagpatuman sang turnover, mando ini sang central office, kag nagasunod lang sila sa proseso nga antes magbutang sang permanente nga provincial director, may pagapilian anay. Samtang sa dugang pa nga balita diri sa amon, nadugangan pa ang mga banwa diri sa probinsya sang Iloilo nga apektado sang El Nino phenomenon. Kag sunod diri gani kay Dr. Ildefonso Toledo, ang pinuno sa Provincial Agriculture's Office, nga 13 na ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo ang apektado sa El Nino sa diing kabubusan nga 2 or 12,102 ka hektarya ang nahalitan. Kag malapit 7,000 ka mga mangunguma ang apektado subong niya diri sa amon sa probinsya sang Iloilo. So ang na-record last time nga 100 million pesos gikan sa 8 ka mga banwa, possible nga maglapaw pagidini ang 100 million pesos nga balor sang kahalitan tugas sang El Nino phenomenon. Kag ikinakonsidera dari mismo sang amon nga gobernador ang pagpaidalom sa bugos nga probinsya sa state of calamity bangod sa El Nino. Kag grabe man dari sa amon kay halin sang sinilang gigasimana, halin sang Miyerkules naglunta dari ang forest fire sa Miagao. Pagka Huwebes sa Tubungan, pagka Biyernes dari naman sa Maya Banwa sa Imbaras, may forest fire naman nga nagakatabo. Ini Bombo Jairit ginalantaw sang kadamaan nga tugas sang El Nino phenomenon man sa gyapon, mahimo nga ti natural ang cause sa sining forest fire, pero ti way taman ginahaylo nga possible man-made man or kaubrahan sa tao ang ini nagluntad nga sunog diri sa mga kabukiran sa amon sa probinsya sa Iloilo, Bombo Jairi. Posible gid Bombo Lindsay, no? Kay ti ining forest fire nga daan, pwede ning mahimo man-made mo or pwede man ining natural wala given man sa karon may ara kita sa El Nino, ti dapat dira nga maimbestigahan kung ano gid ang gintunaan sini. Kay ti tatlo na nga daan kabilog bala nga mga incidents ang natabo dira sa inyo, kabay pa hindi na matabo pa bala sa iban or in the future. So dapat matapna ni as early as possible Bombo Lindsay kag matumod bala kung anong ginhalinan, kung anong mga factor agon nga malikawan man nga matabo pa sa iban nga lugar, Bombo Lindsay. Ati amugid kag ini kalabanan nga mga banwa nga kung sa diin na record diri ang mga forest fire mao diri gid sa Premier Distrito gid ang Miagao, Tubungan kag Igbaras sa First District of Iloilo. Gid nang amon lang diri gani nga ginapangamuyo, hindi lang pala kuntani lapta kag malapit bala sa mga kabarangayan kay siyempre ang epekto naman sa ikaayong lawas sang aton nga mga pumunuyo kung malapit ang sunog sa ilatag sa ka mga lugar, Bomboron. Amo gani na, no? Kagayanda nga Marso, Abril, Mayo, grabe pag ikuno ng init nga may experience, no? Wala man nato ni ginapangayo pero dapat preparahan nato ni kay kung isa bisan wala na bala sang nagasunog man o nagasuga bala masyado sa mainit nga panahon kung mayara na bala sang mga buka nga mga botilya o kung bubog dira sa sina nga mga eryada nga tigin bilin ta sa sobrang kainit do isa man ako no sa mga naga-trigger nga ti kun uga-uga dirang linghote naga-umpisa sa nga ining forest fire Bombo Lindsay. Ate amugid possible nga ti mag-grab pa na bala kag kung may ara pa gito sa mga dry leaves sa nasambit nga area ti mamakot gina maglapta gina iya ang kalayo. Pero ti subong gani diri sa amon sa probinsya Bombo April bisan pa nga way pa kami diri sa drought season ka subong nga Pebrero ti latawab lang nagakaratabo diri sa amon subong may mga forest fire kag malapad na ya ang sakop sa nga halit sa nga El Nino phenomenon sa amon ti ang ginalantaw diri sa Provincial Agriculture's Office ang drought season mabatyagan pa diri sa probinsya by April or May pa. So ano ay diri matabo sa amon abin kaso nga maka-experience na kami sinisang drought season mo April. Amo na gani Bombo Lindsay kay ti even kami man diri daw nagakangawa kay ka-early no sang epekto dira sa inyo sang ining El Nino kag ilabi pa may may nagahana pa ini no nga mas grabe pagid nga sitwasyon ti ang inyo dapat nga province man maging ready kag siguro mas pabasugon pagid ang kampanya kontra kag information dissemination regarding diri Bombo Lindsay para at least man lang maging aware ang tao kag syempre ang action na nila nga igatake
para maskin papaano mabawas-bawasan man diri ang epekto sa mga pumuluyo dira sa inyo, Bombolensi? Insakto gid. Amo na ganihambal ko kay na Bombo April, Bombo Radio Western Visayas na ang awareness amo ginayang pinakamaayo nga pamaagi agod nga ti mahibaluan sa mga pumuluyo kung paano maglikaw sa sunog. Sige lang, ala ng akon nga tiyempo. Thank you so much. Matagong nga salamat sa aton mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tayapa. Philippine Standard Time, 53 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala na natas nabiling nga tiyempo mga kabombo. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo na yung kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ang dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos sa kaligat sa takna, ang alas 6 may aga makabombo, nagkapalag ng Bombo News and Views, sa morning edition, karon nga daw sang Sabado, Pebrero 24, 2024. Kakaroon dito na kita sabay sa ito sa ringam headlines. Sa mga balita lokal, Philippine Army wala pa sa deklarasyon sa resulta sa airstrike. Gagawin panagan sa NPA sa sitio Mansulao sa barangay Pinapugasan sa Escalante City. Mga stalls kag carts sa Bacolod City Public Plaza, plano ngayon uniforme ang disenyo. Bacolod Traffic Authority Office nagatag nga wala sa target nga sektor sa towing kag clamping nga ginpadayon sa dalan Gatoslao. Nagpasaka sang kaso nga cyber libel bato kay social media influencer Langga nagpathag sa rason sa
pagpasaka sang kaso. Sa mga balita nasyonal, mga probinsya ang apektado sa El Nino phenomenon nagsaka na sa 41. Pagpasaka sang PhilHealth contribution ginatun-an pa ni President Bongbong Marcos. Sa Bena, gikan sa Senado na bato na sang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy. Sa balita international, complete demilitarization kalakip sa plano ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para sa Gaza matapos ang giyera. Sa balita sa negosyo, PhilHealth President positibo nga suportado sang Office of the President ang ginadusong nga pagpasaka sang 5% sa contribution. Sa balita sa patagsa ng pangkadalagan sa Gilas Pilipinas batok sa Hong Kong sa FIBA Asia Cup qualifiers bago sa suporta sa mga Pilipino sunod sa kay coach Team Cone. Sa balita sa entertainment, Chris Aquino ginsurpresa ni Batangas Vice Mayor Mark Levestes sa Yakadlawan pinagi sa gintipon nga video greeting. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time 5 minutos sa kaligat sa tak ng alas 6 sa aga kagaron dito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, may siya famen. Kaga ko naman si Bombo Pons Espino. Wala pa sang deklarasyon nagikan sa Philippine Army angon sa sitwasyon sa sitio Mansurao sa barangay Pinapugasan sa Sudad sa Escalante kasunod sang enkwentro sa Sudad sa Escalante sang nagluntad sa tunga sang 79th Infantry Brigade kag Grimnan sang nadismantle ng North Negros Front sang Miyerkules tubtob sang Huwebes kung saan nagapregan sa airstrike o kung nagpatigayon sa airstrike ang mga militar gamit ang Black Hawk helicopters. Madumduman nga una na natabo ang enkwentro pasado alas 11 sa udto sang tilekdan nga adlaw sang Miyerkules kag ginsundan alas 2 sang hapon. Ang pagbayloanay sa lupog nagresulta sa kamatayon sa 3 ka NPA members gagilikipan sa isa ka babae kag 2 ka lalaki. Temporaryo naman nga nag-evacuate ang mapumulo sa Barangay Hall sa Barangay Pinapugasan. Ging klaro naman sang 79th Infantry Brigade o kon Infantry Battalion nga ang ginpanigayon nilang airstrike batok sa Barbelde nga grupo ang ginatunan sa Mayo kag siguro nga wala sang sibilyan nga madalahig. Dugang pasani nga ang impact sa gihapon ang militar kag wala sang may napatay nga soldado apang may huring-huring naman nagikan sa Braga officials nga madamo sa napatay nga sibilyan matapos sa gilyonsar airstrike sa mga remnants sa nadismantle na nga North Negros Front. Naggalaw man General Manager sang Central Negros Electric Cooperative nga mangin maayong impresyon sang Senado sa application sa Negros Electric Power Corporation para sa prangkisa. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Attorney Arnel Lapore bangod sa maayong performance sang More Power sa syudad sang Iloilo, madasig ginaprobahan sang Kongreso ang application sang franchise sang NEPC. Suno kay Lapore, ginalauman sini nga amuman ang impresyon sang Senado kag hindi magdugay ang application sang franchise sang nasambit nga electric cooperative. Sunod diri sa tion nga mayara na sang prangkisa ang NEPC mahimo na ini maka-operate kag masolusyonan na ang problema sa brownout. Ginpayag man sini nga mayara naman sang plano kung paano matakdan sang kuryente ang mga malagyo nga mga lugar sa syudad sang Bacolod kag iban pa nga bahin sang probinsya. Suno kay Lapore, ang mga illegal settlers ang himuan man sang tikang agod nga mayara sang kaugalingon nga electric meter kag masolusyonan nga ang pag-angot sa may kuryente nga balay kag magbayad sa mahal. Ginalaw man nga mangin maayo na ang sitwasyon sang kuryente sa syudad kag iban nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental sa tion nga makakuha sang prangkisa ang NEPC kag mangin operasyonal ini. May mga history man ang Senate, no? With respect sa performance ni Moore sa Iloilo. Which dahan ba nila ang prangkisa pabor sa there are circumstances or mga incidents nga sa diin ginadayaw man nila ang performance ng among electric company. So this is a sister company ni Moore ang NEPC. So we're expecting that the same perception o impression, no, ang ginakiri sa sining application. Nabatian ang payag ni Attorney Arnel Lapore, General Manager sang Central Negros Electric Cooperative. Ginaplano sa chairperson sa Committee on Markets and Slaughterhouse sa bahin sa sagot ng paglusod sa syudad sa Bacolod nga himuon nga uniform ang stalls kag cars sang mga nagabaligya sa palibot sa Bacolod City Public Plaza. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Kasor Shea Flor kaanggo sa nestoryahan nila sa alkalde nga dapat uniform ang mga stalls kag cars sa mga vendors sa Bacolod City Public Plaza nga mara sa asosasyon nga nag-propose nga uniform nila ang mga cars. Sa kay Flor da maayo man ang proposal apag dapat hindi sila mag-deal sa asosasyon na bangod ang tanan nga vending areas ang nasanto sa ordinansa kag ini ang individual ang paghatag sang slot 27 lamang ka slot sa natalana sa Bacolod sa Public Plaza gani 27 lamang ka mga vendors sa gipanhugutan nga magbaligya diri nga sa ginapropose nga Co-op Livelihood Office ang paghimo nga uniform sa mga cars pang kung siya lamang ang
pamagaton ang ini ang mas mahal bangod nagabalor ini sa 27,000 pesos. Apang ini ang bangin rent to own sa mga vendors sa gikan sa syudad sa Bacolod. Ang karta mahimo man nga madala sa vendor pauli kag indi na ang syudad ang mga responsable sa pag-secure sa mga gamit sang mga ini. Request ang isa ka asosasyon sa Bacolod Public Plaza for a nga uniform ang ilang cards. Silipoti, okay man, no? Pero we will not be, actually, hindi kita ya dapat mag-deal sa association. No? Kaya ang mga slots dira sa tanan nga vending areas na halina siya sa ordinansa. Okay? So individual ina siya. Okay? So ang nabutang dira sa public plaza naton is 27 na nadaka slots ang nabutang. Ang kabahin sa pahig ni Councilor Celia Flor, ang chairperson sa Committee on Markets sa Sangguniang Panlungsod. Nagpatigayon sa pagpangklam kag pagpangtawang Bacolod Traffic Authority Office sa mga illegal parking sa Gatoslo Street, syudad sa Bacolod. Kag ginhatag sini nga wala sila sa aktual nga sektor nga tinutuyo nga dakpon. Sa interview sa Bombo Radio kay Bitaw Head Patrick Leonard Lacson, madamo sila sang ginto kag ginklam nga salakyan ilabi na sa mga nagapark sa bayan sa Hall of Justice, Provincial Capital kag sa isa ka malapit nga mall. Sunod diri nagagamay ang dalan bangod sa mga illegal parking nga kun kaisa kung may mag-U-turn ini nagatuga sang pagutok pagid sang dalanon. Patahag ni Lacson ila obligasyon nga magpaligwa sang trapiko kasunod nga ila na obserbahan nga hindi normal ang lakat sang trapiko sa area sang Gatoslao Street. Ginklaro man siling ila ginatun-an nga wala sila sa may ginlapas kag sila ang nagsunod sa legal nga pagpatuman sang ila trabaho. Wala naman sang kinagamo nga nagluntad sa pagpatuman sa pagpangklap kag pagpangtow. Samtang patahag ni Lacson wala sila sang may ginalagas nga partikular nga sektor bangod wala sila sang may ginapili sa pagtrabaho sang ila obligasyon. So, gagamay kajang ang dalan and kung may mag-U-turn o mag-left turn, it creates a lot of gridlock, no, in the area. So, hindi na siya normal. In other words, hindi siya normal ng flow ng traffic sa area. So, ang objective namon is to decongest or para magdasigasig ang flow ng traffic sa area. Nabatian ng payag ni Bacolod Traffic Authority Office Head Patrick Leonard Lacson. Sa dugampay nato sa ring mabarita, little learning is a very dangerous thing. Ini ang pahayag sa 61 anyos nga complainant nga nagpasaka sang kaso nga cyber libel batok sa social media influencer nga si Cristina Indrano Martino o kung mas kilala nga si Langga. Sa interview sa Bombo Radio kay Miss Mayoni, siya ang anay supporter ni Langga kay minado man ini nga sadto maayo pa man ini bilang social media influencer. Sunod diri siya man ang naghimo nga mapalipay ni Langga sa mga content sini kag nagapabatyag sa iya sang Kahidlaw sa Negros. Bangod siya ang tumadok sa syudad sa Bamaylan nga sa karon nagapuyo sa probinsya sa Ilocos Norte. Pahayag ni Mayoni nga humalin pa sang Hulyo tubtob sa karon ang panglasak kag pagpanglabugay nilangga sa iya sa ere nga nabatsagan sini nga siya ang kangay nga bitsin kag asin sa live streaming sa social media influencer. Ginatag man sini nga 10,000 pesos nga charity nga ginatag sini kay Langga. Hindi makabig sini nga issue apang ang issue diri para sa iya mo ang pagtirada sa iya nilangga sa ere amo nga nagfile ini sang kaso nga cyber libel. Aminado man ini nga bilang isa ka Iloy kag babae nakabatsag ini sang kaluoy sang makita nga napriso sila ga apang nagbalik sa iya ang tanan nga ginimo sini sa iya amo sa karon nalipay ini kag mayara na sa hustisya. Minsay sini kay Langga nga ginatuduan lamang sini ang social media influencer kon paano magbato gabay de prensa o kon may ara sang desensya kag hindi pag ipaagi sa pagbuya sa hindi maayo nga tinaga kag pagbastos kag pagkapariha sa ere. Samtang sa complainant tubtob nga hindi maguntat sa pagwangwang ang social media influencer, hindi pa ini mauntat sa pagfile sang dugang nga mga kaso nga sa karon mayra pa ini sa ipasaka pagid nga kaso bato kay Langga. Little learning is very dangerous thing. Wala yako ginauntatan nga daw ginahimo. Yako lang nga daw bitsin asin sa iya nga kwan. Sa iya nga live bala. Ang issue nato niya nga gintirada mo ko. Siyempre ako man, siyempre grateful man ko kisa kay makayuhuman ko sa iya nga live namin. Ginman na siya sang una. Kwan niya balayang ako niya nga agin. Ikaw kabalo nga nagasupport ako sa imo. Anak kaya mo ko nga tapak-tap akon sa ere. Ang kabahin sa pahayag sang complainant nga si Mayoni, samtang wala na
Nagpagwa pa sa statement ang Criminal Investigation and Detection Group Negros Occidental Field Office agos sa ginilgarga by discrepancy sa pag-aresto sa social media influencer nga si Cristina Indrano Martino. Manudumahan nga ginserbeng warrant of arrest sa balay mismo ni Langga sa Forest Park subdivision sa Barangay Taculing, Bacolod City alas 9 o alas 10 ang takna sa agas ang Huwebes. Kag sa 100,000 pesos ang gibayad nga piyansa para sa tuparo sini nga kailwayan santo man sa nakasad sa warrant of arrest pagkatapos gani ang na-detain sa tartapan sang CIDJ Negros Occidental. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginapanawagan ang mga winners ng 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM nga magkadto sa istasyon sa Bombo Radio sa Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City sa mabot nga Lunes, Pebrero 26, 2024 alas 9 sang agas sa pag-claim sa inyo premyo. Ang mga winners ng guaranteed prizes amo Sunday first prize winner Jenny Galas sang Purok Mainuswagon, Barangay Alis, Bacolod City, tagdaog sang 15,000 pesos sa proof of purchase nga Sunsilk shampoo. Second prize winner amo si Antonio de la Pedra sang P6B, Barangay Handumanan, Bacolod City, tagdaog sang 10,000 pesos sa proof of purchase nga Sunsilk shampoo. Kag third prize winner amo si Solima Moncada sang Purok 3, Kalumangan, Bagos City, tagdaog sang 5,000 pesos sa proof of purchase nga Cream Cell Conditioner. Sa pag-claim sang premyo, magdala sang 2 kapanid sang photocopy sang 2 ka valid IDs. Sa mga winners, giningyo ka mga magkadto sa station antes sang awarding alas 9 sang aga. Sa liwat, congratulations sa aton mapalaron nga mga tagdaog. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 15 minutos sa kaligan sa takna alas 6 aga makabombo inyo batian ang may minute kag dalagkuan nga mga balita lokal sa pagpangalagad sang Bombo News and Views sa morning edition. Sa amo sa pagbalik balota pinakuling rakat sa panahon nagikan sa ato sa Bombo Weather Center mga detalye sa mga balita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sining. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamag sa nga pagpangalagad 17 minutos sa kaligan sa takna alas 6 aga makabomboy bolonta pinakuling rakat sa panahon gikan sa aton nga Bombo Weather Center kapos si Bombo Zalde Foro II. Yes mga kabombo-bombo phone, sa ating weather update, subong nga Sabado, ang northeast monsoon na mag-apekto sa extreme northern Luzon, samtang easterly sa mag-apekto sa nabilin nga bahin sang pungsod. May eksperyensyahan sa Bicol region, northern Samar, eastern Samar, kag Samar. Ang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga mga pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilat kag pagpanaguob tugas ang easterlies. Ang Batanes kag Babuyan Island sa maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may mahinay nga mga pag-ulan tugas ang northeast monsoon. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag nabilin nga bahin sang Cagayan Valley, ang maka-eksperyensya sa maglugal-umon, tubtub sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga mahinay nga mga pag-ulan, dala sang northeast monsoon ang nabilin nga bahin sang pungsod kalakip na sa Metro Manila. Ang maka-eksperyensya sa maglugal-umon, tubtub sa magal-umon nga kalangitan nga may mga pagpanalagsa nga mga pagpanaliti tubtub sa madamol nga mga pag-ulan, dala sang easterlies kag localized thunderstorms.
Mabatsagan sa extreme northern Luzon ang kasarangan tubtub sa makusog ng sang hangin padulong sa naminahan na sidlangan. Ang baybayin naman makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsag sang mahina ay tubtub sa kasarangan nga hiyop sang hangin. Padulong sa naminahan na sidlangan tubtub na sidlangan ang baybayin naman makanay tubtub sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sa Bacolod. 24 to 32 degrees Celsius 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin magpasgon nga 16 km per hour, partly cloudy, Metro Manila. 24 to 32 degrees Celsius 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin magpasgon nga 5 km per hour, mostly cloudy, La Union. 23 to 27 degrees Celsius 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin magpasgon nga 11 km per hour with clear skies, Rojas. 26 to 29 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may pasgon nga 23 km per hour, clear with periodic clouds, Cagayan de Oro. 22 to 29 degrees Celsius, 0% ang chance sa pagulan. Ang hangin may pasgon nga 5 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 6 subong nga aga kay magatunod alas 5:58 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zalti for the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa takna, alas 6 aga makabombo lito na kita sa Balitalye sa mga balita nasyonal. 41 na kama probinsya apektado sa El Nino phenomenon. Sunod sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa. Sunod kay Ana Soles, ang OIC sa Climatology kag Agrometeorology Division sa pag-asa, ang pagmalas, ang duta ang nagapatimaan nga mara sa 5 ka maasod-asod nga bulan sa below normal nga pag-ulan. Ini ang nagapatimaan sa 21% tubtob sa 60% nga reduction nagikan sa average rainfall conditions. Apang sunod sa pag-asa ang numero sa apektado nga mga probinsya mas marubo sang sa initial estimate nga 50 bangod sa pag-ulan nga nagaka-eksperyensyahan sa babayin sa Mindanao sa direktan ka Disyembre kag Enero. Samtang dry spell naman ang nagapatimaan sa 2 tubtob 3 kasod-asod nga bulan sa below average nga pag-ulan. Ginatunan pa ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagpasaka sa contribution sa PhilHealth nga nag-take effect sa mga tuig sunod sa Malacanang matapos ginpayag sa PhilHealth nga may blessing na sa presidente ang pagpasaka sini. Sunod kay PhilHealth President kag CEO Emmanuel Ledesma Jr. ila iga-sustain ang pagpasaka sa premium contributions sa 5% nagikan sa 4% sa monthly salaries sa ang trabahante. Suno kay Ledesma nagpabutya ang Office of the President paagi sa isa kasulat nga wala sila nagapakita sa pagpamatok sa increase nga ginimplementar sa tinarikdan nga Enero. Apan suno kay Presidential Communications Office Secretary Attorney Chiloy Garafil, ini ang ginareview pa ni Marcos. Suno kay Garafil luyag sa presidente nga masiguro nga ang maski na nga increase sa premium ang makangkon sa balor sa bahin sa mga benepisyo kag coverage sa mga miyembro sa PhilHealth. Nabato na sang kampo ni Davao-based Pastor Apollo Kibuloy sa pena nagikan sa Senado nga nag-require sang iatindan sa committee hearing sa Marso 5, 2024. Isa ka screenshot sang pena ang ginhatag sa Biyernes sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Ang nagapakita sa pangalan ni Attorney Marie Daina Tolentino Ferrer, Legal Counsel sa Kingdom of Jesus Christ bilang receiving party sa nasabit nga dokumento. Ang Senate hearing nataral as just ang aga ang pena ang address kay Kibuloy sa Davao City address ang nabaton na 1:30 sang hapon Huwebes, Pebrero 22, 2024. Apang wala pa sa karon sa statement nagikan sa kampo ni Kibuloy kung luyag sila nga magtambong sa hearing. Wala pa man nakapagawa sang statement si Senator Rizon Taveros, ang chairperson sa komitiba na to'y sa nasabit nga development. Antes ang pagbaton sa sampina ginatag na ni Hon Taveros nga kinahanglan nga personal nga magtambong si Kibuloy sa hearing o kung siya ang maaresto. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, lauman ang pagnubo sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana, suno kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero. Ginalaw man nga makita ng isa ka downward adjustment sa kada litro sa presyo sang gatong sa masunod nga semana. Para sa gasolina, ginalaw man ang rollback nga 70 centavos tubtob 90 centavos kada litro. Posible naman nga mabuhinan sang 1 peso tubtob 1 peso 20 centavos sang kada litro sang diesel, kag 90 centavos tubtob 1 peso sa kerosene. Masami nga ginansya sa mga oil companies ang adjustments kada Lunes kag gina-implementar pagkasunod nga adlaw. 24 minutos sa kaligad sa takna nga sa isaga liton kita sa Balitalye sa mga balita.
international. Nalakip ang complete demilitarization sa plano ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu para sa mangin futuro sang Gaza pagkatapos ang giyera sa Hamas. Kasubong man ang pagpasira sa southern border kaupod ang Egypt kag pag-overtake sang civil administration sa Gaza kag education systems. Ini ang gipresentar ni Netanyahu sa mga miyembro sa Security Cabinet sa Israel sang Huwebes. Ini ang ginpanagtag bilang basihan para sa diskusyon kag suno sa opisina sa Prime Minister nga bilang preparasyon para sa mas malawig nga paghinunanon matapos nagpangatubang sa Netanyahu sa mga kritisismo nga wala ini sang konkreto nga plano para sa isa ka post-war sa Gaza. Masobra sa 29,000 ka mapumuli ang nagkaramatay sa Gaza malin sa nagsugod na ang giyara suno sa Ministry of Health sa enclave. Sa Oktubre 7, 15,200 ka mapumuli sa Israel ang napatay sa pagpangatake sa Hamas. Kag sa katapusan nga balita international, hindi magnubo sa napulo ang mga persona ang napatay sa isa ka sunog sa isa ka apartment block sa syudad sa Valencia, Spain. Ang kalayo nga masigin pabaskog pa sa makusog nga hangin ang nag-igrab sa bloke sa sulod sang tunga sa oras. Suksok ang mga mask kag oxygen tanks, ginpangita sa mga bombero ang mga survivors kag bangkay sa sulod sa nagakasunog nga building. Pagkatapos sinigin anunsya ni Valencia Mayor Maria Jose Catala nga wala na sang nagapabilin nga missing. Suno kay Pilar Bernabe na representative sang central government para sa Valencia region na pulo ka mga bangkay ang nasapuan sa building. Duha ka mga bombero nagsuper sang seryoso nga mga injuries kag gindala sa ospital. Nagdunar naman sa mga bayo, bulong kag hampanganan ang mga pumuluyo para sa mga sunugan nga sa karon temporaryo nga nagatinir sa isa ka hotel. Kag sa aton saring nga balitang espesyal nangin madinalagon ang biyahe sa spacecraft nga ginhimo sa kompanya nga Intuitive Machine sa Texas nga ini ang naglanding sa South Pole sang moon kag ini ang pinakauna nga touchdown sa Estados Unidos sa lunar surface sa masobra sa isa ka gatos na katuig kag first ever achievement sang private sector. Ang six-legged robot lander nga ginpangalanan nga si Odysseus nagland alas 6:23 ang gabi sabay sang Eastern Standard Time isa ka semana matapos ini nga gin-launch sa Florida. Apang pila ka minuto sa ang naglabay antes nagbalik ang komunikasyon kung sa din naging mabudlay ang pagpahibalo sa kondisyon kag posisyon sang Odysseus. Wala naman na disenyo ang spacecraft nga makaprovide sang live video sang event. Bit-bit sa sang spacecraft ang scientific instruments kag technology demonstrations sang NASA kapila ka mga commercial customers nga mag-operate sa sulod sang 7 ka adlaw sa solar energy. Ang landing ang nagpresenta sa pinakaunang landing para sa US spacecraft pamalin sang pagbiyahe ni sang Apollo 17 sang tuig 1972. Kag sa balita sa negosyo, ginpayag ni Philippine Health Insurance Corporation President Emmanuel Ledesma Jr. nga ang increase ng 5% sa premium contributions ang suportado sa Office of the President. Santo sa sulat nga ginpadala sini nga wala sila nagapamatok sa increase nga ginimplementa sa Enero. Suno kay Ledesma ginasiguro sini nga gingamit sa husto ang kwarta sa PhilHealth kag gining detalyado nga ginareport kay President Ferdinand Marcos Jr. Nakaligad nga bulan nagapilar sa Department of Health Secretary Ted Herbosa kay Marcos nga isuspende ang implementasyon sa premium hike. Nagpanindugan naman si Ledesma nga mabatyagan sa Pilipino ang ina benepisyo kasunod sa increase sa contribution niya nagatuyo nga maka-generate sang mas dako nga budget ang PhilHealth. Dugang pa siniuli na ini nga increase para sa PhilHealth bangod niya nalabot na sini ang 5% limit. Para sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 90 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 62 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 14 centavos. Ang euro may baylo nga 60 pesos and 50 centavos. Ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 90 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations 64 pesos and 85 centavos tubtob 68 pesos and 5 centavos ang presyo sa unleaded. 65 pesos and 75 centavos tubtob 74 pesos and 70 centavos ang presyo sa premium kag 60 pesos and 70 centavos tubtob 63 pesos and 80 centavos ang presyo sang diesel. Sa ato sa nga balita sa pataag sa Nampang, dako nangin bulig sa suporta sa mga Pilipino sa pagdaog sa Gilas Pilipinas
batok sa Hong Kong sa FIBA Asia Cup qualifiers. Suro sa kay Philippine team head coach sa Team Cone nga pisar nga sa Hong Kong. Gimpagan ang match, wala nagpapiyada mga Pilipino sa pagsuporta sa Gilas Pilipinas. Sunod rin sa fourth quarter sa game, halos hugyaw sa Pilipino nga uwian na ang mabatian. Dugang pa sang coach sa amo nga dako ang advantage sa Gilas bago sa cheer sa mga Pilipino sa pagdaog sa team sa score nga 94 batok sa 64 sa hometown o kon batok sa hometown team. Kasubong man nga nagpasalamat sa si Kevin Kiambao sa mga fans sa suporta sa mga Filipino. Sa karon ginanuman sa national team nga magaparayon ang momentum sa ila first win sa pag-atubang naman sa team sa Chinese Taipei sa Domingo, Pebrero 25 sa Phil Sports Arena sa Pasig City. Kag sa balita sa entertainment, gin-surprise ni Batangas Vice Governor Mark Leveste si Chris Aquino sang isa ka video greeting gikan sa mga celebrities pamilya kagabian sang Queen of All Media sa pagselebra sini sa iya birthday sa Pebrero 14. Sa video nalakip ang mga celebrities nga sa Gary Valenciano, Martin Yevera, Sara Eronimo, Kim Chu, Darren Espanto, Jed Madela, kag KZ Tandingan, kag iban pa. Mayara man sang special greeting si Mark para kay Chris. Ang message siniya mo nga happy birthday to the woman of my dreams, my life, and my universe. Dugang pa siniya mo ang pagpangadi sa improvements sang health ni Chris. Kag sa last message siniya mo ang I love you so much Chris. Have a good one and many more birthdays and blessings to come. Sa katapusan sa video nag-greet ang utod ni Chris nga si Balsi kag ang mga kabataan sini nga Sanday Josh kag Bimbi. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligan sa takda alas 6 sa Makabombo inyo batian, ang kabugusan nga pagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Pebrero 24, 2024. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Macy of Famen. Kag ako naman sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpapagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagaron sa ato sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Denver Quijano, may Tigro Encuentro. Kaluluoy sa mga sibilyan. Tugod na tabuan ang encounter sa ila ug saran. Mayara pasang isa na dula. Kaluoy man to sa iya kay siya naningwa. Mga mangunguma ang apektado sa 3 kadlaw nga sige enkwentro. Pila pa yan ang kinahanglan mapatay sa NPA kontra Army nga enkwentro hanay. Kabay mauntat na ini kay kadamo sang apektado babae o lalaki. Sibilyan ang kaluluoy. Mga pamilya abaga ang gapang luyluy. Ang ini nga pangununa kag pananawan gipadala ni Robert Villa sa Sagay City, Negros Occidental. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield so prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Sa mainit, mapaang nga panahon, mangin alerto, likawan ang heat stroke. Ini isa ka medical emergency. Ang pasyente nga naigos ang heat stroke, nagahilanat ngayara sa 40 degrees Celsius, may rapid heartbeat and breathing, convulsions, and unconsciousness. Likawan ang magtener sa outdoors, maginom sa madamo nga tubig, magsuksok sang lightweight, light-colored, and loose fitting clothes. Dalon gilayon sa pinakamalapit nga hospital ang pasyente nga nasuspitsahan na heat stroke. Ang fertilized duck egg ay ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang sun o kung si Haring Adlaw, amugid ang best source sang vitamin D. Paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report, 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, Pebrero 24, tuig 2024. Inyong makaupos mong aga, si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong nga mga headlines sa balita lokal, mga kapulisan sa Escalante City magasaka na sa area sang enkwentro kaupod ang scene of the crime operations. Samtang sa balita nasyonal, ang mga miyembro sang Socorro Bayanihan Services Incorporated ato balang nagapamuno sa ila sadto tong si Senior Aguilano for the first time nagpanaog sila nagikan sa ilang bukid or nagikan sa ilang komunidad dito sa Babaw Bukid agod mag-volunteer para sa bloodletting program sang local government. Namangin ang ilang officer in charge nga bag-o no amo man ang nag-donate man sang dugo kay tay ambal sang ilang bagong OIC no gusto nilang magbulig kung may magakinanglan sa dugo para kung sila naman magakinanglan makapangayo naman sila kumayo ini nga development at least amat-amat na nagabalik sa komunidad ining mga miyembro sa SBSI nga na nagpalayo humalin sa nagasulod sila sining nasambit nga sekta. Sa balita international, ang mga kahangawa sa administrasyon ni US President Joe Biden mas nagasaka bangod nagapadayon ining pagpangatake sang Houthis militants apisar sa pagpatigayon sa mga strikes sang Estados Unidos. Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong platuntunan at bakuha ng report ni Bombo Gracelyn Lobaton na tuhoy sining update sa gihapon sa enkwentro sa may syudad sang Escalante. Standby. Tapnaon ang cancer. Ini makamamatay nga balatian. Be active. Ipabili nga balanse ang imo timbang. Maghulag agud magkabalhas. Magkaon sang healthy foods kaangay sang whole grains, vegetables, fruits, and beans. Likawan ang high-calorie foods kag limitahan ang pagkaon sa mga red and processed meat, sugar-sweetened drinks, and don't drink alcohol. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Ang
vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Pahanumdum lang kabombo para likaw sa aksidente, tandaan ang mga kahulugan sang traffic lights. Yellow means caution and yield to prepare to stop. Green, safe to proceed gani pwede makalabay or go. Red light means danger and stop. Pundo. Driver man o kon pedestrian, dapat gid ni maintindihan kag matandaan. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan Philippine Standard Time, 44 minutos. Ang nakaligas sa na sa isang aga, balik diri sa atong latuntunan, Bombo Report 2nd edition. This time, katuan nato ang report ni Bombo Gracelyn Lubaton na tuhoy sining pagpadulong, no, magapadulong today ining mga katapo sa Escalante City Police Station. Magasaka na sa encounter site dito sa may sitio Mansulao, Barangay Pinapugasan, syudad sang Escalante, kaupod ang scene of the crime operations o kon ang SOC. Yara sa pinakalinya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Nagapag-angot kita mga kabombo kay Bombo Gracelyn Lubaton at checkero naton kay may interview dire si Bombo Grace sa hepe no sa Escalante City Police Station si Police Major John Ganzon. Initial information dire ti magasaka na dito sa may encounter site sa may sitio Mansulao, Barangay Pinapugasan, syudad sang Escalante. Ining mga kapulisan no upod nila ang state of ang scene of the crime operations o kon ang SOCO kaya ti ano gid no ma-checkar dito no sang encounter site. So as of this moment wala pa kita sang numero no kung pila dito ang nagkalamatay sa ginpatigayon man nga airstrike kag encounters ito nga sang mga militar kag sang mga katapo sang Philippine Army. So samtang nakapag-angot kita ng mga kabombo kay Bombo Grace, ginapanawagan dira liwat ining mga winners sa 1-2 Panalo Part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM no magkadto diri sa estasyon sang Bombo Radio this coming Monday no Lunes, February 26, 2024 alas 9 ang takna sa aga sa pag-claim sang inyo nga mga premyo diri sa aton sa second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Ining mga winners sang aton nga guaranteed prizes dire sa aton nga area amo ang masunod. No, ang first prize winner si Ma'am Jenny Galas sang Purok Mainuswagon, Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Siya ning atong first prize winner, so magabato ni siya sang 15,000 pesos. Ang iya proof of purchase is Sunsilk nga shampoo. Ang atong nga second prize winner is si Sir Antonio de la Pedra sang Barangay Handumanan, syudad sang Bacolod. Tagdaog ni siya sang 10,000 pesos. Ang iya nga proof of purchase is Sunsilk shampoo man. Kag ang atong nga third prize winner is si Sulima Moncada sang Purok Kalumangan, syudad sang Bago. Tagdaog sang 5,000 pesos nga cash. Kag ang proof of purchase is Cream Silk Conditioner. So sa inyo nga pag-claim sa inyo nga premyo sini nga Lunes, February 26, 2024 alas 9 ang takna sang aga no magdala ka mo sang duha ka panid no sang gin photocopy ninyo nga duha ka mga valid IDs.
Kag sa mga winners, sige na inyo kamo magkadto diri sa atong estasyon antes ang awarding. So alas 9 ang aton nga awarding dire no mga kabombo. Kadto kamo diri mga 8:30 para at least may ara balasang time allowance maka-process kamo sang inyo nga mga dokumento may sululatan pa makamo dira. So sa liwat, congratulations sa aton mapalaron nga mga tagdaog si Ma'am Jenny Galas, Antonio de la Pedra kag Sulima Moncada kag kilitaay kita diri sa Lunes, alas 9 ang takna sa aga. Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 ang aga. Kadtuan naton si Bombo Grace Lynn Lubaton sa update no natuhoy sa nagluntad nga enkwentro dito sa may syudad sang Escalante. Bombo Grace, please come in. Mamadali ka mga kabombo, magkakatulong sa subong aga ang mga katapos sa aton nga mga kapulisan sa may Escalante City kag kaupod ang mga personnel sang SOCO kay magakandak sila sang investigation sa nagluntad nga encounter sa pilaman ka adlaw malimpas sang Miyerkules tubtob sang kagapon nga paghulat nato although wala naman sang encounter nga na-record no. Ang aton nga hepe dira nga si Police Major John Ganzon sa Escalante City Police Station ang nagamba meron sa coordination sa aton sa mga sundaluhan but wala pa gid sang information kung sila kabilog ang cadaver o kung ang mga patay sa patigayon sang clearing no nga nakita sa aton sa mga sundaluhan mismo dira sa may barangay no isa ka barangay dira sa may Escalante no Pinapugasan Bombo Zaire. So ang tempo todo may mayuman subong kag mabalaan tali to mabalaan karon kung kamusta ano ang mga resulta no sa pilaman ka adlaw nga pagluntad sang ini nga encounter. So naghatag man sang information si Lieutenant Colonel JJ Javines Mujare nga ang mga evacuees are advised to go back to respective residences. Ay ang SOCO will process the encounter site and cadavers will be transported to nearest funeral parlor after. So nega pa kung kinadri kabilog ang patay. So clear na dito ang area kay tingin na pabalik na ining mga ining mga evacuees Bombo Grace ahay ti kuntani Yes. nang may milagro pang matabo kag makitaan pa to si Sir Jose no? Yes, Bombo Zaire. Tadatanan natin karon mabalaan kung ano ang mga information o kung ano ang results ni no sa dugay natin nga pagsulat sabay pang madasig lang ang pagproseso bala parang hindi na kita maabdan sa pila ka oras dira ngay sa duha ka mga adlaw nga di ina wala pa sigid sa gihapon sang resulta mo dire. So Bombo Grace mga oras to kuno magapadulong to mga kakapulisan? Subong nagabiyahe sa subong. Subong na sila. Yes. Oo, So, Bomboday, pamatayan natin ng payag ni Police Major John Ganzon, hepe sa Escalante City Police Station. Ma'am, may coordination na kami, ma'am, na clear na itong kaan. So, buong malumsaka kami po for investigation. So, update na lang kami karon. Walang result tapos na processing karon ng SOCO. Kung sa investigation namin karon. So ara tong SOCO, gali, sir? Hindi ka pag kami kung na pong road security traveling, subong. So wala pa ka mo information kung nga tabo to, sir? Mamala na karon, ma'am, pag na-process ang encounter site. Okay. Kamu ya, sir, anong ginahimo nyo dira subong bilang support? Ang sa amon, ma'am, bilang support sa investigation, kami nang makandak. Sa together with SOCO. Tapos ang other sa amon yung mga ibang assist sa assistance niya sa NGO. Tapos checkpoint sa maintain na tapos ang pinaka naman standby lang kung may arak problema. Namuday, mayara man sa checkpoint na patigayon nato sa mga kapulisan sa area, sa lapit, no? Kag
ang ila sini nga mahimo subong pinakadako nila ka role diri ang investigation aside sa paghatag man sa peace and order sa Bilog Escalante City. Oo, tibantayan ni karon Bombo Grace, hopefully makapagawa sila sa information no sa madasig mga tinion. Bombo Grace, kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod? So far, paglabay naton sa mga pila ka mga dalanon, Bombo Zaire, makatidiri sa dalan Lacson, may mga salakyan nga nagabiyahe from here going to north, lutay lang, from diri from halin sa norte makadulong sa Bacolod or sa Bacolod, lutay man kiti adlaw sang Sabado wala sang klase, wala sang opisina ang nagaubraman sa gobyerno maliban pa nga mga businesses sa Bamuchaire. So ayo ang sempota, mayara na sang init, mild lang ang iya nga sakit. Nami exercise kay damo sa mga naga-walking, naga-jogging bisan diri pa sa dalan lakso padulong ini sa may mga joggingan, di ba? No? Halimbawa ang Capitol Lagoon, sugong nami ang syempo damo ni may exercise kay naga-zumba dito. And ang dalan Gatuslao, agapon sa ako man ang pang nakakabatik sila guro ay. Oo, Bombo Grace. Mayugid, no? At least kagang mga manggani no, ang mga pumuluyo manggani nagambal manggudya Bombo Grace kay ti at least bala no napakita nga napatuman ining ordinansa diri sa aton sang patas bala Bombo Grace. Yes, kada mo sang mga nagreklamo kagapon. Kaya ba nila kuno wala man sang mga signage nga no parking dira. Pero nera man dira nakita naton nga no parking pero wala guro nakita mga rason sila bala. At namin kagapon kay dugen pamatian naton sa nga maghambal bala kagapon sa agahon. Di pa may plano naman gid sila. But ang mga traffic enforcers naton ginapasalamatan naman Bombo Zaire nga natigayon nga bantayan nila ang Gatuslao kag mato no maklap ang iban nga mga salakyan nga nagalapas kidya sa kasuguan. Amugid Bombo Grace no and ginatag man diri gani sa pamunuan sa bitaw nga wala man sila sang may ginlapas no kanang sundod man sila sa legal nga pamaagi sa pagpatuman sa ilang nga trabaho no Bombo Grace kay ti at least do warning naman bala sa mga naga-illegal parking at magsunod kita sa layi no kung hindi naton gusto nga magka-problema. Amugid Bombo Zaire. So amo na guligan ta lang aton nga syudad ang aton nga bitaw para nga malikawan naton ang manibala nga mga practices di ta paghimuon normal ang paglapas sa mga ordinansa sa aton sa nga syudad nga gina-estaran kay ayo pa lang ya hangin na kita proactive na kita ay dalan-daan tama may kakatapos sa dalan-dalan si mahalinan pa sa mga aksidente na wala naman ginapangayo. Kung meron ka mo dira sa mga areas nga bawal parkingan, palabot si diri palabot sa bitawa. Amugid para may muan man sang tikang no Bombo Grace kay ti imbes ang malapad nga dala nagtok na lang kami mga naga-park. Bombo Grace madamo nga salamat. Yes, Bombo Zaire, man ang mga balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in Lobaton para number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton sa mga balita nga natipon sang patrol. Philippine Standard Time 55 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 sang aga. Dugay-dugay magasulod na ang Bombo Network News. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water. Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang umaga Pilipinas, sa limang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Sabado, Pebrero 24, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, itong taas singil sa PhilHealth Premium, pinag-aaralan pa ni Pangulong Marcos. Ang Philippine National Police aminadong nahihirapang tugisin ang mga nasa likod ng sunod-sunod na insidente ng bomb threat sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Department of Transportation nakakolekta ng 18 million pesos na halaga ng multa ngayong buwan ng Pebrero. Ang presensya naman ng mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Baho de Masinloc Shoal na ayon sa batas. Ang state of calamity posibleng ideklara naman sa Iloilo Province dahil sa matinding epekto ng El Nino phenomenon sa agrikultura. Sa ating international news abangan dahil 500 panibagong sanctions ipinatupad ng Estados Unidos laban sa Russia. Sa ating balitang pampalakasan, itong si Ankahas tiniyakang panalo sa kanyang laban ngayong araw kontra sa isang Japanese boxer. Live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Sa Nation, Pebrero 24, ganitong araw noong taong 1986, nagmungkahi si General Fabian Ver na gamitan ng armas itong mga rallyista na ayaw magpaawat sa kanilang pagkilos sa kahabaan ng EDSA. Pero mismong si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang nagsabi kay Ver na huwag gumamit ng baril sa mga nagpoprotesta. Kasunod nito, nagdeklara si Marcos Sr. ng nationwide curfew matapos malamang may iba ring pagkilos sa labas ng Metro Manila. Ginawa mismo ng Pangulo ang nasabing anunsyo. Narito naman ang naging pahayag noon ni General Fabian Ver at ni dating President Ferdinand E. Marcos Sr. To show you that we're still here and that we're strong and that organized and ready to neutralize any force. No, hold on. You disperse the crowd without shooting them. You may use any other weapon. There is a national emergency and I hereby announce a curfew nationwide. Mga kababot ka sa Nation, yan ang ilan lamang sa mga naging kaganapan ng sa ganitong araw noong taong 1986. Sa iba pang mga balita, pinag-aaralan pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito namang taas singil sa PhilHealth contributions na epektibo ngayong taong 2024. Taliwas ito sa pahayag ng PhilHealth na ang taas singil ay mayroon na umunong blessing mula sa punong ehekutibo. Una nang sinabi ni PhilHealth President and Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma Jr. na kanilang isusulong itong taas singil sa premium contributions na mula sa dating 4% ay magiging 5% na ito at ibabawas sa buwan ng sahod ng mga manggagawang Pilipino. May sulat umano sila galing sa Pangulo na hindi sila kontra sa anumang taas singil. Ito na rin aniya ang huling taas singil sa premium dahil naabot na nga itong 5% na limit nito. Sinabi naman ni Presidential Communications Office Secretary Attorney Chely Garafil na hindi pa natatapos na pag-aralan ng Pangulo itong nasabing taas presyo. Gate pa nito na noong Enero ay may kautusan ng punong ehekutibo na suspindin nga itong implementasyon ng taas singil sa naturang kontribusyon ng PhilHealth. Sinuportahan ito ni Health Secretary Ted Herbosa kung saan sinabi nito na mayroong pang sapat na pera itong PhilHealth para sa patuloy na pagbibigay ng mga benepisyo. Sa dagdag pa mga pag-uulat, aminado naman ng Philippine National Police na nahihirapan itong resolbahin ang magkakasunod na insidente ng bomb threat sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na nagbubalabog nga po yan sa publiko at mga establishmento, partikular na sa ilang ahensya ng pamahalaan at mga pampublikong paaralan. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, sa ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng kapulisan ukol dito na posible pa anyang gumugol ng mas mahabang panahon. Paliwanag naman ni Colonel Fajardo, mahirap anyang kalabanin ang salarin na walang pangalan at walang mukha at nasa likod lamang ng computer. Bukod dito ay sinabi rin niya na digital evidence din ang pinag-uusapan dito at isa rin sa malaking problema ng kapulisan ay kung applicable ba ang batas ng Pilipinas kung sa labas ng bansa nagmula at doon ginawa ng mga dayuhan ang nasabing krimen. Ngunit gayon pa man ay tiniyak pa rin ni Colonel Fajardo na sa kabila ng lahat ng ito ay nanatiling nakatutok ang buong hanay ng pambansang pulisya upang resolbahin at tugisin ang mga salarin sa likod ng mga cybercrimes. Sa
iba pang mga balita, asahan na itong panibago na namang bawas presyo ng produktong langis sa huling linggo yan ng Pebrero. Batay sa pagtataya ng Department of Energy na posibleng magkaroon ng bawas na piso hanggang 29 centavos sa kada litro ng produktong diesel. Habang ang gasolina naman ay posibleng magkaroon ng hanggang piso hanggang 0.2 centavos na bawas kada litro. Aabot rin sa hanggang piso at 0.05 centavos sa kada litro naman ang posibleng ibawas sa kada litro ng kerosene. At sa araw pa nga ng Lunes, malalaman kung magkano itong kabuang bawas presyo ng langis na kadalasang ipinatutupad naman tuwing araw ng Martes. Ipinagmalaki naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kanilang ginagawang coin recirculation program. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas na pumalo na sa 145.5 million na mga barya ang naikarga ng publiko sa kanilang coin deposit machines. Ang nasabing bilang ay mula ng kanilang sinimulan ang proyekto noong Hunyo ng taong 2023 hanggang nitong Pebrero 21 ng taong kasalukuyan. Sa ngayon ay target nilang magdagdag pa ng mga bilang ng mga coin deposit machines na ilalagay sa iba't ibang bahagi ng bansa para yan sa lalong makahikayat ng publiko na ilabas at gamitin ang kanilang mga naitagong barya. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay pinayuhan ng Department of Migrant Workers itong mga Pinoy seafarers para maiwasan nga itong anumang pagdukot mula sa pirata, lalo niya dyan sa may bahagi ng Gulf of Aden. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge, Hans Leo Kakdak, na may karapatan ang mga Pinoy seafarers na sumama sa barkong sinasakyan nila kung ito ay dadaan sa Gulf of Aden. Maaari silang magpa-repatriate at ito ay sasagutin ng kumpanya ang lahat ng gagastusin nito. Kasabay nito ay tatanggap din ang mga seafarers ng kompensasyon na katumbas niya ng 2 buwan na basic wage. Ang nasabing kautusan ay mula sa desisyon ng International Bargaining Forums na palawakin nga itong sakop ng high-risk areas sa kabuuan ng naturang lugar. Samantala, pumalo na sa kabuuang 83 billion pesos ang kabuuang net income na naitala ng Social Security System noong nakaraang taong 2023. Nahigitan nito ang target na 62.8% na net income na katumbas naman ng 51 billion pesos noong taong 2023. Ito ay nangangahulugan ng mas malaki ang kinita ng naturang ahensya kaysa sa kanilang ginastos sa naturang panahon. Ang nasabing bilang ay mas mataas naman kung ikukumpara sa kabuang net income noong taong 2022 na umabot yan sa 52 billion pesos. Sa isa namang pahayag, sinabi pa rin ni Social Security System President at Chief Executive Officer Rolando Ledesma Makasait na ang naitalang income ay ang pinakamalaking kita ng Social Security System. Aniyan na panatili ng naturang ahensya ang mababang gastos at noon ngang nakaraang taon na masiguro rin na ang bawat halaga ng kontribusyon ng mga miyembro nito ay nagagamit ng maayos para yan sa mga benepisyaryo ng Social Security System. Sa pagkakataong ito ay kumuha tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sapagkat itong National Irrigation Administration abay minamadali na itong pagtatapos sa mga irigasyon o irrigation project para makatulong yan sa mga magsasaka ngayong panahon ng tag-init. Partikular na itong bantangan ng El Niño phenomenon dito sa ating bansa. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Jovino Galang. Sinagot ng National Irrigation Administration ang batikos ng ilang mga grupo ng magsasaka ukol sa kakulangan ng mga irrigation facilities at proyekto. Ayon kay Engineer Eddie Guillen, ang National Irrigation Administrator, na may mga ongoing na mga irrigation projects ang gobyerno at maaring ngayong taon ay matapos na ang ilan. Timing din po, natapos namin yung Bustos. Ang problema po talaga natin is yung Pantabangan Dam. Kulang po ang tubig yan. In fact, ang nakita namin na vulnerable area namin yan is 50,000 hectares. Pero out of this 50,000 hectares, ang hindi na lang po namin napatubigan ay 10,000 hectares. Since October, nasabihan na natin yung ating mga farmers na mag-shift muna sila sa high-value crops. At the same time, na-connect na namin sila sa DA para sa supply ng mga high-value seeds. Ano po? So, hindi naman ibig sabihin na kapag ka-vulnerable at hindi mo patubigan,
ay hindi na ho kikita yung ating mga magsasaka. Ano po? At bukod ho dyan, yung mga talagang tatamaan ng El Nino, yung talagang walang patubig, meron din po kami nakakasang programa kasi kasama nga po namin dito ang DOLE at ng DSWD, yung kanilang tupad at Cash for Work program. Gagamitin po namin yan para samantalahin na namin mag-desilt ng mga kanal ho nila. Pagtitiyak niya na nababantayan ang nasabing mga proyekto para ito ay matapos sa takdang oras. Actually, dyan sa may Central Luzon area, 3 po ang target nating itayo dyan. Itong Bayabas Dam, itong Balintingon Dam, at Maringalo Dam. Bukod po doon, may mga project po kami dyan sa may Cabiao. Yun pong mahabang mega dike dyan, saka yung sa may Sacobia River, at saka yung Pasig Potrero River. So, ang nasimula na po namin, na ipabid na po natin, na i-award na itong Bayabas Dam. Ang laman po na ito, sir, is nasa 54 million cubic meters. So ito po malaking may tutulong po sa Bulacan area. Bukod sa ito ay makakatulong sa flood control, katulong din po ito sa irrigation at domestic water. At sunod na po namin, sir, by hopefully by next year, simulan na po namin itong Maringalo Dam. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo Bombo! Bombo International News. Mayroong mahigit 500 panibagong sanctions ang ipinatupad ng Estados Unidos laban sa Russia. Ang nasabing pagkapataw ng sanctions ay kasabay ng ikalawang anibersaryo ng pag-atake ng Russia sa Ukraine. Kabilang sa sanctions ay ang pangunahing card payment system ng Russia, financial at military institutions at laban sa mga opisyal na sangkot sa pagkakakulong ni opposition leader Alexei Navalny. Kasabay din ito ay inanunsyo din ng European Union ang pagpataw nila ng sanctions sa access to military technology laban sa Russia. Patuloy naman ang panghikayat ni United States of America President Joe Biden kay Speaker Mike Johnson at mga miyembro ng Kongreso na agad na ipasa ang panukalang batas na tulong sa Ukraine. Gayet nito na kapag naman hindi raw malilimutan, ito ngang naganap nga na kasaysayan kapag bigong masuportahan ng Estados Unidos ang Ukraine. Pinuri din ito ang mga Ukrainians dahil sa paglipas ng 2 taon ay nananatili pa rin silang malakas. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni United States of America President Joe Biden. House of Representatives must pass the bipartisan National Security Bill. The bill provides urgent funding for Ukraine, and it passed overwhelmingly in the Senate. And there's no question, none. If the Speaker called for a vote in the House, it would pass easily today. Instead, they went on vacation. Look, folks, all kidding aside, history's watching. The clock is ticking. Brave Ukrainian soldiers and civilians are dying. Russia has taken Ukraine territory for the first time in many months. But here in America, the Speaker gave the House a 2-week vacation. They have to come back. They have to come back and get this done. Because failure to support Ukraine in this critical moment will never be forgotten in history. It will be measured, and it will have impact for decades to come. Ating pong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni United States of America President Joe Biden. Oras 14 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga may init na balita, sumampa na sa mahigit 18 million pesos itong kabuong halaga ng multa na nakolekta ng gobyerno mula yan sa mga unregistered vehicle o itong kolorum na sasakyan sa bansa. Ayon sa naturang ahensya, ito ay resulta ng mas pinalakas na anti-colorum operations and ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation. Sa idinabas sa datos ng Department of Transportation, naabot sa 50 kolorum vehicle ang hinuli ng naturang task force. Ang datos na ito ay naitala mula February 1 hanggang February 22 ng taong ito. Kasama sa mga nahuling sasakyan ay mga bus, van at iba pang mga public vehicle. Abot naman sa 200,000 ang multa para sa mga unregistered na van at 1 milyong piso naman para sa mga kolorum na bus. Nanawagan naman ang Department of Transportation sa publiko na huwag nang sumakay sa mga unregistered na mga sasakyan dahil ito ay walang kaukulang insurance sakaling ito ay madisgrasya.
Iginit naman ng Philippine Coast Guard na naaayon sa batas at posisyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea ang pamamalagi ng mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, partikular na nitong BRP Datu Sanday sa may bahagi ng Baho de Masinloc Shoal. Sa isang pahayag, sinabi ng ahensya na ang pagpapatrolya nito sa naturang karagatan ay upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipinong mangingisda sa nasabing lugar. Kung maalala, ilang kaso na ng pangharas ang naranasan ng mga Pilipinong mangingisda mula sa mga barko ng China. Ang naturang barko rin ay patuloy na namamahagi ng fuel subsidy sa mga fishing boat ng mga Pinoy na nasa Baho de Masinloc Shoal. Sinabi pa ng Philippine Coast Guard na ang Pilipinas ang may karapatan sa Baho de Masinloc Shoal at kabilang na nga rito ang mga karagatan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng ating bansa. Ito pa rin ay alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea na naipanalo ng Pilipinas sa Arbitral Tribunal noong taong 2016. Una nang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na tiyakin ang presensya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ginawa naman ng Pangulo ang direktiba dahil yan sa patuloy na presensya ng mga barko ng China Coast Guard sa naturang lugar. Samantala, kumpiyansa si Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. na malapit nang makamit ng gobyerno itong layunin nito para nga sa mga dating rebelde na sumuko at nagbalik loob mula sa ating muli sa ating pamahalaan. Ito nga ay matapos na magpahayag ng suporta ang Senado sa amnesty proclamation ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Si Senador Jingo Estrada, Chairperson of Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation, ang nag-sponsor ng 4 na hakbang sa mataas na kapulungan ng nagkakaloob naman ng amnestiya sa mga miyembro ng iba't ibang rebeldeng grupo dito sa ating bansa. Habang nagboluntary naman si Senate Deputy Minority Leader Senator Risa Ontiveros na i-co-sponsor ang naturang mga hakbang. Kung maalala, una nang inaprubahan ng House of Representatives ang 4 na concurrent resolution noong nakaraang taon na sumusuporta naman sa proclamation number 403, 404, 405 at number 406 ng Pangulo na naglalayo namang bigyan ng amnestiya ang revolusyonaryong partido ng manggagawa ng Pilipinas o itong Revolutionary Proletarian Army, Alex Boncayo Brigade, Communist Party of the Philippines, New People's Army National Democratic Front at itong Moro Islamic Liberation Front at maging ang Moro National Liberation Front. Samantala, kapwa muling pinagtibay naman ng Pilipinas at Vietnam ang strategic partnership sa pagitan ng dalawang bansa, partikular na sa mga suliraning pangseguridad na parehong kinakaharap ng mga ito. Ang mga naging resulta nga ito ng pagbisita ni Ambassador of Vietnam to the Philippines, Lai Thai Vinh, at kaya Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa tanggapan ng Department of National Defense sa Quezon City. Gito'y tinalakay ng dalawang ahensya ang mga oportunidad upang mas mapaigting pa ang kolaborasyon ng Pilipinas at Vietnam sa larangan ng defense and security, counterterrorism, maritime security at marami pang iba. Kasabay nito ay malugod din na tinanggap ng Pilipinas ang suporta mula sa Vietnam para sa pagkataguyod ng rules-based international order at international law, partikular na doon sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. Samantala, para naman sa layuning mas mapaigting pa ang defense cooperation sa pagitan ng dalawang bansa, ay inanyayahan naman ni Secretary Teodoro si Minister Defense of Vietnam na bumisita sa Pilipinas upang tiyakin ang iba't ibang usapin ukol pa rin sa nasabing pangdepensa ng dalawang bansa, partikular na doon na rin sa disaster risk reduction at maging sa logistics cooperation. Samantala, iniulat naman ng Department of Agriculture na bumuo ito ng isang technical working group na layuning tulungan nga itong mga mambabatas sa pagpapalakas ng Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Kaugnay nito, iniluklok ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. si Attorney Paz Benavides II bilang Department of Agriculture Assistant Secretary for Regulations. Siya ay may mandatong mamuno ng 8 miyembro ng technical working group. Una
Kabilang narito ay inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapabilis nga sa pagpasa ng bagong panukalang batas. Dito ay gusto ng Pangulo na isama bilang economic sabotage ang price at supply manipulation sa mga produktong pang-agrikultura. Nais rin ng punong ekutibo na dagdagan at itaas ang parusang ipapataw sa mga individual o grupo na mapapatunayang lumabag dito. Sa kasalukuyan, tanging large-scale smugglers lamang ang itinuturing na economic sabotage. Ito ay may parusang habang buhay na pagkakabilanggo at may multang doble pa sa kanilang ipinoslate na mga produkto. Kabilang narito ang produktong asukal, mais, karne ng baboy, sibuyas at bawang. Maikukonsidera lamang itong maramihan kung ito naman ay may kabuang halaga ng 1 milyong piso at may minimum naman na 10 milyon para naman sa mga smuggled na bigas. Samantala, kumuha pa tayo ng dagdag pa mga pagbabalita dahil ang paglitaw ng iba't ibang sakit dahil sa mas mainit na panahon dala ng El Nino phenomenon, ibinabalaan ng mga eksperto. May mga detalye ukol dyan si Bombo Everly Rico. Nagbabala ang isang eksperto sa paglitaw ng iba't ibang mga sakit dala ng mas mainit na panahon dahil sa El Nino phenomenon sa bansa. Tinukoy ni infectious disease expert Dr. Ron Jean Solante ang karaniwang mga sakit na maaaring makuha base sa nakalipas na karanasan sa El Nino, kagaya na lamang ng food and waterborne diseases. Ang pinaka-common natin na experience before with El Nino is the food and waterborne diseases, no? Kagaya ng typhoid fever, no? Salmonella, Shigella, isa yan sa pinaka-common, no? Hepatitis A is also one of that. At saka mga viral infections that can also cause food poisoning or food intoxication because of unhygienic preparation, no? So marami, bacteria, viral infection, even parasitic, no? Kagaya ng mga amoebiasis, isa yan sa mga common nakikita natin during this time of the year. Ipinaliwanag din ni Dr. Solante na nakukuhang mga sakit na ito dahil sa hindi maayos na paghahanda ng pagkain dahil sa kakapusan na rin ng tubig. Hindi magandang storage ng pagkain kung kaya't mahalagaan niya na sundin ang maayos na pagluluto at storage methods para maiwasan ang mga ganitong sakit. Isa din karaniwang sakit na makukuha dahil sa nagbabagong klima, kagaya ng mainit ng panahon, ang dengue at iba pang vector-borne diseases ayon kay Dr. Solante. With the climate change, medyo unpredictable ang weather. Nag-iiba din ang behavior ng lamok because of the migration, no? They persist in some areas before na hindi naman palaging lang tinitirahan. Especially in mga humid area, yung mga potted plants, they are so fond of that in terms of thriving in those environment. Yung mga tubig na we stored water in big tanks para lang because of the El Nino. Isa din yan sa pwedeng pinapupugaran ng mga lamok na causing either chikungunya or dengue virus. Nagbabala din ng eksperto laban sa heat stroke na maaaring makaapekto lalo na sa mahihinang populasyon kabilang na ang mga matatanda. Kaya't payo ng eksperto para maiwasan ang heat stroke ay manatiling hydrated araw-araw sa pamamagitan ng pag-inom ng 8 baso ng tubig kada araw at maximum na 12 baso ng tubig lalo na ngayong tag-init. Kung maaari naman, bawasan din ang exposure sa araw at kung lalabas naman ng bahay, magsuot lamang ng light na damit at hindi makapal na tela. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras 23 minuto makalipas ang 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, makikipagtulungan ng Department of Social Welfare Development sa ilang ahensya ng gobyerno maging sa mga lokal na pamahalaan sa bansa. Layo nitong matugunan ang nakaambang epekto nga ng El Nino phenomenon dito sa Pilipinas. Kaugnay nito ay lumagda nga sa isang Memorandum of Understanding ang ahensya kasama ang iba't ibang ahensya at mga local government units. Sa ilalim ng naturang kasunduan ay ang target na paglulunsad nga ng Project Lawa, itong binhi o Local Adoption to Water Access and Breaking Insufficiency through nutritious harvest for the impoverished. Ito ay sa pamamagitan ng Cash for Training at Cash for Work program.
Ang mga proyektong ito ay may layuning matulungan ang mga mahihirap na Pilipino, lalo na ngayong panahon ng tagtuyot. Ito rin ay nakatuon sa epekto ng tag-init sa food security at water scarcity sa hinga ng El Nino. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, ang Memorandum of Understanding ay sumisimbolo lamang sa pagkakaisa sa pagpapaabot ng mga social protection services sa mga apektadong individual. Samantala, inihiyag naman ng Securities and Exchange Commission na ginawa nilang mas simple ang proseso ng pagpaparehistro para sa mga kumpanya ng power generation at distribution utilities. Ito nga ay sa pamaraan na lamang ng tinatawag na public offering. Ang naturang inisyatibo ay tinatawag ng ahensya na SEC Power o Securing and Expanding Capital for Power Gen Operators and Wholesale Electricity and Retail Services. Sa ilalim nito ay binawasan ng ahensya ang review period ng 45 days habang na-waiver naman o na-waive naman po ang 20% na public float requirement para yan sa mga nakalistang kumpanya sa ahensya. Samantala sa ilalim naman ng tinatawag na Electric Power Industry Reform Act of 2001, kinakailangan mag-alok at magbenta ang mga power generation company at distribution utilities ng hindi bababa sa 15% ng kanilang share sa publiko. Sinabi pa ng Security and Exchange Commission na ang mga nakahanay ng mga hakbang o pamaraan ay alinsunod sa mga rules ng gobyerno. Ito ay upang maakit naman ang mga private capital at upang palawakin pa pagmamay-ari sa ng mga power generation, transmission at distribution. Bombo Sports News. Sa ating balitang pampalakasan, nabay nais patunayan ni Jerwin Ancahas ang pagiging uhaw nito sa titulo at handa niyang talunin si Takuma Inoue. Maghaharap ang dalawa sa araw ng Sabado sa Kokugikan National Sumo Arena in Tokyo, Japan. Target ni Ancahas na matanggalan ng titulo si Inoue na kasalukuyang World Boxing Association World Bantamweight Champion. Sinabi ni Ancahas na hindi lamang ito nais na maging World Champion at sa halip ay target nitong matapos na itong pagkagutom sa bansag o sa pagkakaroon nga ng Boxing World Champion. Bago gunitang noong Disyembre ay natalo ang natitirang World Champion na si Marlon Tapales sa kamay ng nakatatandang kapatid ni Inoue na si Naoya noong Disyembre at nakuha ang Super Bantamweight World Champion. Kahapon ay kapapasok sa weight limit ang dalawang boksingero kung saan pareha sila na sa timbang na 117.4 pounds. Si Ancahas ay may record na 34 na panalo, 3 talo at 2 draw na mayroong 23 knockouts. Habang itong si Inoue naman ay mayroong 18 panalo, 1 talo at 4 na knockouts. Pasok rin sa timbang ang undercard na si two-time world title Jonas Sultan at kalaban nito na si Rico Masuda sa 117.4 pounds. Samantala, naglabas naman ng advisory ang Philippine Space Agency na posibleng bumagsak sa karagatang sakop ng ating bansa ang mga debris ng Long March 5 Y-7 rocket ng China. Ang nasabing rocket ay inilunsad ng China dakong alas 7:34 ng gabi nitong Biyernes. Base sa kanilang pagtaya na maaaring nasa 97 nautical miles mula sa Dalupiri Island, Cagayan at 113 nautical miles ng Santa Ana, Cagayan ay ito babagsak. Nagbabala rin ng ahensya na ang mga debris ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa karagatan o sa mga eroplano at ito ay maaaring dalhin sa gilid ng dagat. Sa iba pang mga balita, itinalaga ni Pope Francis si Bishop Rex Alarcon na mamuno sa Archdiocese ng Cáceres. Si Alarcon ay dating obispo ng diocese ng Daet ay inilipat sa Archdiocese na may hawak ng 3 hanggang 5 congressional districts sa Camarines Sur, Naga City, Iriga City at Gainsa Municipality. Sakop ng Archdiocese ang ilang suffragan diocese na kinabibilangan naman ng Daet, Legazpi, Libmanan at itong Masbate, Sorsogon at Virac. Ang Archdiocese ay binubuo ng 73 parishes na may Catholic population na mahigit 1.6 million. Pinalitan ni Alarcon si Archbishop Rolando Tria Terona na nagretiro sa edad na 77.
Maya-maya mga kabombot ka Sir Nation, may makakapanem tayong isang historian, si Professor Shawa Chua. Kaugnay pa rin ho dito sa 38th anniversary ng EDSA People Power. At nasa linya na nga si Professor Shawa Chua, isa hong historian. Kaugnay pa rin ho dito sa ika-38 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Unang-una, Professor, magandang umaga po at welcome sa aming programa. Makasaysayang umaga kapatid at sa lahat ng ating mga tagapakinig. Professor, ano-ano itong mga mahalagang kaganapan na naganap noong 1986 EDSA People Power Revolution? Well, pag ako kasi tinuturing ko yung People Power, hindi lang yung 4 na araw ng Pebrero, kundi yung buong paglaban ng mga nagmamahal sa bayan, laban sa diktadura, sa paglabag sa karapatang pantao na naganap noong 1970s to 1980s, ano? At kumbaga culmination na lang yung nangyari, 'di ba? Nagkaroon ng snap elections, 'di ba? Naglaban si President Marcos at saka si Cory Aquino, yung balon ng namatay na si Ninoy Aquino, no? At eventually ang nangyari ay supposedly parang may doubt dun sa elections at nag-contest si Corazon Aquino. February 16, nagkaroon siya ng boycott rally na dinaluhan ng napakaraming tao, 1 milyon sa Luneta, upang magkaroon ng civil disobedience campaign na peaceful at non-violent. No? At 10 araw dapat natatagal yun dahil i-inaugurate si Marcos, February 25, magkakaroon ng nationwide strike. Yun pala, ang nangyayari ay nagkakaroon na pala ng planong kudeta si Minister Enrile, na tao ni Marcos no, sa matagal na panahon, pero naietsa puwera dahil kay General Fabian Ver. So actually internal struggle yun. Ang nangyari of course ay yung nag-fail yung kudeta, nabuking sila, may nagchuchu. Kaya nung February 22 ay nagkaroon ng nanindigan na si Enrile, na kumakalas na siya sa Pangulong Marcos, kasama niya si General Fidel B. Ramos, at kasama yung around 300 members of the Reform the Armed Forces Movement. Madali naman silang mapupulbos kung padadalhan nga ng dahil pinadalan ng mga Marines eventually. Pero dumating nga yung mga tao sa tawag ni Boots Aquino ng August 21 movement at saka ni Cardinal Sin, at nagpuntahan na nga yung tao at naprotektahan yung mga military na umaaklas kay Pangulong Marcos. At doon na kumbaga doon na nag-snowball yung effect, no, na sunod-sunod ng kumakalas yung mga military commanders, at eventually binitawan rin ng Estados Unidos si Pangulong Marcos at sinabing umalis ka na nga, no. At dahil yun sa lakas ng puwersa ng kapangyarihang bayan o People Power. At sa oras na 9:05 ng February 25 ay 1986 ay umalis si Pangulong Ferdinand Marcos sa palasyo ng Malacanang. So yun ang kumbaga basic story ng kwento na after 20 years of the Marcos dictatorship ay na-restore yung mga democratic spaces natin dahil eventually ay na-ratify ng 77% of the people ang 1987 Constitution. Professor, marami yung nagtatanong, meron po bang importansya itong naging kaganapan sa EDSA People Power Revolution ngayong kasalukuyang panahon? Malaki kasi una, pinapakita nito na kahit napakalaki ng challenge, 'di ba? Parang imposible, 'di ba? Kanta nga ni Senator Ninoy Aquino noon, The Impossible Dream. 'Di ba? Kahit impossible dream siya, kung sama-sama ang mamamayang Pilipino, kaya nating talunin yan, kaya nating harapin yan ng sama-sama. Unity, pero hindi lang unity. Kasi unity, madali ang magaway-away ulit eh. Solidarity. Ibig sabihin, pati sa kultura sana nagkakaisa. Doon siguro doon nagkulang, no? Kung paano patibayin pa yung ating kultura, no? Ng kabutihang loob. Diba? Kasi yun naman yung balak na ibalik eh. Kahit sa 1987 Constitution, yung love. Nakalagay sa Constitution natin, the only Constitution in the world that has the word love. Diba? And then of course, yung pagbibigay ng kapangyarihan sa tao. Alam niyo ba yung centralization of power, siya ang ginawa ni Pangulong Marcos. Lahat ng power sa gobyerno sinentralize siya sa kanyang sarili. Pero nangyari, of course, nag-snowball noong 1987 Constitution, nagkaroon ng decentralization at napunta sa mga local governments ang maraming kapangyarihan, which is also empowering the locals, the people themselves, no.
So maraming implications at kahalagahan. Isa pa siguro na kahalagahan niyan ay siguro yung values. Kasi tanggalin mo ng konti yung politika, pinakita sa People Power Revolution yung 4 na araw na mapayapa, no? Yung pagmamahal natin sa kapwa, bayanihan, pagiging malikhain, damayan, no? Pagiging malikhain, lahat ng mga magagandang mga natin, no? Yung pakikipagkapwa-tao ay lumabas, no, noong panahon na yon. So marami siyang pwedeng ituro sa mga bata, no? Hindi lang ito kwento ng dalawang pamilya. Huwag nating ilimita doon. Kundi ito'y talaga'y pagpapakita ng kultura at kapangyarihang bayan. May mga katanungan rin po ang aking kapartner dito, si Bombo Marlin. Bombo Marlin, with your question please. Professor, alam niyo patuloy po na umuusbong yung teknolohiya ngayon, hindi lamang po dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. At kasabay po nito ay yung pagkasasilabasan na rin po ng iba't ibang mga platforms tulad ng mga social media. Sa tingin po ninyo, may mas mainam po pa rin po ba na sa libro nakabatay itong magiging source ng mga impormasyon pahinggil po dito sa EDSA Revolution, sa halip po na sa mga internet o sa social media, Professor? Well, una sa lahat, yung internet, ang ganda-ganda niyan, biyaya sa atin yan. Of course, lahat ng biyaya may other side, So, kaya may disinformation. Pero hindi nagkaroon ng internet kung hindi napatupad noong panahon ni President Aquino yung Information Technology Committee, no, na eventually ay siya yung magde-develop ng tinatawag na internet sa Pilipinas. At siya nagbigay daan sa pag-usbong ng social media sa Pilipinas hanggang ngayon, no? Subalit, siguro, sabi nga nila, nagagamit daw sa disinformation. Pero alam mo, sa totoo lang, yes, buhay pa yung mga saksi ng pangyayari. Merong mga pro, may anti-Marcos, di ba? May mga pro, anti-democracy, di ba? So, may mga ganyang mga, may mga ganyang mga pagtatalo at bahagi yan ng kasaysayan. Kahit sa mga libro makikita yan. So yes, magbasa tayo ng mga aklat, pero sana maganda, ikaalat pa rin natin yung katotohanan sa social media. Huwag nating i-dismiss yung media at social media. Kaya nga tayo nandito, si Xiao Chua, nagpapa-interview ng alas 7 ng umaga kahit holiday, at tayo iikot kahit holiday sa buong Pilipinas tuloy sa mga events na mangyayari dito sa EDSA, lalo na ng buhay ng EDSA Network Campaign, no, na campaign network, na merong mga pagprograma bukas alas 10 sa Club Pilipino, at may concert po tayo ng alas 7, countdown, EDSA kahit saan, countdown sa anibersaryo ng pag-alis ni President Marcos sa Malacanang, no, tungong 9:05 PM. So, yun po. Kasi kailangan pa rin nating ikalat ang kwento, diwa ng EDSA. Diwa lang naman ng EDSA. Pakikipagkapwa-tao, di ba? Maging malinis ang iyong hangarin para sa kapwa mo. Kahit imperfect, hindi perfecto ang ating lipunan at ang ating mga sarili. Professor, itong ang EDSA Revolution ay naging malaki ang ambag, no, sa kasaysayan ng ating bansa. Pero ngayong taon kasi natapat siya ng linggo, araw ng linggo. Ito po bang aktibidad na ito ay nararapat bang mabigyan ng long weekend with holiday economics o kaysa sa isang araw lamang po? Sa tingin po ninyo? Well, holiday economics naman para sa ekonomiya naman talaga yan, hindi para sa paggunita, Pero alam mo, ganito na lang Yes, of course, gusto namin holiday. Sana yung Friday o yung Monday. Wala namang problema doon kung hindi nila ginawang holiday. Siyempre, nakakalungkot dahil parang mahalaga ito Ito yung holiday na ang dinadakila natin na yung kapangyarihan ng bayan. People. Diba? Yung people. So, well, kahit naman hindi siya holiday, napakarami po. Tignan niyo po yung buhayang EDSA campaign network na Facebook, buhayang EDSA. Tingnan nyo, napakaraming events sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas. Dahil ang EDSA ay hindi lang sa Metro Manila, kundi naganap sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas po ang ating mga events at pwede makita yung schedule doon sa aming Facebook account.
With that, maraming salamat po Professor Chua sa mga impormasyon na pahinggil nga dito sa EDSA People Power Revolution na ibinahagi mo sa aming mga manunood at mga tagapakinig. Ako'y nagpapasalamat Pemi sa Bombo Radio sa buong Pilipinas, hindi lang dito sa Metro Manila, dahil lagi kayong nakikinig sa boses ng mga historiador at sumainyo ang kapangyarihan ng bayan. Maraming salamat po. Salamat. Kabambot ka sa nation na kapareham natin si Professor Shawa Chua, isa hong historian kaugnay pa rin ho dito naman sa ika-38 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Kaya may mga kabambot ka sa nation, may isa pa tayong mga kapanayam, si Dr. Philip Ian Padilla, kaugnay pa rin ho dito sa mga sakit na posibleng makuha ngayong panahon ng tag-init. Samantala muna, bago riyan mga kabambot ka sa nation, dumako muna tayo sa mga balita mula sa ating probinsya sapagkat itong state of calamity abay posibleng ideklara dyan sa may Iloilo province dahil sa matinding epekto nga ng El Nino phenomenon sa agrikultura. Alamin natin ang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Ikinakonsidera ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang pagsasailalim sa buong lalawigan ng Iloilo sa state of calamity dahil sa epekto ng El Nino phenomenon. Base sa partial report ng Provincial Agriculture Office, nasa 12,102 hectares na sa 13 mga bayan ang apektado dahil sa matinding init. Ang rice areas na ito ay nasa mga bayan ng Tigbawan, Oton, Tubungan, Anilaw, San Enrique, Cabatuan, Barotac Nuevo, Miagao, Mina, Dingle, Dumangas, Igbaras at Banate. Higit 100 million pesos na rin ang halaga ng naitalang pinsala sa agrikultura at inaasahang lalala pa sa susunod na mga buwan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Defensor, sinabi nitong kung madeklara na ang state of calamity sa lalawigan, maaari nang ma-access ang calamity fund para mabigyan ng tulong ang apektadong mga magsasaka. Ngunit bago pa man ito, may budget na ani ang gobyerno para sa small-scale irrigation at pump irrigation projects para matulungan ang mga magsasaka sa reservoir at fertilizers. Mula 2023 ayon sa gobernador, na-develop ng provincial government ang water conservation guidelines upang mahandaan ang epekto ng El Nino phenomenon. Ang naturang guidelines ay naibahagi na sa 42 local government units, kabilang na ang component city, ang Pasay City. Ngayong Pebrero ayon pa sa gobernador, nasa abnormal level ang status sa Iloilo, ngunit hindi pa umano nararanasan ang critical drought. Nananawagan rin ang opisyal sa publiko na magtipid sa tubig, lalo na't sa forecast ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Maaaring maranasan na ang drought sa iba't ibang lalawigan sa Western Visayas sa Abril o sa Mayo. Ang El Nino, ang level sa Iloilo, that abnormal na siya. Based on sa records, we have 13 municipalities affected. There can be more. Anong frontline strategy na we do our part sa insurance sa farmers? For us, it is a better option kesa naman financial assistance, 5,000. The insurance policy is better. That is why the frontline strategy is to help them insure their crops insurance. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Dako pa tayo sa ibang mga lalawigan dahil ang buong Naga City sa panguna naman ng Simbahang Katoliko, ikinagalak at ipinagmalaki ang pagkakahirang ni Pope Francis kay Bishop Rex Andrew Alarcon bilang bagong arsobispo ng Cesares sa lungsod ng Naga. Kaugnay niyan, may mga pag-uulat dyan ng Bombo Radio Naga. Ikinagalak at ipinagmamalaki ng buong Naga City sa pangunguna ng Simbahang Katoliko ang pagkakahirang ni Pope Francis kay Bishop Rex Andrew Alarcon bilang bago at ikalimang arsobispo ng Cáceres sa lungsod ng Naga. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Reverend Father Louis Osiano, ang direktor ng Cáceres Commission on Communications, sinabi nito na isang magandang balita para sa kanilang hanay, lalo na sa bumubuo ng Metropolitan Archbishop of Cáceres ang pagkaka-appoint ng Santo Papa kay Bishop Rex Andrew Alarcon. Si Arsobispo Alarcon ang kasalukuyang naninilbihan bilang obispo sa bayan ng Daet sa lalawigan ng Camarines Norte at Tubong, Naga City.
Maalala, isinapubliko ang anunsyo sa Vatican noong Pebrero 22, 2024. Papalitan ni Bishop Rex si Archbishop Rolando Octavio Tria Terona, nagretiro sa edad na 75 years old, kung saan nanilbihan ito bilang Arsobispo ng Cáceres sa loob ng 12 taon. Si Arsobispo Tria Terona ang naghintay ng 2 taon bago ang kanyang pagre-retiro upang mayroong may appoint ang Santo Papa na kapalit nito. Samantala, dahil sa naturang appointment, magiging vacant seat ang posisyon ni Bishop Rex sa Diocese of Daet hanggang sa makapagtalaga ang Santo Papa na magiging kapalit ng obispo. Inilarawan naman ni Father Louis Osiano ang bagong arsobispo ng Cáceres bilang matalino, mabait, magaling sa civic organizations at madali umanong malapitan ng komunidad. Si Arsobispo Alarcon ang dati na ring nanilbihan sa Cáceres bilang Assistant Secretary at Direktor ng Naga Parochial School. Ipinaliwanag pa ni Father Louis na mismo ang Santo Papa ang pumili kay Arsobispo Alarcon, katulong apostolic nuncio dito sa Pilipinas, kung saan sila umano ang nagtanong-tanong sa mga residentes at sa mga kaparean sa Naga City kung sino ang kanilang napipisil na kapalit ng dating arsobispo. Sa ngayon, naniniwala naman si Father Louis na magiging maganda ang pamamalakad ng bagong arsobispo, lalo na sa paglapit pa ng simbahang Katoliko sa mga residentes. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Reverend Father Louis Osiano. Na-appoint si Archbishop Rex Andrew Alarcon bilang ikalimang arsobispo ng Cáceres upang palitan niya ang nag-retire na dating arsobispo, si Archbishop Rolly Terona. Matalino siya. Siya po ay masipag, talagang banal at very approachable ang ating elect na si Bishop Rex. So marami siyang mga assignments dito sa Cáceres before na naging siyang obispo. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radyo Naga, Bombo Rey Guevara nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, sa Basta Radyo. Bombo! Sa pagkakataong ito ay nasa linya na ng ating komunikasyon si Dr. Philip Ian Padilla, isang public health expert at Vice Chancellor for Academic Affairs ng University of the Philippines, Visayas. Magandang umaga po, Doctor, at welcome po sa aming programa. Magandang umaga sa lahat. Good morning sa Bombo, Pilipinas. Dr. batay po sa pag-aaral, lumalabas nga itong Pilipinas nga ay nangunguna dito sa mga bansa na may pinakamaraming kaso ng tuberculosis. At para sa kaalaman na rin ho ng ating mga kababayan, ano po ba itong sakit na tuberculosis at paano po ito nakukuha, Dr. Philip? Ang TB ay isang sakit na nakukuha sa isang bakterya. No? Ang tinatawag doon, Mycobacterium tuberculosis. Yun yung scientific name. At ito ay isang mikrobyo, isang bakterya, pero hindi ito virus kasi yung virus yung COVID-19. So yung bakterya na to, mabagal siya mag-infect ng mga pasyente. So hindi ka agad na-diagnose. Karamihan na mga kaso nasa lungs. So tinatawag nila na PTB or pulmonary tuberculosis. Hindi lang lungs kasi naman ang ina-attack niya, yung iba pang parte ng katawan pwede magka-TB. Pero ang pinaka-common yung lungs. So uubo ang pasyente, may plema, karamihan na pasyente ay may dugo sa plema. So yun yung palaging cause of death, no? Severe pneumonia dahil sa tuberculosis. Ang statistics nagpapakita na ang Pilipinas pinakamataas nito sa Asia at malaking problema ito dahil around 3 Filipinos are dying every hour because of pulmonary tuberculosis. Dr. Philip, may gamot po ba ito at ilang buwan po aabutin itong gamutan? Oo, may gamot. Ang Department of Health ng Pilipinas ay may Stop TB program or TB program na pinapatuloy hanggang ngayon. Ang gamot ay medyo marami. Yun yung challenge dahil 3 or 4 na klaseng gamot at kailangan inumin ito within 6 to 1 year. No? Kaya ang yung mga pasyente nahihirapan kung minsan na iinumin yung mga gamot na to dahil continuous araw-araw within 6 months or 1 year depende sa severity ng TB at 3 at 4 na klase. So at libre dapat ang gamot na to dahil yung gobyerno may supply naman. Pero yun yung challenge sa gobyerno na maabot ang lahat ng mga pasyente na may TB para mahinto na ang impeksyon ng TB dito sa Pilipinas.
Doktor, ano-ano naman po itong mga sa ibang usapin naman po, no? At ano-ano po itong mga sakit naman na madalas na nakukuha tuwing panahon ng tag-init? Ang mga sakit na nakukuha natin, karamihan ay tinatawag na heat stroke. Yung heat stroke, medyo nako-confuse yung pasyente, nagsaslur yung speech na utal-utal, at kung minsan hihimatayin dahil sa sobrang init. Kung minsan para siyang may epilepsy, nagsi-seizure siya. At syempre kasi mainit, pawisin, no? Yun yung pinakamalala na heat stroke siya. Kaya yung kanyang heart rate ay tumataas, mabilis, no? Ang heat stroke, ang pangalawa sa heat stroke ay ang tinatawag na heat exhaustion. Hindi naman ito kasing lala ng heat stroke. Ito ay ang pasyente ay napapagod, irritable, nauuhaw, dizziness, no, at nasusuka. So, ang gawin natin pag may heat stroke or may heat exhaustion yung pasyente, dapat ilagay natin siya sa malamig na environment, bigyan natin siya ng ice water or ice towel, at hubarin natin yung mga mabibigat na damit para ma-cool down yung ating pasyente. Dr. Philip, may katanungan rin ng aking kapartner dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene, go ahead. Doktor, dako naman po ako sa iyo pong mga usapin na bilang isang doktor po ba, pabor po ba kayo na maging legal na dito sa ating bansa yung paggamit ng medical marijuana? Kasi marami pong pagdedebatihan itong mga kinaukulan pahinggil po dito sa nasabing issue na ito, Doctor. Oo, tungkol naman sa medical marijuana, wala pa kasing sapat na ebidensya na yung medical marijuana pwede na illegalize kasi hindi pa natin nakikita yung totoong epekto niya. Saan bang sakit siya epektibo? Malinaw ba na nakakaroon ng magiging mas epektibo siya kumpara sa ibang gamot? Hindi lang natin alam kung anong mga sakit at hindi natin alam kung ano yung magiging long-term effect ng marijuana. Sa ibang bansa, may mga batas na tungkol sa legal use of marijuana, pero doon yung mga purified form ng marijuana at medical grade marijuana yung kanilang binibigay at binibigyan ng go-ahead, no? Pero sa Pilipinas, wala pang masyadong pagsusuri at mga iba pang test or clinical trial na makapagsabi na pwede na talaga igawing legal yung medical marijuana dito. So kailangan pa ng datos para masasabi natin na epektibo talaga yung marijuana sa iba't ibang sakit. Doctor, ano ho ba yung mga nagiging benepisyo ng paggamit nga ng marijuana bilang medical na gamot sa mga karamdaman? Kasi I understand, kung dito sa Pilipinas kasi ipinagabawal sa gawa ng ginagamit ito sa nauuwi sa pang-aabuso ng ilan sa ating mga individual. Pero sa ibang bansa, nabanggitin niyo na ginagamit ito bilang pang-medical nga. So ano ho ba yung mga benepisyo nitong gamot na ito? Oo, so yung tinatawag nila sa marijuana ay tinatawag nila na gateway drug, no? Dahil ang sabi nila, pag gumamit ka ng marijuana, pwedeng mapunta ito sa iba pang paggamit ng mga iba't ibang droga. Sa United States at sa ibang bansa, ginagamit ang marijuana kunyari sa tinatawag nila na post-traumatic stress disorder para ma-relax yung tao. Binibigay din siya sa mga cancer patients na nag-undergo ng chemotherapy dahil nagsusuka sila, hindi maganda yung pakiramdam nila, mabilis sila mapagod. So yun yung mga initial na nakikita ng mga test or pagsusuri or clinical trial na may konting ebidensya pero hindi consensus ito sa scientific community. So merong maliit na ebidensya pero yung kabauan kung masasabi natin yung buong komunidad ay makakabenepisyo, yun pang hindi klaro sa atin. So kailangan pa ng more data, no, para makapagsabi natin na safe at effective yung paggamit ng medical marijuana. Doc Philip, bilang panghuli pahabol lamang, no, ay naglabas po kasi itong World Health Organization ng impormasyon pahinggil ho dito sa tinatawag na Disease X. Maaari niyo po ba sa aming ibahagi kung ano po ba ito? Hindi ko alam pa ano yung Disease X. Ang pagka may ibang kasing kasi dahil sa experience natin sa COVID-19,
ang tinatawag nila siguro na sinasabi na disease X ay hindi pa natin alam kung ano yung susunod na magiging cause ng pandemic, no? So ibig sabihin nito, kailangan prepared tayo sa isang generic na pandemic infectious disease na mangyayari sa futuro, kasi hindi yung tanong hindi meron ba magkakaroon uli ba ng pandemic, yung pinakamahalagang tanong kailan mangyayari ito. So in-expect natin na may isa pa or dalawa or pangatlong pandemic na mangyayari, pero hindi lang natin alam kung anong klaseng organismo ito, bacteria ba to or virus. Kaya parang generic yung tinawag nila na label para dun sa susunod man na pandemic na mangyayari dito, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Wala po ba dapat na ikabahala ang publiko hinggil po dito, Doctor? Ibig sabihin yan, ikabahala natin dahil lilitaw yung susunod na pandemic. Ang problema lang natin, hindi natin alam kung ano ito, anong klaseng pandemic. So kailangan din magiging mas prepared yung ating health system, kasi sa public health, kahit anong stress, kahit anong epidemic mangyayari, dapat ang ating health system ay matatag at hindi siya magko-collapse tulad ng nangyari sa COVID. So yun, siguro alert tayo sa ating mga nararamdaman at kailangan alert yung ating mga rural health unit at yung DOH kung may bagong lilitaw na infectious disease na magpupunta sa isang pandemic. With that, Doc Philip, maraming salamat po sa oras na inilaan mo sa Bombo Radio Philippines at sa mga impormasyon rin na ibinahagi mo sa aming mga kababayan. Thank you very much. Magandang umaga sa lahat. Ka Sir Nation, nakapanayam natin si Dr. Philip Ian Padilla, isa hong public health expert at Vice Chancellor for Academic Affairs ng University of the Philippines, Visayas. Samantala sa pagpapatuloy pa rin ng ating balitaan, ang kontradaya naman hindi pabor sa paggawad ng Commission on Elections sa vote counting machine contract para sa 2025 midterm elections sa South Korean firm na Miro System. May mga detalye ukol dyan ang Bombo Radio Kawayan. Hindi pabor ang kontradaya sa paggawad ng Commission on Elections sa vote counting machine contract para sa 2025 midterm elections sa South Korean firm na Miro Systems. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, sinabi ni Maded Batara III, tagapagsalita ng kontradaya, na para sa kanila ay walang basihan ang pag-aproba ng COMELEC sa Miro Systems. Marami anya ang issue na sumulpot sa Miro System tungkol sa korupsyon at sa mga palya sa eleksyon na nangyari sa mga nakaraang halalan sa ibang bansa. Hinamon niya ang mga nagsasabi na wala itong katotohanan na patunayan ito at maglahad ng mga ebidensya na dapat ay pagkatiwalaan ang Miro Systems. Naniniwala sila na hindi lang lone bidder ang Miro System kundi mayroon pa silang backer kaya sila ang napili. Ayon kay Batara, babantayan ng kontradaya ang mga hakbang ng COMELEC para matiyak kung malinis talaga ang Miro. Dapat din anyang tiyakin ng COMELEC sa mga election watchdog na ibigay ang full transparency sa pagsaset up sa Miro Systems. Anya, walang pagkakaiba ang Miro System sa Smartmatic dahil pareho lamang ang mga itong marumi at may record ng pandaraya at korupsyon, kaya posibleng mas malala pa ang dayaan sa susunod na halalan. Kailangan ay mapatunayan ng COMELEC sa mga election watchdog. Ibigay niya talaga yung full na transparency doon sa mapapatunayan nga na talagang malinis itong Miro System sa thorough nga na analysis na talagang hindi po yan pwedeng isang araw lang. Kailangan ay talagang masusi, makita natin lahat ng mga posibleng aberya na pwedeng mangyari nga dito sa election natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa
Sa mga nag-aabang po sa palitan ng piso kontra foreign currencies, ang US dollar ay katubas ngayon ng 55 pesos 0.90 centavos, ang Hong Kong dollar ay katubas naman ng 7 pesos 0.14 centavos, ang Singaporean dollar ay katubas ng 41 pesos 0.62 centavos, ang Saudi Arabian Rial naman ay katumbas ng 14 pesos 0.90 centavos, habang ang euro ay katumbas ng 60 pesos 0.50 centavos. Ang datos sa ito ay batay pa rin sa inilabas na datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po ang ating orasyo impirata, nais namin kayong imbitahan na maliban nga sa Bombo News Center ay may maaari rin po niyong matunghayan ang ating 31 fully digitalized AM at FM stations. At para sa mga karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, ugliing tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. At para sa ating mga kababayang Ilonggo, nariyan syempre ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, maging ang Bombo Radio Rojas. At para naman sa ating mga kababayan ng mga Cebuano, syempre nariyan ang Bombo Radio Cebu. At para naman sa ating mga manunood at tagapakinig ng mga Aklano, nariyan ang Bombo Radio Kalibo. At para sa ating mga kababayan ng mga Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombat Kister Nation, narito po ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligad sa takda alas 8 sa aga. May kaga sunod sa Bacolod Negros Occidental, nag-apply na palatuntunan ang Bombohan ay big time. Karoon niya daw sang Sabado, pet sa 24 kita sa bahin sa bulan sang Pebrero tig 2024. 24 gli subong to. 24. Subong aga may kapadyalagan Bombo Ponce Espino tugtog kita alas 10 sakta sining aga sa pagadulo sa kapagpatpat sa pila ka badalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pila ka mga dalaguan nga mabalita sa patag sa dampang kag sa artista. Sa kita pag-aopdan man sa Bugos Puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteer sa maghatag man sa pila ka badalagwan nga mga balita. Pinakauli nga ma-report nga nagranabo. Aside sa sitag sa camera of responsibility. Ang temperatura sa bayan sa Sarad sa Bacolod, ara sa 24 to 32 degrees Celsius. So sa aton sa ring nga Bacolod, at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo, no? So ti amo ini ang aton sa temperatura, grabe na gid, no? Ang kainiton. Sa aton sa ring nga panahon, base ang makabaran sa bahin sa record, no? Sa aton sa ring nga pag-asa, mga 41 na kuno tuto ka kwan, 41 na ka mga kaprobinsyanan, no, ang apektado sa sining drought, no, kon tag ilinit.
No, so ti ginapahayag sang pag-asa nga ti ara man kuno sa kapin sa 50 mo, no, ka mga probinsya amalitan. So ang drought magalawig pa ini until until May, no, 2024. O hasta sa katapusan nga katapusan nga daw no sa bulan sa Mayo ante sa magsulod diri makabanan ang ining tig-ulunan. Okay, so no diri sa bahin sa ato sa nga pag-asa, no, gati sa 41 ka mga probinsya nga naapektuhan, ini base man sa bahin sa pamahayag ni OIC Climatology Agro-Meteorology Division sa pag-asa nga si Ana Soles. So, gamayara, no, sa diri makabanan, no, sang mga apektado na. So, ini patibaan nga 21% to 60% ka reduction, no, nagikan sa average nga rainfall conditions. Ang dry spell, no, naman ang nagapatibaan sa 2 to 3 kasod-asod nga bulan sa below average nga pag-ulan. That's why mo managani ang isa sa mga ginpanawagan kahapon, no, sa diri sang Task Force El Nino nga mag-conserve kita sa tubig. No, so dapat maga-conserve kita iya makabaran sa tubig. No, so wati diri sa aton padayon man ang monitoring ta, no, sabay sa probinsya sa Negros Occidental, ang diri sa syudad sa Bacolod ti amo naman ang aton diskusyonan. Sunod semana, no, schedule nato ang aton nga no, nga tagpamuno o kon general manager, no, sa diri makabaran sang Bacolod City Water District o kon sang Basiwa. Agod nga ti makapakigihnon anon makita iya makabanan, no, with regard sa bahin sang sining nasambit iyang sitwasyon, no, naton sa palibot in terms sa bahin sa supply abisang tubig. So liwat naman naton ina nga balikan, no, diri sa aton sining pagpangalaga. 8 minutos sa kaligat sa takna ang alas 8 sa aga no 13 pangdon pila ka madaragkuan ta nga mabalita. Sa aton sa nga top stories of the day sa madalagkuan sa nga mabalita lokal about diri kita na itutok, no. Gusto ko kagabalikan dito karon, no, ang pinakuloy nga sitwasyon dito sa may bahin sa syudad sang Escalante. No, so na nagkalanabo sa dito karon sa mga kauturan naton nga nagkala-displace nga konsidente temporaryo anay nga nagatiner, no, sa karon sa bahin sa tagsa ka mga evacuation centers. Hindi lang Escalante gyud kalakip na diri makabanan, no, ang banwa sa Toboso, no, ang konsidente una matong gipahig sa alkalde, no, pag-suspender sa sining mga no, sa sining mga eskwela klase, no, sa aton tagsa ka mga eskwelahan, no, daw kahina sang aton to nga net, no. Daw i-refresh abida kay daw naga super delayed gid siya, no. So ibalon nato ni karon, no, kay kahapon based sa bahin sa pagpadulong dito, no, sang aton sining news team, no, sang Bombo Radio Bacolod, with regard sa bahin sa sining nasabit iyang mga numero sa mga evacuees, no. So naton sining makoto at the same time sa bahin sa aton sining mga kabombo. So diri game pahayag nga ti nagapadayon ang clearing operation, no, sa Veteran IB sa bahin sa sining encounter site sa barangay Pinapugasan sa syudad sang Escalante. Ti nagapadayon diri, no, paglagas nila sa mga rebelde kag ginabanta kara sa 400 ka individual o kon isa ka gatos ka pamilya nga residente sa barangay Pinapugasan sa Escalante City, Negros Occidental ang ining mga naapektuhan sang engkwentro sa mga kabombo nato ng DSWD kag local government unit sa Escalante ang nakaparagtag naman kuno sa mga food packs, no, dito sa ila. Tiway pa ni mabalaan kung subong daw sang Sabado, no, pwede pa ni sila makabalik dito sa bahin sa ila si tagsa pampuloyan kay ti padayon pa ang ang clearing operations sang aton sini nga makatapo iya sang militar dito sa bahin sa nasambit sini iyang area. So ibalon ta nabi karon, no, dugang nga mga follow up diri makabaran sang patrol, no, paso kay Bombo Grace din Lobaton. At the same time, no, balikan taman iya makabaran kay ti kahapon do ay ginato malabot sa kagabi, no, ang sektor sang simbahan o sa part naman iya sang aton siring no, nga Diocese of San Carlos kay subong tinakna, no, ato to subong si Bishop Geraldo Alminasa
no, sang Diocese of San Carlos sa area sang Barangay Janay sa sudad sa Escalante nga isa man diri sa mga naapektuhan, no, sang sining nasambit iya nga nasambit nga engkwentro. Di ba nga nagkala displaced, no, naton nga mga kauturan, no, so medyo na delayed ang ining padulong sa mga eskwelahan sa mga estudyante, no, bagod man sa sining nasambit iya nga engkwentro. So tibalikan nato na karon kag hibuloon nato, no, sa kay Bishop Gerardo Alminasa, no, ang ining nasambit iya nga pagpadulong niya do sa Barangay Janay. Kanong reaksyon, no, sa simbahan ini with regard sa bahin sa sining gipregayon nga airstrike sang aton sining mga militar. Although kati mga militar nato nagasiling man, no, ngati habal nila ng ara man sila sa bahin sang defensive mode, no, sang sining nasabit iyang paghimo, no, sang sining airstrike. Ini kuno alang-alang sa bahin sang aton sining mga no, nga mga katapos ang militar nga konsidente ini man sila ang masabi nga piktuhan ka mabutang man sa alang-alang, no, ang ila sini nga ang ila sini kabuhi. That's why ngati amo man tong pagpanindugan nga makabanan sang militar ngati base sa ila sini nga pag-assess, no, so nagakadapat gid, no, nga patigunan ini sang airstrike, no, ang ining nasambit iya nga nga lugar di ara pa ng Japon iya sa bahin sang no, sa bahin sang masiot nga lugar, no, ang ining mga ginapanaguan, no, sang aton siri iya nga mga kauturan nga mga rebelde. Sige, no, so balon tanan ko basi blabo taman karon balikan naton si Mayor Milicio Yap, no, sa sudad sa Escalante, tapos si Lieutenant Colonel JJ Javines, sa bahay naman niya sang aton nga tagpamuno sang Public Affairs Division, no, sang aton siring militar diri sa may bahin, no, sang Western Visayas o sa 3rd ID, no, kag sa 4th ID. So bibulo nato na karon diri sa aton siring pagpalagad, no, diri sa aton nga palatuntunan. Samtang dugapay naton nga paborita men diri si Bobo Grayson Baton sa taga pamuno sang 79th IB, no, agud nga ti may buloan naton, no, ang ining nasabit yang latest nga mga senaryo na sa encounter site. Kay subok ko na agad o masaka gidto, no, ang aton siring mga kapulisan ti medyo kuan ini ang terrain grabe, no. Dumabukid kag damo kuno kuweba ang ining nasabit nga lugar. Basta sa kuweba patuga planago ang ining mga rebelde, no? So ang encounter site sa Barangay Pinapugasan na clear na, katupad nga mga barangay na gin-clear pa subong posible nga nakapalagyo ang mga rebelde sa kay Lieutenant Colonel Arnel Calaugan. So balon tani karon sa ato siring pangalagad do diri sa aton siring yang palatuntunan. Sige kag syempre iban pa daton siring may issue ka matopiko. Sadya maghapon dinakpanay ito sa Gatuslao Street, no, sa Gatuslao nga area, no, diri sa syudad sa Bacolod. So daw sipot gid sila tanan-tanan hasta to sa isa ka molto sa may Triyong Otsobla. Damo-damo mato mga motor ang ginpang sikop, no, sang aton siri nga magakatapo sa otoridad. May ginpang clamp, no, kagin may ginpang towman, no, nga mga kauturan ato mga motor kara nagaparking sa hindi designated nga parking area. May ipaklaro lang ta karon, no, balikan talang liwat si Bitawhead Patrick Lacson kay ni bilang sadto dumduman yung gid, no, kundi may pahayag sa una si Mayor Albi, no, kundi nagakampanya na kita di sang sang clamping and towing ordinance para maklaro naman lang, no, ato sa didri ti para maklaruhan sa tanan, no, nga ti ambal tuligad ni Mayor Albi nga ayoon niya ang ining bakanting route blada, no, sa tubang sang sa Bacolod Hall of Justice, no, nga kung pwede ti pay parking if pabayaran kung sinong gusto nga mag-park dira,
no? So ti amo man ni alang-alang mas abogado dira, no? Kag ti Marclinte, no, sa Bacolod Hall of Justice. Di daw ay pa kita ka first base to daw nagpanakop na kita, pero ano gid ang tuod nga rason sini, no? Kay sa ulihin nga minadlaw may ano gid nga mareklamo, no? Pila man aton sini ka makauturan, with regards siya sa bahin sang sining nasambit yang pagpanakop dira sa tubang sang Hall of Justice. Oh, sige no? So tutukan naton ini kag sa iban pagi nga mga barangay kay damo kita mga barangay nga nabalaan, no? Nga ti ang ining mga kwaniho, no? Ang ining mga salakyan gani ni nila. Why na yasang kwan mo? No, why na yasang kuha sa dalan? Oh, tinga why na kuha sa dalan kay because nga ang ining mga salakyan why na nagaalandar, no? So mga guba na. So anong pwede mahimo naton abi dire? Anong pwede naton mahimo nga videos siniti amo ni guro mas nami ipang to, no? Kay pero na ti disturbo man karon sa bahin sa aton sila nga mga kauturan nga may negosyo, no? Ti pero nabi kung may makapihan ka, ti mapark dira sa tubang mo ang mga may salakyan tapos mangapi, no? So pero pangapi nga dasig lang hindi nga pangapi nga daw tambay gid hasta magapon bla. Ang dalan day moon mo lang gid as parkingan, no? So ipaklaro tabi ni karon. Kay total ti nag-okay naman si Bitaw Head Patrick Lacson. Interview naton dalon ta na lang sa downtown area. Ang Losoriaga, no? Kag ang Gatuslaw nga area nga damo-damo gid parking, no, sa mga dalanon. Which is nga pwede ta pa nagani tani magamit ang dalan. Amo na, no? So ang ato si pagpatuman ti i-uniform ta na lang. Nga na nga why na kita sa may mga pinilian, wala na kita sang kwanda, no? Sang mga issue bla kay ti base bla kon mag-amuni tapos manakop tapos ibang tuway ginadakop ti daw kalaway man nga hambalon ang bitaw nga may mga sa comment sa bitaw nga mambala bitaw nga o kon buyawon ang bitaw na ano ni o daw ay man na kamo kwan daw ay man kamo sang siling nga ti tanan ginadakop nyo nga may ginapaboran kamo o ti kalaway. Sige so diskusonan ta karon sa ato sa pagpalagad pero basta may no parking kita diri, no? May ordinance kita clamping and towing ordinance diri sa sunod sa Bacolod. 18 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa agad sa ato sa pagpalagad diri man sa bahin sa ato sa palatuntunan, no? So sa mga balita national, no? So tibaw si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no, nagpahayag ati daw hindi pagid siya kuno kwan, no? Hindi pagid siya kuno ng makahuo, no, sa sining increase bala, no, sa bahin sang aton sining contribution, PhilHealth contribution naton sa mga members man, no? So may nagaduso sinimo, no, nga kongresista kundi magsala isa sa mga agri party list representative, no, ang nagaduso sini diri nga ti amo ang mapasaka, no, sang PhilHealth contributions. So may ara sang ginaduso nga increase sa PhilHealth contributions pero, no, mas mayo man ang mangin epekto sini, no? So may ara man sa mga nagapamalabag. So ariho, no, siling diri sa dito makabran sa aton nga presidente nga ginatun-an pa ni President Bongbong Marcos Jr. ang pagpasaka sa contribution sa PhilHealth nga nag-take effect, no, subong nga tuig suno sa Malacañang matapos nga ginpahayag sang PhilHealth nga may blessing na, no, sa presidente pagpasaka sini si CEO Emmanuel Ledesma Jr., no, ang nagpahayag ila sustain ang pagpasaka sa premium contributions sa 5% nagikan sa 4% nga monthly salary sang aton nga mga trabahante. So nagpabutyag man diri ang Office of the President pagi sa isa ka sulat nga wala sila nagapakita nga sang pagpamatok sa increase, no, nga ginimplementar sang tilakdan Enero. Pero si Health Secretary nga si Ted Herbosa, no, nagpahayag nagligad nga ti daw nagapamatok siya,
no, with regards sa makabaran sa bahin sang sining pag-increase sang contributions. So ti sige masakit-sakit man sa aton nga mga members, no, sang PhilHealth, no, nga konsidente makakuan maguruda, no, maka dulo disturbo gamay, no, sa ila sining income. Pero to expect taron tanan basta gani magdako ang kuan, no, magdako ang contributions ti laban-laban, no, ngati makuan man no, dako man ang coverage sini, no, so amo man ang balik, no, sang aton sini nga PhilHealth. Health benefits naton in actually, no, diri sa bahin sa aton sini nga mga members. So ti way ta maginapangayo kung ma-hospital kita, no, so ti amo man na medyo kuan no, nang dako nga bulig bisan paano almost 50%, no, ang makaltas diri sa imo sini nga balayran, no, kung ikaw ang member iya sang PhilHealth. Kag of course, no, sa dili makabaran sa mga balita international ti Aryo, no, ang sabahin sang mga kinagamo ba dito sa Gyapon sabay sang Israel, no, kay pahayag ati nalakip sa complete demilitarization, no, sa plano ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, no, para gamangin futuro upon para sa mangin futuro sa mga Gaza, kung sa Gaza pagtapos ang gera sa Hamas. Kasubong man ang pagpasira sa southern border, kaupo ring Egypt kag ang pag-overtake, no, sang civil administration sang Gaza kag education systems. Di 1,200 kapmuloyo ang napatay to sang Oktubre 7 seguida, no, pagsugod sa pag-atake. Pero subong as per record nga aton sa nakuha mga ara sa kapin sa 29,000, no, kama pumuloyo na ang nagkamatay malin nga nagsugod ang giyera Oktubre 7. Sige, diskusyonan pa nato ni karon, no, diri sa aton sa nga pagpalaga di man sa aton sa nga palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time 23 minutos ang nakaligad sa takna alas 8 sa aga. Pagbalik naton to, unahon ta si Bishop Gerardo Alminaza, no, sa Diocese of San Carlos nga tutusubong sa bahin sa Barangay Janay sa sudad sa Escalante. Kay nagbisita dito may actually may ari ginaya sang kuan ano sa schedule nga pagbisita dito pero dala na no, ang statement na with regards sa bahin sa sining pagpatigayon sa airstrike, no, dito sa mga rebelde sa may syudad sang Escalante. Ato naman militar, no, nagpatigayon sa airstrike. So dugangan nato niya, no, kag diskusyonan dugang development sa sining nasabit nga enkwentro until now tinagapadayon. Balikan ta ang ini nga mga balita pagkatapos kidamang sini. Stand by. Sa masamigong kita taon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto nga pagpalagad pero sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 29 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. No, parang pamati no diri sa aton sa ringa palatuntunan diri sa bahin sang Bombohan ay bigtan. Sa mga kautoranta at the same time sa aton sa ringa mga kabombo, bawto diri kita nay no sa bahin sang aton sa ringa mga winners no sa
mga nagdaog bala naton to no nga mga winners sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Par 22 promo, no? So ginaparawagan sa mga winners, no, sa 1-2 Panalo Par 22 promo sa Bombo Radio kay Star FM nga magkadto sa estasyon sa Bombo Radio diri sa Bahinsang Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City sa maabot nga Lunes. Pebrero 26 sa tuig 2024, no? Alas 9 ang takna sa aga sa pag-claim sang inyong nga premyo. So ang mga winners sa granted prizes diri sa aton nga area amo masunod. First prize winner ta, so ginaparawagan ta si Ma'am Jenny Sigalas. So ay maghalin pa mati sa bumbo ang radyo niya sini. Sa Purok Minaswagon, Barangay Alhis, Bacolod City. Tagdaog ni sa iya sang 15,000 pesos. So nagamit sa purchase Sunsilk shampoo. Ang second prize winner naton si Antonio de la Pedra, sang P6B, Barangay Hanumanan, Bacolod City. Tagdaog sang 10,000 pesos. Ang purchase ni Sir Antonio de la Pedra, Sunsilk shampoo, no? Ang shampoo niya man sa buhok niya. Yan ipis. Third prize winner, amo ni si Solima Mongkada. Kung local prize winner yan nato niya, sang Purok 3, Kaluwangan, Bago City. Tagdaog sa 5,000 pesos, no? Kag nagamit sang proof of purchase sa Cream Silk Conditioner. Sa inyo sa pag-claim sa inyong premyo, magdala sa duha ka panid sang gin photocopy ninyo nga duha ka valid ID sa mga winners. Ganinyo man kabo nga magkadto diri sa estasyon ha. So palihog lang ante sa awarding sa alas 9 ang takna sa aga. O dapat alas 9 ari na kamo din, no? Sharp alas 9 sharp ha. Tatlo man lang kamo Ari na kamo diri para nga para smooth ang aton sa nga awarding. No, inisipay patadaan kwarta sinidere. No, sa Bahinsang palabuton ni adlaw sang Lunes, Febrero 26 sa tuig 2024. Liwata, congratulations sa aton sa nga makota at the same time sa aton sa nga mga tagdao. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 32 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa aga. Nakuha ta reaksyon, no? Kuha na to sa reaksyon si Bishop Gerardo Almenasa sa Diocese of San Carlos, no, in regard sa bahinsang sining gipregayon nga airstrike, no, sa aton magtapo sa militar. Kay siyempre tamo ni nagresulta ang sunod-sunod ko wala untat nga enkwentro dito sa bahinsang sudad sa Escalante, nagresulta sang pagka display sang kapin sa 400 ka mga individual, no, sa bahinsang sudad sa Escalante. No, so hindi matapos kasi daw ay gid siyang tsansa, no, ang mga rebelde nga magsungka nga ara sa area, no. So that's why nga ginpatigunan ini, no, sang sang airstrike daw ay papangkita reported nga napatay nga mga civilian, no, bago sa airstrike, no. So ang area to sa kaon patong subong, no, sang makatapo sang otoridad ng kapulisan kag Soko, no, kay may reported to nga napatay 3 ma-member sa NPA nga isa diri ang babayi, no, kag 2 ka lalaki nga way pa makilalaan pa man. So ang simbahan alarmaman, no, pagod sa sining nasabit nga nga insidente kung may enkwentro beyond control ta. Gustuhon ta man kag sa hindi, no, matabo ang ining enkwentro, no, bisan diin ka lang basta may presensya sang mga rebelde nga New People's Army. So hibalo naton kung anong reaksyon diri ni Bishop Gerardo Almenasa sa Diocese of San Carlos. Bishop, good morning sa Bombo Radio Bacolod sa Bombo Ponce ni. So ara subong ikaw Bishop, no, sa Barangay Jan ay sudad sa Escalante, and ano ang statement sa simbahan regard sa sining enkwentro naman kag may nagkala displays nga mga pumuluyo, Bishop. Parokya nga sa diin sakop na siya ang area. Okay, ho. So bali ano gid ang tuyo naton dira, Bishop? Actually naka-schedule gid niya nga pastoral visit, regular ni siyang bisita na kon tinatabuan man nga mo ni natabo. So ra na lang husisa pagid Oo. Okay. So bali daw ano daw na alarma man kamo, let's say sa sining mga airstrike nga ginaparegan sang Philippine Army. Anong kwan sa simbahan? May announcement man kin sila nga luyag nila i-declare ang Negros na stable
integral peace, state of stable and integral peace and Hmm. security. Kay ti ang ila gusto man gid nga matabo nga maano na nila ano na panawag ang ining mga grupo abi sa aton mga utod nga sa nga NPA. So amo na siguro nga may mga heavy sightings man gid sang mga dang troops no all over diri sa aton probinsya. So actually naka-alarm din man na sa aton kay all the while aton position is Oo. resolution hindi siya among pag-sabat sina no kay ang aton pirmiga ka problemahan ang mga non-combatants, ang mga civilians amo ya ang nagakadalasa no. Kabudlay na mag-distinguish kay ti ara man sila sa galumon kay sa adera mo. So tiyang kakugmat sa palibot ara kapiktuhan. Okay. Kay airstrike pabomba I don't know kung ano ka-sophisticated din na nga ma-single out po na kung tupaan sa bomba na NPA or Civilian. Oo. NPA or civilian, do mo na abla, doon di mabalaan, no? Oo, hindi ito mabalaan na. Lapit pa kakadulom sa tugap Oo. Although nga aga, nagsugod sila, I think, di ba? Aga, pa sa adlaw sila nagsugod. Pero hasta sang gabi daw may mga videos man nga ginapang post na tupok pa. Okay, oo. Pero ano gid ang specific ninyo sa ring stand abi sa simbahan with regard sa sining airstrike? Kay do ka kuan bala ini no? Do ka ako na do first time so far sa balaan kung may amo ni. Of course di man ka pang attribuer sa ilaya nga taktika sa military pero kita ya in general whether sa ano man left or right da or center kuan kita sang armed conflict no wala kita nagduso nga pamaagi is armado. Of course, ang gobyerno niya, legitimate siya kay armed forces. Pero sa sininga kahimtangan, kay kalawig naman sininga problema. Kakabalo kitang ugat sang problema. Hindi lang ni kay gusto lang niya sang grupo nga magkuha armas ka magpagbatay. No? Kaya of course, ila pamilya antos man na gani. Kasi sila kakasakitan ng mapatian sila. Pero ang ugat giti amo ni ng kaano gid sa sitwasyon may social inequality no kagrabe ang corruption sa aton nga gobyerno sa mga ahensya sa gobyerno kung paagi ang basic nga pamangkot is nga damo nagakahaylo sini ti ang panawagan sa gobyerno nga magsurit-surit sila para mo na damo gina-offer ti ang gwa sina kung isa daw palliative lang bala na tagaan mo lang da sang amo ni tapos pero ang sitwasyon nga nagsaka sila o nakapaminsar sila o nahaylo sa sila nga ideolohiya wala man nasabat ti amo na ganing nalipay kita to sang November 23, 2023 nga nagka-agreement naman liwat ang aton nga gobyerno kag ang NDF nga magbalik sa peace talks. Kaya para sa ato na mo lang ang isa ka maayo nga pamaagi. Kang sa magpaluputan ay ka mo, balusay ka mo, wala katapusan. Mapatya ng isa, mabalos naman tong piyak. Sige lang na, no? Kag meanwhile, amo ning aton nga mga sibilyan ang kakapiktuhan. So subong na damo gid no Tuboso kag Escalante no so do grabe naga-concern ang simbahan karon kay because sini damo ang maapektuhan especially mga civilians nga madisturbo bala ang ilang kuan no pangabuhi Bishop. Actually di ba na nag-declare ng duha ka ang syudad kag San Escalante kag Tuboso una gid nga naapektuhan pag-eskwela sa kabataan wala klase. Tapos siyempre ang nagaobra sa ilauma o mga negosyo dira ti untat man kay maano kada base masalabat ka. I don't know kung may mga proper warning man na nga may mga amo sina nga mapalayo daw civilian.
So isa ka consequence di may hamleting naman diwat kung magamuna no. Pag mo painom mo mga tao da ngay wala di palayo ka mo da kay maano kami ni bala nang matabo sa mamaylan. So amo na gani nga siling ko paano magsiling na stable integral peace. Paano mag-integral peace ina kay sa armas lang. Hindi man natuldukan ang kapigadohon da ang problema nga apigado. Oo. Alright. So amo ni siya no, ang dilema karon no, ti ang affected nga ara sa mga evacuation centers no until now di pa makapauli no, as long as nga hindi kuro masaka to ang area nga ginbomba nila, hindi pa nakabalik ang tawo didto. So madugay-dugay ang pag tiner nila sa evacuation centers. Amo na gid ang ginakahangawan tagid kakay don't know kung kamusta man amo na nga gusto tumantanawon kay of course responsibilidad na sang local government unit ang pag amo mabulig sa ila sa mga evacuees. Tapos hindi ba naton gusto nga i-supplant o kuno ang ilang bahin no. Pero titanawon taman kung ano pagid ang mabulig man sang simbahan nga dugang kung may mga kulang pagid no kay di man ta gusto nga manalod sang ila nga inombrahan kay tani ila ginato kaniya pamaagi no, pero at the same time di man ta kababaya kung may mga kita dira nga katapo nga apektado. So amo pa na akong karon tan-awon to no, i-size up naton ang sitwasyon kung kabay pa hindi gid maglawig no kay kabudlay gid man nga maglawig inang amo na. Amo gani man sige. Anyway, anong mensahe naton abi no? Although nagapamati man ning aton nga mga utod sa bukid no. Kay mo na bala no? Basta may engkwentro hindi gid mahimo matabo nga wala sang maapektuhan no, Bishop. So sa aton mga utod labi na gid nga ara sa kahadlok, kakugmat, kag ara sa ka sitwasyon balaga alang-alang kung ano sila pangabuhi. Magbuligay kita no kay kabay pa nga ang aton nga gagmay nga Kristohanong katiling bandera sa diin wala naman kita gapili kung Katoliko ka kung hindi kung may gakan sang bulig. Pag nabalang sakdaganay o pag-unungay sa kalipay kag kasakit ti kabay amo ni nga higayon gid nga ang aton nga pagtuo matakos no kung paano naton ipangabuhi ang aton pagka mag-ululutod tubangon naton ni nga problema nga updanay kag ang ako nanawagan para sa tanan nga pangitaan tan isang solusyon nga hindi kinanglan magamit armas o magpatyanay o may mga kabuhi nga taya baladira no kay either side may pamilya na may kabataan hindi naton gusto may mailo may mabalo may may ara sa kalisod no kay hindi bintras tanto nga amuning pamaagi ta daw buslanay lang tati for may kontra may dumot may kalain sang buot correct na mag-integral peace abi ina no. Alright, sige. No? Alright, no? So, nabatian naton si Bishop Gerardo Almenasa. Anyway, sa Janay pa lang siya, barangay Janay, saban sa mga ginlabyan sa encounter. No, dito sila sa Escalante, may pastoral visit magin sila actually. Pero, dalon niya na lang ini, pagbisita dito man sa ibang nga lugar. Karon, no? So, pagka-update kita rin karon sa unto sa iya with regards sa saling stand man sa simbahan. No? Sa saling daw nagdugay nga enkwentro no? Dira sa halin sa Tuboso hasta sa syudad sa Escalante. 45 minutos sa kaligan sa takna ng alas 8 sa aga. Diba sa aton nga pagpalagan. Para maangot naton to, i-check naton si Bobo Grace Baton. Diri sa aton sa liga pagpalagan, agad nga hibaluon taman, no? Ang ining pila ka mga kuha na karon progress, no? Sa report sa militar. Particularmente dito sa 79th IB no sa may area sa syudad sa Escalante no so nabalikan dito ang battalion commander no sa 79th IB kag do may isa na to kuno ka barangay nga na clear do may isa na to kuno ka barangay nga na clear dito sa nasambit siniya
nga area, no? Kag ti ang iban, no, na kuha naman ko no no, na base kon makabalik na ni sila after nga na-clear na, no, sa ila tagsa ka makabalente ano no. Ay Escalante na nung mga source of livelihood sa Escalante, taga Escalante man. Kampo man ino. Oh, so ti kung may kampo hindi malipod nga may mga kasapatan na sila. No, may mga karbaw, baka, baboy, no, gagin pagbiyaan nila to. Mga ido nila, no, pinangbiyaan nila to sa ila sa puluyan kay bago sa saring engkwentro kung nagluntad, no, nga engkwentro. Oh, so ti base ko nagkalamatay na to. Oh. So medyo damo no, ang mga evacuees na ton diri sa nasabit sa niya nga insidente. I-check nato na be ang progress report no sa Bombo Grace ni Baton sa sitwasyon dito sa Surat sa Escalante. Bombo Grace, sa report come in. Bombo Pons kag mga kabombo ara na sa area ang mga kapulisan plus ang SOCO nga maga-investigate sa sulod sang encounter site nga na clear na dira sa may barangay Pinapugasan according ina sa aton nga hepe sang Escalante City Police Station and at the same time ang commander sang 79th Infantry Battalion nga si Lieutenant Colonel Arnel Kaluwagan. So may times nga kita ka panawag kay grabe gid ang barrier dito sang no ang signal bala. No, bumupon. So ang area nga na-clear na, ang dira gid sa may Mansulao, bumupon sa may barangay Pinapugasan, no, kung sa diin balagin patigayon ng airstrike. So dira ang na-clear nga site nga amo na ang pasudlan sang SOCO kag sang mga kapulisan. So posible ang mga napatay ara pa to? Yes, bumupons kay wala ni isa ka bangkay ang ginpapanaog humalin pa sang Miyerkules nga adlaw sa una nga engkwentro until the last nga 8 nga encounter bumupons wala gid sa may napanaog until man kagapon nga ato kita to. No, so subong gid nga aga ila ni nga i-penetrate kay clear naman kay once na hindi clear yan hindi pa to pwede masudlan no o kung papasudlan sang tao. So ang iban naton nga mga katapo sang 79th Infantry Battalion sige naman ning ilang clearing sa iban nga mga katupad nga mga barangay dira sa may barangay Pinapugasan. Baligin dalahig lang nila clear bumupons sa possibility nga basi may ara sang katapo sang North Negros front nga nakapalagyo. So para na lang gid nga masiguro ang safety gin dalos-dos na lang nila ang mga karatig o kung mga katupad adjacent barangays bumupons dito sa may Escalante City sa gihapon. So, wala pa information sa gihapon nga ginhatag ang aton nga mga kasundaluhan kay base man sila sa report sang operating troops kung pila ang mga naka-encounter nila kay budlay ko no isipon samtang bakbakanay tapos kung pila gid man ang posible nga patay aside sa tatlo wala para nahibaluan bumupons mahibaluan ina kung masudlan ang area labi na gid sa first nga encounter site o kondra sa may Purok Mansulao na sakop sa Pinapusagan or ano to gani ngalan sa barangay. Daga ka sala kita no sang barangay kiti no kabudlay gid sa iya. So bumupons ang Pinapugasan. Pinapugasan. Sitio Mansulao. Sorry. Oo. Ari di. Pinapugasan kagapon kapila ko sulaton mamupons, no. So pinapugasan. Kag ang mga residente tada nga nag-evacuate ang iba niya kada mga puli naman sa ila kasi hindi man tanan nga nag-evacuate dara sa istar sa may Mansulao munang encounter site hindi ang iban sagwa na ya sang Mansulao pumupon sa Biga 1 may Biga 2 amo nang pangalan sa mga sitio dala nila kag ang ara sa record naton masobra
Masubra 400 ka mga individuals kag 100 plus ka mga households ni. No, so ang hambal naton di may isa ka individual nga na missing humalin pa sa Miyerkules di bag-o lang gani kabalo si Lieutenant Colonel Kaluwagan nga ang pangalan sinisang missing si Jose Karamihan, although nga may ara sila information nga may ara mangit isa ka bilog nga missing mo pon. So, lagin at hag sang commander sang 79 IB mga kabombo nga wala ni isa. No, wala bisan isa ka soldado nga nasamaran. In fact, bumapons atong 4 ka mga nasamaran sa naligan nga unag nga encounter ang nakagwa na sa ospital kag handa naman gani magbalik, gusto na magbalik sa operation. Bumapons, no, ang ning 4 nga na-report naton nga napilasan sa una nga engkwentro dira sa may pinapugasan sa siyudad sang Escalante. Tapos ang fake news nga galakat 4 kuno ka soldado ang patay kag 3 ka mga NPA nakatapos ang NNF, but inang 4 ka mga soldado nga hambal nila nga napatay sa engkwentro hindi ina bumupons matuod. So in other words, ang aton sa mga kasundaluhan dira sa may encounter site or sa diin man sila subong naga-clearing, intact sila bumupons. Wala sang may nabuhinan o kung nasamaran sa ila. Ilabi na sa operating troops naton. Kay may mga posting man sa bumupons mo dito sa evacuation. May mga kasundaluhan man kita at the same time. Before sa barangay pinapugasan, may detachment sang aton sini nga mga kasundaluhan nga wala man problema dito kundi sila naka-assign nira lang gid sila kag wala sang mga information nga nagagawa sa ila sila mga bombopons, no. So ang hambal pagid sang iban nga may ara kuno civilian nga nadalahig wala man sang civilian nga nadalahig. So mga report to yang galapta to ko din to yang encounter to nga may mga army tong pirang sunog, no, Bombo Grace. So why na yan sa Escalante? Wala. Kay tiam mo ng hambal ni Sir Kaluwagan. May mga litrato kuno nga nagalapta. Aware gid siya sa mga litrato nga nagalapta pero hindi na iya ila. Hindi na iya diri sa May Negros o kung sa Escalante. Kay ang hambal ya i-stop na ang palapnag sang fake news kay nagatuga sa nakugmad kag nagakaisuhan sila, no, nga mga soldado ilabi na gid dira sa 79th Infantry Battalion. So sa information kung pila ang patay pumupons karon pa ina mabalaan once matapos na, no, sulod ang area kag clearing ang pila ka mga barangay nga malapit gid sa area sa barangay Pinapugasan, Bombopon. So sa number naman sang kumpila ang mga katapo, no, sang NNF nga na kasagupa nila ako na encounter nila hindi pa sigurado kay ang sigurado lang diri kagina mga more or less 8 pero may ara gahambal mo pons nga damo sila kuno. So para mabalaan nato ang ang tuod nga number full ta matapos ang operating troops kay dito sa area wala sang signal gahulat lang aton sini nga commander kag ang aton sini nga mga opisyales sa mataas-taas, no, nga posisyon na kumpila man gid kay actually sa 3rd Infantry Division gahulat man lang sila wala pa sila information mambopons. Yes. So Bobopons, aton may pamatian ang nilong nga pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Kaluwagan, ang commander sang 79th Infantry Battalion. Sa kasalukuyan na, ma'am, ay nagpapatuloy pa rin naman po yung ating clearing operation doon sa area of operation natin, itong sunod-sunod na mga enkwentro ng 79 IB ng Philippine Army. And ngayon pong araw ay susubukan po nating i-pasok ang ating mga SOCO team para makapagsagawa po sila ng inspection po sa loob. Okay po. Pero pag pumasok pong mga SOCO team, clear na po yan?
Clear lang po ma'am yung isang portion po ng area ng pinaka-area of operation po. Pero the extending area po is although may mga tropa naman po tayo doon, is hindi pa rin po namin masasabing totally 100% na clear po. Pero yung dito po sa may encounter site ditong nakaraan, medyo na-clear na po namin yan. Oo. So, ilang area po ba or anong gauge nyo dyan sa area? Malapad po? Ma'am, in-extend na po natin ito dahil para po mas makasiguro tayo na wala na po yung presence ng kung mayroon man po sakaling mga nakaligtas po sa kanila, just in case, para masiguro po natin na wala na po talaga yung presence ng CTG dyan sa area po. So hindi lang po Mansulaw ito, may ibang area pa kayong na-clear or kini-clear ngayon? Yes po ma'am. Opo. Just to make sure na yung presence ng NNF dito sa area is masiguro po natin na wala. Naitabol po natin sila sa ibang lugar kung in case po na may mga nakaligtas po. Oo, pero barangay pinapugasan pa rin po yung mga area na yan, sir? Sa mga karating barangay na po ito ma'am, kung i-drop namin kung ipa-plot natin sa mapa po namin. Ano mga barangay po ito, sir? Dito lang po ma'am, sa may po yan ma'am, southernmost and east side ng encounter site po nitong mga nagdaang araw po. Okay po. So wala pa pong mga body count na record ninyo aside from 3? So far ma'am, inaantay pa po namin yung mga official report ng ating operating troops dahil yung pong operating troops po ang nakakaalam po kung ilan po nagay nakita nila doon. Kaya po papasok din po yung SOCO ngayon. Okay po. Pero yung operating... Para ma-officialize po natin ang report. Oo. Pero yung mga operating troops natin, sir, intact po ba? Wala po bang nasugatan? Yes po ma'am. Intact po yung operating troops po ng 79 IB ng Philippine Army. Actually, may mga naglabasan na mga balita na mayroon pong 4 na sundalo sa hanay ng Philippine Army ang namatay at 3 sa CTG. So, pinapabulaanan po namin yun, ma'am, na may 4 na sundalong namatay. Bagamat meron po kaming 4 na wounded, lahat po ng wounded personnel ng 79 IB, Philippine Army, ay nakalabas na po ng ospital. Actually, gusto na rin po nilang bumalik ulit sa operation na ito. Oo. So, hindi po totoo na may namatay dyan na mga sundalo natin? Yes po, ma'am. Hindi po totoo yan, ma'am. Mga sibilyan po? Wala naman pong nasaktan na mga sibilyan, ma'am. Bagamat nalulungkot din po kami dahil syempre may mga naapektuhang mga tao sa community dahil adjacent lang po sa area of operation po yung pong sentro ng barangay Pinapugasan. So, kami po ay humingi rin po ng tulong sa kanila, humingi ng pangunawa na sana po maunawaan po nila na ginagawa po namin ang aming makakaya para po ma-address po natin ang issue na ito about ang problema po natin about sa insurgency po. Sir, may isa pong missing na civilian, si Jose Karamihan po. Wala po ba kayong information tungkol sa kanya, sir? Ma'am, ngayon ko lang po nakuha yung pangalan. Pero sige po ma'am, at i-check po natin ito ma'am. Lastly, Tanan Colonel, ano po yung mensahe nyo sa ganitong mga nangyayari pa ngayon na hindi pa clear yung ibang lugar? Ma'am, ang mensahe po namin para sa mga natitirang surviving members ng NNF. Habang may oras pa po sila, paulit-ulit po namin silang hikayatin na sumuko, magbalik loob po sa ating pamahalaan, mamuhay ng maayos tahimik kasama yung kanilang mga pamilya para dahil kung mayroon pong may ayaw ng mga ganitong klaseng kaguluhan, una-una na po doon ng Philippine Army, ma'am. And sa mga kababayan po natin, humingi po kami ng pangunawa na bagamat nadadamay po sila dahil may mga ilan po dyan nangangamba, pero sinisiguro po ng inyong Philippine Army na sisikapin ho namin na walang madadamay na mga civilian po. Kaya nga po nitong mga nagdaang araw, doon nahirapan ho kaming kontrolin ang area para cordon ng area para hindi po mag-spill over dito sa kabila ang mga armado. So sinikap po namin yun at nagawa naman po ng mga operating troops po natin
Kaya hindi ho nakalusot dito sa sentro ho ng barangay Pinapugasan ang mga armado. Kasi almost 3 beses po silang nag-attempt lumusot. Kaya po manonotice po ninyo, nagkaroon po tayo ng 8 enkwentro. Okay. So I see. Sir, ilan po lahat yung naka-enkwentro aside from the first day na more or less 8 po? Ma'am, so far yun po yung report na nakukuha namin na itong natitirang grupo po ng NNF itong nakabangga po ng Philippine Army. But siguro po sa mga susunod na araw makikita natin kung ano mga development report ng ating intel. Okay. So hindi po pa ma-confirm kung more or less 30, sir? Sir, ang hirap din akong bilangin sa loob, ma'am, habang nagbabakbakan po tayo. Pero wag po kayong mag-alala dahil tinatrabaho po ito ng ating mga intelligence personnel. Okay. Bobo Grace? Oo. Bobo Pons. So, meaning ang area declaration gito yung pa. ginbomba, among gitong sakaon, subong sang sokota? Oo, amo to ang ila nga i-check. Oo. Pati gayunan sa investigation. Then kung may cadaver nga makita, dalo nila bumopons, kag gin-advise naman ang mga pumuluyo nga pwede nakabalik no sa ila sini nga puluyan basta i-approach nila ang mga kasadaluhan naton dira para nga di makabalo man bala na nakabalik na. So, muling bantayan naton, ano? Wait, kung natabo ang enkwentro to Miyerkules, no? Miyerkules to? Sa ngaga? Miyerkules. Oo, so kung may mga patay to, sa galaag na, sa mga pamati nga nagakaon subong, no? Nga makabombo ta? Bombo Grace? So, yes. Ara na sa advanced state of decomposition, guro ng mga bangkay? Yes, bumapons. Ilabi na nga wala isang pag-ulan. Ang init man to kagapon ang tiyempo. Diri sa Bacolod, init man. Dito, wala man balita nga ulan man to. Pons. Oo. Okay, sige. Ibalaon tala na, no? Diba tayo na ito, no? Mga-progress, importante nga, di sa na-clear to nga barangay, posible makabalik na tong mga na-displace to. Yes, ang mga na-displace na to nga mga residents, dira, pwede na sila balik sa ila sa nga mga puloyan, kag ma-check nun ang ila sa nga mga sapat, dadaan nila concern, bumupons. Okay, kaya tiyo, pila na kadlaw, duwa? Merkules, Webes, Biyernes. Hindi. Kasi sa gin-evacuate bala sila? Oo, duwa kadlaw. Oo, basig mga baboy nila to, nagkalamatay na to, mga ido, mga manok, no? May manok yan, mga kapangahig yan, mabuhi. Oo. Yung baboy yan, mga ido, yung mga karbaw, kag baka niya. Gani, no? So, bala na, kay basi ipa-consolidate man na tanan-tanan kag mabulig ang LGU. Okay. Sige, Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bombo Pons. So, amo na ang atong update nga nagikan pa sa Escalante City. Ini si Bombo Grace din na baton para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige, no? So, salamat sa report ni Bombo Grace Lynn no baton. Live, no? Report niya gikan sabay sa Suda sa Escalante. Ang ining nasabit ng enkwentro nagluntad, no? Dito karon niya sa bahin sa barangay Pinapugasan, Sitio Mansulao, no? Sa syudad sang Escalante nga area, no? So may isa ka barangay nga ginclear, no? Nasa dire so probably, no? Kag hoping nga makabalik naman dito. Sa ila si tagsa ka mapuloy-an ang ining nasabit iya nga mga pumuluyo nga nag-tener temporaryo sa tagsa ka evacuation centers, timakin mo, no? Kung ano ang halit, sinidiri sa bahin sang aton sining nga mga pumuluyo, no? Nga nagapagabuhi mula sang malinong. So given na, no? Nga basta may mga encounter nga matabo. So sindiyam na guro sa mapuluyo, kaya ang safety man lang siguro ang gina-assure naton dira, no? Nga maluwas o sila, no? Nga hindi na sila mabilin sa kwanda, no? Sa ital-ital kay basi kun ano pa matabo sila na, basi kun i-hostage pa sila sang kwan, no? Sang mga rebelde himuon as as human shield, no? Dara sa nasabit sa ning area ti amo nang babudlay, no? So gipakamayo nga sa evacuation centers, imagine to ulan tawa bala, no? Kung ano kabudlay ni sitwasyon nga sa mga evacuation centers, nagakaon sa Moroscaldo, kag ano man noodles, no? Nga kaon nila.
So ti mo na bala halit gid ya sa aton nga pagpangabuhi, no? Ang ining mga kuano magluntad nga maengkwento mo na gani way man kita gauntat, no, sa pagpanawagan ti balik na kita sa sabak sa gobyerno ano pa nga aton, no, nga tanan na malang ginahatag sa aton. Di ba? O tanan o ginahatag sa aton ti ano pa yang aton. Duwa na kakamot ang katanay dati hindi pa kita, no? So ti amo ni karon ang mga problema nga ginaatubang sa naton ti mga utod naton may ara gid nga nagalisa, no, kag sala nga mga pagpati, no? So ti mo nang gusto nila hindi taman ang iya kuan ano mapaiway ti alangan mga dupala ng army di mapatiro sa NPA. Ti kun titipisan mo sa arming lawas nila, no, with the help sang aton nga mga kagamitan sa nadra kung paano naton ini kuanon, no, paano naton ini batuan man, no, ti mangibabaw gid ang army. Bansig gid katama no, kung ato bangay nga mga awat. 6 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa agad sa aton nga pagpalagat sa bela kamuda kay buloon ta na umalitas nga mga sitwasyon. Check na to si Liton Teres Bacolod, no, si bitawhead Sir Patrick Lacson kay kundi kahapon grabe mo, no, sadya ang clamping kag ang pagtow sang mga salakyan sa area sa Gatuslaw. Ang mga reklamo dira sa area sa Gatuslaw nga kuno may mga instances nga ti daw hindi kuno maayo ang resulta kay nagagamay kuno nga nagagamay ang dalan. No, dira sa may area sa Gatuslaw. Ti daw hindi na ako magamit dapat two-way na damo, no? Two-way pakadto to sa downtown, two-way man ang pagadto diri makabanan sa pabalik diri sa north, no, nga portion sang aton sa iya nga kuan ano nga syudad, no? So madumduman ninyo may mga statement tuligad si Mayor Albi Benitez nga ang Gatuslaw nga area tipsugtan na ni mga abogado, no, nga magpark dira kay ayon ta pang bakante nga lote, no, jasen sa sina nga hold justice, no, kag tip ma-pay parking dira mabayad sila, no, pero ay panimatigayon nagpangto na kita, no, kung sa bagay ti may ordinansa kita, no, nga ti towing and clamping ordinance or clamping and towing ordinance, no, diri sa aton. So i-check naton, no, ang ining sitwasyon. Sa piya kaniyang bitawhead naton Sir Patrick Lacson. Sir, good morning, si Bombo Ponsini, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, sir. Good morning, Bombo Pons, sa tanan mo reklamati. Yes, sir, no. So kay ginabalikan na mo di blang mga statement ni Mayor Albi last time, sir, nga may ara sang pahayag nga ining ang Gatuslaw daw kung lawyer ka nga ti ara kada may hearing ka sa Hall of Justice, no, makadto kada ipasugtan ani maka-park, ano, pero daw may kita ito nga po mga lawyers to nga ginpang tuman ang ilang nga masalakyan ginpang clamp, ano. So why pa tumatigayon, sir, ining duta nga jasen sa nadara nga arkilahan or I mean ayoon para pay parking sa mga ara naga sulod sa Hall of Justice, Sir Patrick, sir? Yes, Bombo Pons, no. Sa nabalaan ko ang ginaay ni Mayor Albing ang ginatanaw ni Mayor Albing property is owned by Ayala, that's in front of sa Gatuslaw siya, no, but diri pa baybay sa likod guro nila parking lot balada sa mall. May parking lot sila sa punta ka pre na sa una. Nang dira ang ila property ginaay na ang ginatanaw ni Mayor Albi gina istorya namon ang Ayala kung when we're waiting for their response, no, nga may pay parking at the same time si Mayor Albi man Bombo Pons may harap man siya sang pending commitment sa mga abogado ug mga huwes sa Hall of Justice sa Bacolod nga mabulig siya lobby sa Supreme Court, no, which is under the Supreme Court na ang Hall of Justice sang mapangitaan pondo kag dugay na nakatama in fact previous administrations pa nga request sang aton ang mga huwes kag mga langdon ng mga abogado nga mabutangan na gid man sang ang parking 2 stories or 3 stories ng pareho sa Lasal University of St. Lasal Bombo Pons. Something like that nga ginalabi gid na ginaayo, no, because it's either that or alang masaylo sila location may building na da hindi man siguro
viable ang idea nga masaylo sila location just because nga ay parking space. Kung may sila parking lot dira, 2-story, 3-story mo, tapos na ang problema. So I think dapat nang makita sa national nga kung ano ka-importante man sa local government ini nga mga bagay, hindi man lang actually sa Hall of Justice, no, damo ta problema maskin sa aton nga regional hospital. No, Correct. The same rule of law applies nga sa Lacson Street, hindi na pwede mga parkingan may almost all bilong adlaw. No, ti ano na lang yung mga pasay ang aton nga mga pasyente nga kinahanglan mag-parking may emergency, no, sa provincial hospital, sa regional hospital. So why not kami ginain sa problema tanda sa aton nga panginahanglanon sa Hall of Justice. However, Bombo Pons, I would like to hindi man silang depensa sa aton mga abogado. Kaya ang mga bashers bila sa media, sa social media, sa kapihan nga istorya, gina-single out niyo kung gina-isolate yung istorya sa Hall of Justice in which hindi na matuod. Hindi na matuod Bombo Pons. Ang kagapon, for the record, do 4 lang ka abogado mo sa out of more than 10 nga gin-clamp ka ginto naging ticket sa Catuslao Street, guro 4 lang ang abogado. So that simply shows nga ang panginahanglanon sang parking hindi man lang gani para iya sang abogado sa Catuslao Street. Miyara da Negros Museum di na sila ma-park, ina problema man ang parkingan. Miyara da Provincial Capitol, no, ginsiradaan pa to sang una ang dira sa may tubangan Lagon at tubang sa Kapitolyo ang dalan. May two-side parking na tani. No, so these are things nga dapat man intindiyon sa mga motorista. No, ang rason niya nga ginpahawa na mo yang Catuslao Street has nothing to do with the Hall of Justice. No, ang Catuslao Street is isa na siya ka dalan nga kung may island pa na Bombo Pons sa tunga. No, nga kung parkingan mo gani one side parking di sa pabaybay, makita or pabook maskin ang sabi dito sa Piak, no, southbound or northbound, problema gid ang area, no, kay mga congested gid ang area. So amo man lang ang problema, nothing to do with Hall of Justice. Although nga kami we go out of our way kami ni Mayor Albi sa panginahanglanon niya sa aton ng mga judges and lawyers sa Hall of Justice, which is very valid nga concern, very valid nga panginahanglanon sa aton mga not only sila, no, hasta mga tawo of course may arada sang mga kaso nga ginakadto, may mga hilikot may arata da mga may hearing sila to at one time damo siling nga gambal to gani si Attorney Malunes kagapon natin magamo ni mapadulong na lang ko di or mag-grab na lang ko or ma-taxi. So these are things nga adjustment puti kasubo sila pamatian. Dapat simultaneously ginapalibugan ta ang problema sa Hall of Justice. Pero sa Catuslao Street, dapat maintindihan sa tao nga it doesn't boil down to Hall of Justice ang Catuslao Street. At na sa 88 talin sa South Capitol Road. Hindi na yan Hall of Justice lang. No, ang Hall of Justice, ang entrance nila and it's adjacent while it is adjacent to Catuslao Street, pero why na daya gani entrance? Ang entrance sa ila to parking lot or building para daya sa Cottage Road. So dapat maintindihan sa pamaluyo nga hindi lang niya concern sa Hall of Justice ang ining decongestion na operations ang bitaw. So dapat maintindihan sa mga motorista in general, maskin sa Lady of Mercy na lang palayo tanay, maskin dili sa Mandalagan. Hindi na siya national road. So tuod lang pwede kami nila malalis in which some has done already. Nagreklamo. In fact, no less than the management of Queen of Mercy nagkadto sa mayor's office kag nagreklamo nga tiyan mano na lang kami kay wala parkingan mga pasyente namin kung may emergency. O galing Bombo Pons, o galing ginipalayo ta kanay sa Catuslao dirita sa Queen of Mercy. O galing bisan way panadalayi o na definite nga local ordinance nga hindi pwede ka parking sa tubangan sa Queen of Mercy, pero kinanglan kami da mag-decongest kag magbutang no parking bangod nga kon may magparking da actually mga 3 nga nakaslat dang mga parkingan sa tubangan sa Queen of Mercy. Ang bottleneck hasta to sa Scholastica sa Villamonte kag ang sa Pakistan niya hasta to sa Buri Road hasta to sa Camellia hasta to sa Mountain View. Ginsabat ko kay ang management sang of Mercy sa tubangan ni Mayor Albi. Ngati, Sir, Doc, inyo mo na interest sa emergency rooms nyo.
Nga kung may bottleneck hasta sa Buray Road, may bottleneck hasta sa Scholastica, paano kalabot ang pasyente nyo sa emergency room kung amo na galing inyong prinsipyo nga dapat di pwede ta maparkingan. So why na siya maging lain sa Gatuslaw Street nga klaro nakatama sa pumuluyo. Damo nag vocal about it sa media, mainstream media, social media, sa maskin diin ka magadto nga hindi na gid pwede da parkingan ng Gatuslaw. So muna nakasimple. Now on our part ang kakulangan namon of course ang signages, temporary na nga signage na butang ko na tarpaulin lang nga. Di pa na-reflectorize. Bisan di na magbutang sa nidjes, no parking man na Japon, illegal man na Japon, sir. Yes, but that's why. Why man ko ganigar sa nila panawagan or pag-ayo nila nga kung pwede na maparkingan. Kaya kinanglanon man nila. Kaya hindi ta na. Pero where do we draw the line na matambal ni Mayor Albi? As far as kung ano yung kinanglan namon sa traffic management, obrahon. Hindi man lang sa Gatuslaw Street, Bombo Pons. No, kadamo. Actually, kadamo pa yan sa mga areas of concern namon sa Bacolod City. Isa lang na. So, and mahina ang kalaban, 299 lang kami personnel sa Bitaw, ang amon tow truck as we speak. Tatlo pa lang ginahulat-hulat namon ang MTS, ang third party nga magadugang sila investment, no, dugang mga tow trucks. Bangod 61 barangays ini ang Bacolod City. And to mention sa studies, no, the study by Mr. Charles Dumangkas, siya ning ma-invest sa aton parking business sa Bacolod City. So hopefully matapos na nila ni Councilor Al ang masuguran na in which nakita nila nga 110,000 ang average nga gasulod kag nga ready sa Bacolod nga mga salakyan, truck man o auto man, bike man. And ang available Bombo Pons nga parking space is only good for 7,000 vehicles. So kung i-minus mo na ang 110 sa 7,000, may 102 kang imbalance. Kung paminsaron mo, parking gidya ang problema sa Bacolod City nga dapat tutukan na mo ni Mayor Albi. Oo. So ang North Capitol Road, no, parking ina niya. Ang South daw gipasugtan na sir, no? Well, kung side street, I consider that side street. No, kung matanawon mo side street, na siya sa ako yung one side parking, nga ako personally, okay, but we have to double check. Pero in fact, sa North Capitol, bangod ako pareho sa 18th Street. Though, rule of thumb, kung man nga diskresyon na sang aton enforcers, kung kita mo wala nga why man lang siya pa traffic, matuo na sa warning, matuo na sa siguro storyaw ta si gobernador, ano na da ang ilan na township na dayang palibot sang ang Lagun, no, ang provincial capital. So, you know, we have to involve the people kag sila ya mismo pa-desisyon ta, patingugon ta, kag patanawon ta. Kaya hindi man pwede nga kami lang yung mabuot-buot. Di dapat, so in the case of Gatuslaw Street, Bombo Pons, it was actually the voice of the people ang amon gintanaw. For the longest time, I was really, ginabalan ko sila, hindi man na sila nga para lang sa mga abogado. Kung wala man lang traffic, tunan ta ni Anay Mayo, kaya hindi man may konsiderasyon man ta, maski sa mga ospital, amo nang rule of thumb ko sa aton mga enforcers. Pero kung kita ko na mismo, kita na sa pumuluyo, ang dako nga diferensya, kita sang media, kamo, kita ni Mayor Albi, nga kinahanglan na gid niya solusyonan ang ining area, solusyonan namon. So why na iya emotional, why na iya nagindumta namon si Hall of Justice o kung si ititit, hindi na iya muna ang amo niya decongestion ang objective namon in areas wherein cause siya major problems as far as traffic is concerned. Ara na, no? Tapos ang area sa mga kabarangayan, san o kita most especially downtown, kaya mo gid siya nagreklamo ang Gatuslaw dira kag Losoryaga, Gatuslaw ng Gonzaga kag Losoryaga, imo niya parkingan sa patag-iya sa mga stalls na tidala na da. So ano na da, i-operate naman na da sila? Ang ano ni Bombo Pons, operate is one thing, and yes, we act upon mga request and mga complaints and mga concerns. So ginatingwaan na amon amat-amat, as I've said, I repeat, kulang kami sa manpower kag sa equipment. But nevertheless, para sa akon inang sa downtown, ang ginmensionar mo Bombo Pons, para sa akon ang pinakasolusyon gidya is pay parking. Now why not a choice? Kung sa una nga chimpo, let's say, 10 years ago or 15 years ago sa Bacolod City, hindi ko mambal the same because I've been driving in Bacolod for 35 years, no? So, takong pag-transform sang Takbanwa. As far as congestion and as far as problema sa parking, sa una magsiling kami 20 years ago, magkaon ka na sa Inaka kung sa 21 restaurant, mapark ka mo lang yung tubangan.
Uy, naglain ang sitwasyon sa buong tao dapat ma-adjust. Kung kinanglan ma-commute ka pakadto da kun way gida parkingan, commute ka. Kung kinanglan nga pay mabayad ka na lang niya or kung may anak kaya sa lakyan kagwiling ka man lang magbayad. That's why we have to think about the pay parking business in which we just like the towing services Bombo Pons paghahatag ng syudad. For example sa interesado para sa for example kay Mr. Charles Dumangkas, no, in which ining application ni nga gintawag nila Love Park. No, it's named after his mother-in-law, Mrs. Yanson, no. Love Park, ining pay parking ning business. Nakita ko mo solusyon ni siya. Bangod kung may kaya plano magbayad 20 pesos butang kaabing sa kote sa parking. Kung hindi commute ka na lang kadto otherwise problema ka man sa parking, nagusik ka gasolina, nagusik way ka pakalabot sa kaladtuan mo. So ini-adjustment ni sa aton tanan. I-adjustment ni sa hindi man lang niya sa traffic management, hindi lang sa City Hall kay Mayor Alvin, hindi sa aton tanan. Adjustment ini nga dapat mapahat-pahat sa pumuluyo kung paano kita tanan mag-adjust, pag binuligay kung pagita mga solusyon. So ako yan nakita ko sa Bacolod City with the imbalance of 110 average 1,000 ka-auto kada adlaw and available only 7,000. I think it's about time nga ito anta ang parking, no, nga whether mahatag kita tax holidays, mahatag kita incentive sa mga investor. Pang sabi nga kag ibuligan ta sila pwede man PPP. So in the case of Mr. Charles Dumangkas, do mo lang natanaw ko do PPP in which the pariyon sa towing business nga do third party. No, so why kami kapital, walang syudad ang taxpayers, wala sang ipagwa ang kapital, iniya investor niya na pribado nga kung sa diin magamihura man ang dakban mo bangot matagaan pagtutok ang problema sa parkingan. Okay. Ang sa mga barangay, sir, like na specific lang, Villamonte, kaya damo na mga kapihan, no, nga konsidente mapark lang da kag mga pi. Inibla nga dasigay lang nga park tapos balakat man dayon, no. So may violation na sila Japon, sir. Kay lain na yakon mga pi kada matambay kadugay-dugay mo. Kaya hindi na. Para sa ilak, basing na namin mo sa ilak street da, no, sa actually ako ya mo na gina rule of thumb applies sa Japon nga kun way man lang traffic hindi na paghinga buton anay para sa akon bubukol sa prangkang istorya. Pero kung duga traffic na then siguro pwede na kamuda ka pangsaway, pwede ka muda ka adjust. May mareklamo na particularly mabutang kami sa sign hindi ka parking. Pero like sa barangay Bata for example si Kapitan Remos Abaring Bumbupons kasi gitawag no sa akon nga. Sabi san mo na di himuson yung mga ang parking di sa igad sa highway nga imbes nga 6 lane nito 2 lane sige may mga truck na kuno din sa Pepsi mga modernize siling ko kap kada ko dako sang highway mo kun wala man lang ka traffic tun-an ta nay mayo kun anugid ang mayo brahon dira no kag of course kapila na namon daging clamp kapila na namon daging we have to also be realistic and be makainablang pragmatic and proactive sa sitwasyon nga sa 61 barangay sa mula ni nga manpower paano mo na tanan iubrahon tanan simultaneously no sa 61 barangays. That's why kung ang kakulangan naman dapat mabutang kami sa edges kaya hindi pwede no parking to away zone. Itong namon especially ining may problema pag ikot sa pong bumupon sa DILG nga panawagan nga hindi na pwede ang e-bike tricycle sa national roads or tricycle hindi gina-enforce na namon Bombo Pons but at the same time ako yaga yung ko kay Mayor Albi nga mapungko kami sa mga barangay officials po kami sa mga stakeholders involved kaya hindi mo na pwede nga sa tungod kay may lahi lang duway ka na namati sila o kung duway mo naging tanaw man ang realidad sa panginanlanon sa lokal na gobyerno considering nga ini national nga gobyerno national agency nga panawagan no less than DILG. Pero si DILG, bala kabalo kung anong dang katabo sa Tax Street sa Villamonte. Kabalo bala sila DILG kung anong dayang ang problema tadi sa mga 61 barangays as far as kung paano ni ila livelihood, paano ni ano na lang ni natabo sa ila, ma-displaced ni sila,
why nila pasingadtuan. Ini nga mga bagay para sa ako niya. That's why we have to conduct town hall meetings. We have to listen, we have to meet halfway. Kung ang iban ko yung upod sa bitaw sa team, balo ka Bombopons may team ako eh. Ini sila ya do one-sided ni Ara ko yung mga staff, no? Ang ulo nila ya 100% gangho, ya all out na iyang muning mayo, muning ubrahon ta. But at the same time, may ara man ko obligasyon nga magbalanse, no? Hindi man kumokis gina approve kong ilang mga request, kis gina sakyan ko man ang ilang mga prinsipyo, mga ideas, kay mga desisyon. Pero at the same time, dapat magibabaw man ang ako naman obligasyon sa pumuluyo. Hindi lang yan sa traffic na kung pinot, dapat maginhawang dalan. Kung gutok, dapat mahalog. Amo nang amon pinaka-objective, Bombopons. Pero may mga people involved. No, nga dapat lang. So sa March 1, Bombopons, regarding sa e-bike, kag e-tricycle, kag tricycles, may ara si Mayor Albi panawagan nga sa March 1 matipon-tipon kami sa or town hall meeting kami about it sa NGC 9 AM. So I hope ang mga barangay officials na makabati subong, I hope na since ang DLG highlighted barangay capitans, no, sa ilang panawagan, I hope na kagamuyan gaatubang sa directly sa mga constituents sa mga nagkakalain-lain ng barangay. I hope na mapungkuan tanin ni once and for all and we can meet halfway. No, we can find a win-win solution. Okay. May mga local ordinance. Amo na laton ta, no? Sir, anyway, thank you kid at least may dugang kitang reminders sa pagkuturan naton kag pagpasanag sa sining no parking sa mga major roads naton. Salamat Yes, Sir Patrick. Salamat Bombopons, God bless. Okay, sige. Akaton nga bitaw head, Patrick Leonard Lacson, no, diri sa ato sa gibalikan ko ni, no, kayong sa issue blada sa Hall of Justice, no, nga may para sa mga lawyers na to, dahil apat o gapon nga mga lawyers tanggit pang clamp to, no, ang ilang nga masalakyan. Kaya late na may statement na di sa mayor nga ayoon niya anay ang chasent tabla nga rote, no, nga po kung pwede ti i-pay parking kung pabayran, no, dira ma-park. So as long as wala pa, ti consider lang anay, pero tingin pang clamp pagit sila tagapon. Kagang sa mga barangay, pero na sa Villamonte, tida sa Ilak, damo na makapihan, damo nga parking. Batian nyo man to no, sambal ni Sir Patrick, ganti, kung dire man sa Japo, kung mastig sa punto nga, kung wala man ang disturbo sa traffic, kag wala magreklamo, okay man lang. Pero kung may disturbo na, sa timing, ganti, palinon na da sila, no, hindi pagparking nga, butangan sang no parking sign. So, bagay na mo na gani, no, ipark tas lakyan ta, park it properly, no? Kay ti karon kon hindi amo man pa-marking mo da, ti siyempre malabayan ako kabitaw, sawayan ka or di dakpon ka, no? So ti at least may pagklaro kita kay ti nagreklamo mga tagiya sa kapihan da kagkalan-an sa Ilak nga ano ba niya nga, duay man niya disturbo ti nga. Ti ara may mga salakyan gani way nagalandar da. Amo na dapat ipangto sang bitaw kada ipakilo, ipascrap to ho. Amo na tani. Hindi nga ti kung isa do ka kuan sa negosyo no? Disturbo So ti ni banta kapatindog parkingan second floor kay ti paano ta nabi kay gamay man lang ang lugar mo da no? Sa downtown ti daway nagikuno sang choice na da kundi nga kuan na lang gid no? Sokton sila ti mag 20 pesos hindi na nga kabawi syudad. Dapat sokton sila to tag 500 ang adlaw. Kung sokton mo sa tag 500 ang adlaw la taw to kung may maparking pa da. Ti mangindi sa magpark putuhon sa no 500 sa isa ka bulan abaw sakit-sakit ba? Times 30 ti pila nang gwa ito 15,000 na. Ti sakit-sakit man 15,000 bulan mo da do na anom lang nga nagbayad ka sa sakyan mo kag bayad ka balay mo. Mo na lang nagagurong himuon taday. May guro mabasi balabot ang chairman sa Committee on Transportation pagbalik ta. Si Councilor Al Victor Espino agud nga matun-agi ni ma-sit down bala. Ma-sit in ang mga bitaw no, Committee on Transportation with Mayor Albi agud nga mga kuan ini revenue pa sang syudad. Sang Bacolod. Ay nadamo ang istorya ni Sili Dakpo gani na. Nato kusog mo ini pagdakpo ti ari pabayron ta lang kada daw 500 Di ba kasarang ka? Kung kasarang ko, hindi ka na magparking para way kabayran. Amo na lang ginaguro ang solusyon. Sige, 29 minutos sa kaligan sa takna ng alas 9 sa aga, balikan naton, ay ban pagiging mabalita kami informasyon. Pagkatapos, gilamang sa ni. Stand by.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Alas 9 sa aga. Oh, grabe. No, samtang sinako masaming kwentro makabalan to sa Escalante. Diri sa area sang Barangay Takuling may shooting incident, patay man. Half German kuno ang biktima. Nano ang natabo kag ano ang mga gintunaan sa kon motibo no sang sining pagpanglutang naman dira sa bahin sa area no sa Barangay Takuling diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. So check naton no sa di maka-report sang patrol no si Bombo Grace ano baton biya follow up lugang kainasang kagaon kun tabo Bombo Grace bauti patay naman ang biktima. Check naton no ang follow up sa patrol. Bombo Grace sa report sa Sinimatinion. Dari man sa bahin sa ato sa ligang pagpalagad mo grabe no duway nagid dia sang kwan wala nagid kita sang kwan sa pahuway no daw matyaga ko daw ang pinatsanay subong daw kalibawan nila daw manok lang ba? Matagan lang sa tawo daw piso lang o kung manok no nga tiruon taw kung mga pispis lang bala. So tinga ang hindi kita abi ka pa no sa mga kainiton naton emosyon ta hindi ta kakalma sa aton emosyon ang aton nga temper no nga ang ati imuon tagid abi ini no sa muna ang isa sa mga kwandra no isa sa mga problema man no nga ato sa liga ginalantaw so na kapawayway la kita sa mga shooting incident ari naman no Takuling area. Check na to no si Bombo Grace sa follow up kamin Bombo Grace oo Bombo mga kabombo ang isa ka shooting incident na ginresulta naman sa pagkamatay sang isa ka half German Filipino. Pupos, 39 years old, nagapuyo sa Cabancalan City. Ang shooting incident, naglunod malapit sa City Heights, Bugpons. Kag, may ara-dara mga establishment man malapit. Mga 4:30 a.m. na-receive sang mga... So, sa unhan na sang Station 6? Oo. Yes. Oo. Yes, ang information na-receive sang mga barkada ako upod sa ubra akong colleagues no sang ining biktima kati nag-obra sa BPO company. Isa ka BPO company diri sa syudad sa Bacolod. Kaya sila mapopons sang laktan tani sa gwa sang Negros. Sila nga mag colleagues or mag friends kag ining victim nga ginhingalanan lang kandanay kay German Percy bala mapopons German Percy ni atutuod nga pangalan pa kay nahadlok ni mga friends siya nga basi kabalikan ang tago lang naton aton ng interview kay alias JB nga at ara pa sa sugong sa hospital ginahulat nila ang mga parents o kung ginikanan sa inibiktima nagabiyahe pa halin sa Cabancalan tulong diri sa hospital sa BAMC Momopons no so ang hambal 4:30 kanina sang kaagahon nagatingala sila bumupons no nga wala na ka-reply ang ila sila nga upod team nagkadto sila sa area kay may ginhambal man nga may ara sang shooting incident ko no tason nagano di siya yes nagano di siya sa Bacolod nagbantay na siya sa waiting shed. Malakat na sila, matabo siya sa iyang mga friends. Okay. Malakat kay wala subong obra. So, samtang gabantay ko na sa waiting shed, nakita sa mga ako nabatian sa mga bystanders tira o kung mga tao sa area nga may lupok nga or may pusil nga naglupok bubupon sa apat o kung 5 ka beses. And then ang nakita nila biktima nakahigda na lang may igo siya sa collarbone at the same time sa walang tughan
duwa ka mga igo ang basang doktor sa aton nga interview bumupon kay ti ang iyang nga friend nga interview ta among nakasakay sa ambulance no padulong sa ospital ginupta na lang nila kag ining diktik na ang pution na siya kati half German tapos ang kataason niya sini mga 5'9", 29 to 30 years old kag bali ano siya hindi sa English speaking bala totally bumupons no mother tongue nga nagamit niya dinagdako sa Cabancalan City kag kasi sa pagkuha naton sa background mangin motibo bala sa krimen wala man siya kuno kontra wala man siya bisyo kung illegal drugs bala bumupons no nga may mga rason hindi man kuno tapos okay man siya kuno bilang colleague o kun ka-worker wala man sa sang malain nga pamatasan nga posible nangin rason sa pagtiro patay sa iya bumupons kag nakibot lang man ni sila kay ang kahita wala man gani kuha kay abi naton hold up ang kahita wala ging kuha pero ang cellphone ging kuha ang iya sini nga cellphone nga ginagamit siya nga tong mga upod nga wala na siya ka-reply sa ila sini nga conversation mo pon kay tingkol tanay sila mo pon matabuay sila sa iya sini nga mga friends and then malakat sila pon ma-summer ano sila ma-summer tour bala kuno no dira sa may sakop man ng Cavite pero wa na ya sang Negros Occidental pon makakagina may mga bag ni sila no nga dala nga tani na mabiyahe na sila mo pons during that time balang nga ma-tipo na sila no kay siya lang man ni isa sa waiting shed dira sa may takuling or sa heights sa Bupons kag moto nakita sa mga witnesses ni iba nga may ara kuno sang riding in tandem suspects mali na lang nakita kung ano ning mga profile nila moto kuno ang nagbatay sa iya bupons so ina-check pa sa isa ka store o kung sa palibot kung may ara sang CCTV sa area o kung sa dira ng establishment kay para makita man no kung sino mangged sino ang mga naghimo sini sa iya wala man siya igo sa ulo kay ti kalabanan nga mga amonit kung target mo di ka na igo mo gina sa ulo area collarbone and then wala nga bahin sang iya sini nga tughan kag pag-abot kon pa lang sa ambulance ko no wala na siya sang signs of life di gani pag-abot sa hospital wala na signs of life dead on arrival kay sa crime pa lang or crime incident abi or sa area bumupons wala na ni siya gagiho amo na ang hambal sang iya sini nga abyan nga aton na interview. Okay, so isa lang gid igo ya? Duha, no? So ti galing mga patal na. Oo, patal gid. Ilapit sa dughan. Kasi gani dughan dito kiti wala. Initial nga mga kuan na motibo nga may kontra siya kung ano? Wala man. Wala man base pasikreto lang nga may isa ka persona o kung sino may grudge sa iya pero sa obra wala man, lumayo man ang ila pag nalayo sa dira nga ginaobrahan sa isa ka BPO company dira sa syudad sa Bacolod o diri sa syudad sa Bacolod mo pons. Okay. Nakibot lang man sila sa timing pati mag-amo na gibantayan gid. Kay ti kung hold up lang ko pons nga ang wallet kin bilin man ni unod pa ka kwarta. Oo. Kasi kilala yan man ang naghimo sa iya. Mako gani kasi nasalaan lang siya. Salaan siya kung kuha cellphone niya pero kahit kaya wala. Ako kasi mera sa cellphone wala nga ginalaot no sa perpetrator bugopon. Kasi gubaon man to kuno cellphone niya. Ti dulong pa na naganan kuno nga lugar Bumbo Grace nga dira siya. Gani kasi ang balantayan guro niya bugopon kung maglakad siya. Oo, ilibion tong mga barkada ya kaga niya nga mama mobos pakadto pa lang na di ilibion man to iop ka na lang kung galit nila sa madayon lakat no yung mga barkada na kay para madasig ang pag-process ng papers bala momopons yes so ano naman ini kay ti half German padalman sa mga
Okay. Pon. Abo pon. Go ahead. Utod ka. Sige, no? So, 50 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9. Ara pa sa Bombo Grace? Hello. Okay. Bombo Naligid, Bon. no? Kay doon na utod. Ang linya, no? Na Bombo Grace na baton. So, ibalautan ni karon, no? O may mga... Yes. Bombo Grace, please come back. Oo? Hoy. Sige, no? Dali lang, kid. Kay para nga makakuha na to, no? Patay, kid. Gining biktima, kid. Dala na sabay sa Bacolod Adventist Hospital. So, may duwa ka maigo sa lawas, no? So, alias pa lang ni, kay ti, gulibong ulo ko nga ginalias man. Kay ti, natabo na yung insidente ni. So, baka na ton. Pati ang talang gurong pahayag sang kapulisan ta, Bombo Grace, so paano nila natabo? Bombo Pons. Okay. So, Bombo Pons, yun tumihin, signal. Bali, karon pa ta makakuha information, no? Kaya natipon pa ang mga detalye. Kag ang mga ebidensya ko nung nato nakuha sa crime scene. Bombo Pons, matiyan nato na yun ang pahayag sang abyan, sang biktima, nga si Ayaz David. Mm. 4:30 sang aga ng maang upod ni sa namon sobra nga sugaton sa tani namon kay may katuan kami nga sa routing galing ng by 4:30 sang gina communicate na sa namon wala na sa respond. So pag abot namon 4:30 nabalaan na lang namon nga natiruhan sa as per sa mga tao nga nakabati sa tabok sa may bikere. Pagbati nila kung nasang lupok, mga 4 or 5 kalupok, nagwa sila. Nakita nila nga may duwa ko no, do ka riding in tandem. Nga muna nga ging tiro na ang laki nga pod na mo nagahulat sa waiting shed. Nakakita sila sa mga nabong sa duwa ni mga laki. Amula na ang wala gid nila na haambal sa amon. Nang wala na sila katag details about dira. Oo. Bali pag abot ni bali ara pag biktima sa area. Ara pa nang nakahandusay sa. Oo. Sa di na sa waiting shed. Oo, sa likod sang waiting shed. Oo. So ining biktima sa inyo lang pag-review no. Anong mga inquest sa di? Nang as per sa doktor ko no, nang duwa ang igos siya sa may sa left nga dughan kag sa nang right nga daw collar shoulder ya dampi. Okay. Sa ulo ya wala. Wala man. So duha pa mga igo. And pagdala niyo siya sa ospital. Kamo nagdala sa ospital? Nang nagupod ko sa sa ambulansya. Oo. May signs of life pa siya. Pagdala sa wala na sa signs of life sang pag-abot sa ospital. So dead on arrival. Pero sa area may kabuhin pa siya. Amula na ang wala gid na mo nakita kay daw mga 10-15 minutes na sang nakaabot kami. Oo. Nang wala ko binagpalapit, wala na sa gagiyo sa nga matungatan. Anong pangalan sang biktima? Tago natin sa pangalan German. Pero pwede lang na. Oo, Jeremy. German. Ilang edad? Hindi ko sure pero sa pagkabalo ko nasa 29 or 30 years old na sa. Oo. Okay. So, ini siya single. May miga. Oo. Sa di ka mo tanim makalugin, sir? Gwa Bacolod or diri lang sa Bacolod? Sa Gwa Bacolod. Bali, ituod nga friends man ka mo, anong motibo ay ha? Sa kundi sa pagkakilala ko sa daw wala man na sa kontra mo. Mayo man siya. Buot man na sa tao hipuson. Oo. So wala ko gid na kita nga may kontrasa so amula nang hindi ko be sure kung ano gid pero sa akon yan sa pagkakilala ko ng bot na sa tao. Wala pa na siya bata. Wala pa. Oo, miga pa lang ito. Miga pa lang. Oo, ang iyang address din. Ang resident address sa dira lang na sa may ng taga Kabangkalan. Kabangkalan siya. Pabalo na iya mga ginikanan. Napabalo naman namin. Oo. So, sa sa kaupo niyo sa obra, wala sang may nainit sa iya? Wala man. Sa circle of, or sa colleagues, wala man. So, sa
area, may CCTV ko na, sir? Amula nang hindi ko sigurado, pero sa bati-bati ko sa mga tao, may ara mo ko ng CCTV, ang sa may panaderya ginadampi, pero ang sa area, kung sa may waiting shed, daw hindi lang ko sure kung may ara gid manada. Hindi ayan, nasalaan siya, sir. Mula lang hindi ko man sure kay daw ka kami hindi man kami kapati sa natabo mo daw ka out of nowhere man lang. Ano na yung profile ni Sir Pution na siya, Moreno? Puti on. Taason. Mga 5'9". Ang build kaya yan. Ng build ng Hindi mo naging sa dako. hindi tang saktuan lang lawas. Half German kay may lahi sabi. Lahi siya. Mo naging pangalan mo lang German. Oo. Hindi mo sir mahambal ang pangalan. Hindi lang kami mag-divulge kay kagang ambal bisang somehow kay gina under investigation pa, so as much as possible kuno para at least hindi maglapta or at least kung himo or nagtiro si at least mas mapadasig kuno ang ilang pag-responde. Wala pa ni siya sir sa aton. Okay, Momo Grace. Momo Pons, bali ang pangalan gid sang biktima kay nakabatod na ko information. No? Si Michael Johan Christian Percy. Again, si Michael Johan Christian Percy. 29 years old. Ina siya residente sang Repolyo Street, Barangay 5, syudad sang Kabankalan. Kag ang insidente nagluntad sa corner Circon Street, CC Aquino Drive, Barangay Takuling, kag hindi pa mabalaan kung ma-confirm kung ini shooting incident. So, injured person lang nakabutang. Okay. Sige, blind pa, no? Nga itong makapulsan kung sino responsibility ni. Check ta tong area. Bikaroon kung may mga CCTV na da. Kabati ko kuno may mga tanod man na nakaposting, Bombo Grace? Yes, Pons. No, i-check ta to karon kag makuha kita dugang nga mga information na minigid sa investigation sa aton sininga Bacolod City Police Station 6. Okay, sige. Ang area gid, no? Para nga kuan na to karon malaragway man sa mga tagparmati ta. O ang pamilya, I'm sure nga ti basi nagkantunan diri sa Bacolod, subong. Yes, Pons. So, Pons amo na nga aton sininga report para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Sige. No, so salamat sa report ni Bombo Grace na baton, no, diri sa aton nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 54 minutos. Ang nakaligan sa takda alas 9 saga. So shooting incident naman kay nasa kagahon sa ka half German ang biktima. Nga kusading residente kuno ni sang syudad sang Kabankalan. Diri man sa bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Nawa ay nagigita sang kwansubong, no, sang sinibla nga safe kita bla bisan kagabihon. So it's high time naman siguro nga gwa ang aton nga mga kapulisan, no? Basi kung way naman kita naga-roving, no? Kay basi way naman gasolina, rason naman wala gasolina, wala sa kunano, no? Ang ining mga kuan naton, no? Mga logistics ta, no? Kung may mga motor kita da nga bisa mag-roving na ba ako hindi ko ya kampantingin ma-roving kuan mo, no? Ma-uniform sang pulis. Marubing ang pulis ta pero hindi mag-uniform in civilian form, no? Kay para gati atis no civilian bla, pero ti pulis gili nato na kay kun naka-uniform, ti simple ang mga kriminal hindi man na maghimo o krimen. Kung naka-uniform ang pulis nga makita nila na nagarubing o sa area. O di bla, no? So muna sa da so ibalon nato na karon kanong latest investigation sa atong mga kapulisan kag ang pahayag sang pamilya sa sining biktima, ti basi kung may mga gunat bala, no? Or ano da? Sige. Hindi tayo pagpunahan, investigasyon sa kapulisan, pero balikan ta to ng area. So sa kung ano ang kwandra nga senaryo kay ti siling may impormasyon kita nga may mga tanod guno na da. No? Nga naga standby. Sige. Si Potolas Diaz ang tagasagan sa aton sining nga pagpalagad man sa aton nga para tudunan. Iban nga balita, no, kaway naton malabutan, no, bagod pikitik to sa oras, pakaroon na nato na sa Bombo Hanay sa Udto. Oy, masunod ang aton na matahong mga madrama, alas 10 to alas 10:30 ang misteryo sa Kabuhi, alas 10:30 to alas 11, ang Once Oras sa Lab, alas 11 to alas 11:30,
ang recuerdos. Sabado kita subong edisyon sa 24 no sa bulan sang Febrero tuig 2024. Ay agad Bombo po si Espino, nagpasalamat sa upo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Hindi ako pagpatya. Maluhay ka sa akon. Hindi! Nang! Bugtaw, Nang! Bugtaw! Silin? Nang! Ginabangungot ka! Ay! Ang laom ko kumatot na nagkakatabo sa akon. Kamalas nga akong tutunan ba? Ay, madali lang, Nang. Kay kuhaan ko ikaw sang tubig.
Salamat. Nang, ano pa nagakatabo sa imo man? Anong gindamgo mo? Nga grabe gidyang kahadlok mo? Magpamati ka. Kay isugid ko sa imo, Celine. Palayuin ninyo ako! Hindi ko magpalapit sa ako! Malambot na ginamon! Malambot na ginamon! Tabang! Oh, Diyos ko! Wala din sa may nagkabatis ang singgit ko. Kagadulom sa nga akong ginaagyan. Hindi ko makita sang maayong dalan. Kaya kasana ka nagahalin sa bulan. Natabunan sa mga madabong nga dahon. Halin sa kahoy. Wala sa may makabatis ang tingog ko. Kabaskog sa kunin sa mga sapat-sapat sa kagabihon. Oh, Diyos ko! Hindi man ako pagbabayi. Hindi man! Hindi. Nakadasma ako. Kasakit sa nga akong lawas na nagtupa sa batuhon nga dalan. Mabangon ako. Agay! Hindi ko madalang lawas ko. Kagangakon mga tiil. Hindi ko madala sa pagtindog. Basi ko nabali ako. Habang hindi, makamang ako. Tinguhaon ko nga makapalayo, diri. Hindi ka na makapalayo sa amon! Hindi ka! Oh, Diyos ko! Ari na sila! Dakot ka! Amoy nagindamgo ko, Celine. Sus, tingala ko man nga perte gidyang kahadlok mo nang kay. Mayo lang, kay ginpukaw ko ikaw. Kay kun wala. Basi kun wala ka na nakabugtaw, kag napatay ka sa bangungot nang. Uy, Celine, may malain balato nga patimaan? Nang, bunga lang inasang katulugon mo. Kani hindi ka magpati ah. Anay ka? Basi kung nagbasa ka naman sa mga horror nga comics, hindi gani, naglantaw ka naman sa mga horror nga movie. Kag sang natulugan ka, amo na gindamgo mo ato. Ay, wala. Wala ako nagbasa sang horror comics o kung naglantaw sang horror movie. Ang matuod, pulos masadya ang ginapamensar ko. Amo gali nang? Ate sige na, magbalik ka na sa pagtulog mo. Ay, ikaw na lang Kaya hindi na ako sinimatulugan liwat. Mainitan na ako sang tubig ka magpangapi. Dason, maluto na ako dahil sa pamahaw naton. Kimi obra pa ako Kag ikaw naman, may klase ka. Madali na lang ma-expire ang kontrata ko bilang sales lady sa isa ka department store. Pagkatapos mangita naman ako sang lain nga trabaho. Antes ako naging sales lady. Naging service crew ako sa isa ka bantog nga fast food chain. Pagkatapos, naging promo girl sa isa ka drug company. Magluwas tira. Madama pa ako sa nanging trabaho. Pero, wala man ako ginabudlayan sa pagpangita sa trabaho. Siguro, tugod ba damo nagasiling, agwapa ako. Kamay personality. Ginhambalan gani ako sang amiga ko nga pwede ko na ako nga mag-artista o kun modelo. Kag sa edad ko nga 22 anyos, masiling independent na ako. Bisan buhi pa ang mga ginikanan ko sa probinsya. Wala na ako yung nagasalig sa ilaya. Nakaangkon man ako sa boyfriend. Pero, wala man naglawig ang relasyon namon. Kaya nakig-break na ako sa iya. Kag syempre, hindi man ako ipokrita para hindi ko pag-akuon. Na may ginapangita man ako nga lalaki
nga masaligan ko tubtub-buhi. Kag ina, amo ang lalaki nga makahatag sa akon sang kasulhayan para mahawas ko man sa kabudlay ang kabuhi ko. Apang dapat, mahal ko man siya Kag sa kadamo sa mga nagapangaluyag sa akon, wala pa ako sang bisan isa nga napilian. Wala labot nga, wala sila sang dating sa akon. Wala pagid obra. Kag nagsumpa ako sa kaugalingon ko. Nga hindi ako magpili sang lalaki nga gwapo. Apang ako naman ang mabuhi sa iya. Ay hinali ko naman nga nadumduman ng amiga ko, si Ana. Isa ka bes, nagsugilanon kami bahin sa pagpamana. Basi kung hindi mo matindugan ang ginasili mo nga ina ha? Kung may magpangaluyag sa imo nga gwapo, pareho bala kay Trina ha? Naging kaon ang ginhambal niya. Ay Ana, dapat hindi kasing-kasing perming sundon sa pagpili sang mapamana. Dapat ginagamit man ang utok, no? Kung sa bagay, kung makuha ka ba lang sa palasanon mo sa kabuhi, mas maayo pa nga magpabilin ka na lang ang single sa bugos mga kabuhi. Kag-ari pagid ang mas masubo ha, kung makapamana ka sa mapintas. Amugid. Sa kataho mo nga ina, mapasugot ka ba lang nga buhaton ka lang niya nga punching bag? Syempre hindi. Amoy na nga sigurohon ko gid nga mabuot, kag hindi imunan ang mapamana ko, no? Ano? Sugaton ka ni Paulo? Oo. Gani hindi ako makaupod sa imo pa uli. Ay, maayo lang ni Permi ang naga-date ba? Buing! Birthday sang upod niya sa obra, no? Kag-imbitado siya. Gani updo niya ako. How sweet! Siyempre! Enjoy! Sure! Hindi ka man mabudlayan sa pagpauli, Kaya may nagahulat mga taxi sa guwasang mall. Inang manugarahin na balahaw. Kag nagakuha sang pila ka pasahero. Hindi ka man mag-isahan nun, Kung sa bagay. Ay, siya nang nagapanawag. Sige mauna na ako sa imo. Bye! Ato na siya. Excited yung buing niya ba? Kung sa bagay, sino manabing hindi manamian kay Paulo? Nga wala labot ka gwapo. May maayo pa nga posisyon sa iya trabaho. Ako ay han? Saan pa makakita sang Mr. Right ko? Natingala gid bala ako mo. Tatlo pa lang kami ang pasahero. Gin pala katas ang driver ng taxi niya. Sa front seat, nagapungkong isa ka pasahero, kag lalaki. Duwa kaming ari diri sa back seat. Lalaki man ning tupad ko. Ay, basi kung magarahi na siya matuod. Kag basi ko nagalayan ng pamatsyag niya. Kung mahingagaw siya pauli. Ba? Kilalay ba lang driver? Kagang pasahero sa front seat? Pila ka beses ko sila natalupangdan. Naligaw ko tikanay. Anay ka? Do akong ilag ginahambalan? Kay makita ko nga nagapasipat ang driver sa akon
paagi sa iya espeho. Ba? Giling ko sang driver ang taxi niya sa madulom nga bahin. Manong? Sa din ka maagi? Daw hindi man ipakadto sa palanaugan ko? Shortcut ini pagkadto dito, miss. Ano? Manong, diri na lang ko manaog sa lugar na lang. Diyos ko, wala siya nagpati sa akon. Sa baylong nga padulugon niyang taxi, ginpadasig pa ganiyang papadalagan. Ay, Manong, diri na lang ko manaog. Nakita ko nga naggapot sang patalom ang pasahero sa tupad ko. Hindi ka na maganda mga magpalagmis. Mag-enjoy ka na lang sa buhato namon sa imo. Ano? Nung hindi. Kuhaan na lang ang kwarta ko kag cellphone. Papanaugan na lang ninyo ako ay. Makuha gihapon namon ina sa imo, miss. Apang matapos ka namon nga matripingan. Ano? Makuha pa sa imo, miss eh. Dili na lang kita. Okay na plan to, okay na eh. Diyos ko. Miss, kali ka. Wait, yung kamot ko. Itiklod ko siya. Ba? Hindi. Sipaon ko siya sa atubang. Hey! Ginsipa mo akong sa kwan. Buksang kong pertahan. Kapag panaog. Hoy! Saan ka makato, ha? Magba ako diri sa salakyan. Animalo! Nagdalagan siya! Oo! Base kung magkabalagyo siya! Isirang batahan! Tilag sulat mo siya! Dali! Oh, Diyos ko! Hindi man ako papabayi ay. Hindi man. Hindi. Nakasandad ako. Kag natumba. Nakabati ako sa salakyan nga nagapadulong. Matindog ako. Ay, hindi. Hindi ako makatindog. Kasakit sa akong tiil. Ari na sila! Oh, Diyos ko! Namon nga maldita ka! Namon! Hoy! Puguso na ito siya! Puguso niyo! Hindi! Hindi! Hindi ninyo ako pag-anha! Maluoy ka mo! Hindi! Pabayin na lang ninyo ako nga makahalin diri! Pabayan ka lang namon nga makahalin. Apang pagkatapos namon nga makapaayaw sa imo katahom. Sige na. Tuwangan na nato siya. Kag ipasakay balik sa taxi. Buhayin niyo siya! Kung hindi ka mo gusto, nga panirohon ko ka mo! Animal! Dali! Nabalik kita sa sasakyan! Dali! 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 Ato na sila, miss. Sir! Salamat, gid ha! Hindi ka na magibi. Luwas ka na. Madamagin niya salamat. Wala sa anuman. Mayo lang gali, kinakalabay ako dire. Idulong ko na lang ikaw sa inyo. Ate, sige. Maguyat ka sa akon. Buligan ko ikaw nga makatindog. Salamat. Atong salakyan ko, kare ka. Oo. Ako gali si Ariel. Ako naman si Mira. Ari salakyan ko. Madali lang kay buksan kong pirtahan. Salamat, Kit. Magabian sa Dagrinyos pagtumati ang matahumang sumukon sa tansugilanon kaysa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, bilanggo sang kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Kinahanglan ko nga mag-obra para mabuhi. Hindi ba nagambal na ako sa imo? Nga ako nang bahala sang tanan? Pwede ba lang untatan mo na ina? Hindi ko kinahanglan ang blood money or charity. It's not blood money or charity, Lorena. Gusto ko nga magbulig. Kagang buhaton mo lang. Ang batunon ang kung ano nga mahimo ko nga ihatag sa imo.
Kung maghambal ka, as if nga wala ako sang choice. Be, Do I have a choice, Mr. De La Rosa? Hindi ako si Manang. Kaglabaw sa tanan, hindi mo ako empleyado para sundon ang tanan mo nga gusto. gusto ko lang na maging mamagan jutay ang kabuhi mo. Na, ina, kung may ginahambal ka, dapat sundon ka. Nagahambal ka, ado kasubong bala nga, may control ka sa akon. Bay, Lorena, trust me. Kung may kontrol ako sa imo, wala kita sang diskusyon subong. Nangban ko, hindi mo gusto nga magbaton sa bulik. Apang kinanglan mo subong, amo ang magpabasko. Okay, hindi ko ikaw pagpungkan kung gusto mo gid nga magtrabaho. Pero sa subong, pabayaan na yung maghayo ka. Kay buligan ko ikaw. Kaganong kabaylo? Be, ginapaminsan mo ba lang may pangayoon akong nakabaylo? Well, negosyante ka, Mr. De La Rosa. Kag amo ako sinakalain sa imo? Ha, Lorena? Ari na ako sa atubang sa lulubngan ni Manang Lucia. Kagang laom ko, kung kaya ko na nga magtindog sa atubang sa iyang lulubngan. Apang hindi pagali. Hindi ko mapunggan ang pagtulo sa akong mga luha sa makita ko ang ngalan sa iya lapida. Bisan ang langit, doon nagapakig-unong sa kalisod nga ginabatya ko. Tungod hinali lang nga ng dulong. Nga ba lang nga hindi ako ang napatay. Kag si Manang aradara sa idalom sang duta. Hindi ko mahimo ang magpaalam sa iya. Hindi nangin mahapos para sa akon ang magpangabuhi. Hindi ko kaupod si Manang. Life would never be the same. Nang Lucia. Si Andre. Nagatindog gihapon siya diri sa tupad ko. Sa atubang sa lubngan ni Manang. Okay ka lang? Akong dapat mamangkot sina sa imo. I miss her. She was a great woman, Lorena. And a wonderful sister. Gintilawan mo nung bala siya nga pakamahalon, Mr. De La Rosa. Andre. Gintilawan mo nung bala nga pakamahalon ng utod ko, Andre. Wala. Oh. Sorry, Apang wala.
Maayos siyang babae. Maayong nga utot. Kagambisan sino nga lalaki, higugmaon siya. But, I'm not any other man. Kag hindi ako gusto nga butig sa imo. Para lang mapahamtang ang buot mo. Pila ka beses niyang ginsulit-sulit nga mahal niya ako. I may have like her, pero wala ko sang strong emotions para sa iya, such as love. Call me cruel or evil. Okay lang sa akon. Sang primero pa lang, matag na samon nga duhang gusto ko. Siya, among nagigugma sa akon. Kag wala ko sang may mudra. Nor fake my feelings para sa iya. I'm not judging you, Andre. Sadto pa man, nakaibalo na ako. Hindi mo siya kaya nga higugmawan. Kuna mo, why did you ask me to take care of her? Because she deserves a man who would. I'm not that man. Well, at least, wala ka nagbutig sa atubang nga lulubgan niya. Abang nagpangako ako sa iya. Ano? To take care of you. Ano? Sangsan o? Kaya na, samtang nag-aibig ka. Pwede ka man makabalibad sa ginbuhat ko, matarong mo'y na. Kagaraman sa imo kung pakalainon mong gusto kong ihatag sa imo. Apang isa lang ang akon atagon sa imo. Ano balay na? Hindi ako maguntat. Mientras hindi ko makita nga maayo ng kaimtangan mo. And I don't mean financially. Akong bala sa mga kinanglanon mo. Sa kutob sa nga kon masarangan. Tugod gusto ko. Hindi na ako makahibalo sa buhaton ko sa imo, Andre. Good. Just give up. Smart lady. Magluwas sa driver. Duha lang kami ni Andre ang nagasakay sa van ngayon ni. Kag-ari naman. Hindi naman malikawan. Nga madumduman kong natabong aksidente sa amo ni Manang. Relax. It's alright. Wala sa may matabo sa aton. Sorry. Nagapalang lapsi ka. Amoy nang itsura mo sang una naton nga pagkitaay. Nga palang nga nagpalang lapsi ka sadto, ha?
Nahadlok ako sa imo eh. Ha? Nga, malaway bala ko sa panulok mo? Hindi man. O galing, lay na ginapaabot ko nga maabot sang tion nga to. Ato ba lang nag-deliver sang pagkaon? Magali. Pero ready ka na ba lang nga ma-meet si Rafael? Ay, husto. Ang hinablos ko gali. Kalain sa akon nga tita ba? Wala ginang sunod sa pensar ko ang hinablos ko. It's understandable, Lorena. Hindi mapos ang kaimtangan mo. Isa pa, naanad ka nga kamo nga duwa magkaupod. Kaga wala sa plano mo nga mag-abot si Rafael sa kabuhi mo. Hindi na mabutlay hangpon. Kung wala kami na aksidente, kung wala napatay si Manang, ipalayo mo bala si Rafael sa amon? Nagahinulsol ka bala? Nawangin kabahin ako sang kabuhi niya. Wala. Wala'y na madala sa plano ko. Apang natunan ko nga makigdeal dira. Kabisan ako. Hindi ko mahimo nga maangkon ang tanan ko nga gusto. Amo lang siya nakasimple. Ginahimo niya nga mangin mahapos hangpon ang mga bagay-bagay. Kagani ko mapunggan ang kaugalingon ko nga magdayo pagid sang tugang siya. Bisan sa mga komplikado nga sitwasyon, pero milang logic ang ginagpapangibabaw niya. Nagabatsyag ako sa bungsang tumon nga kasubo para kay Manang Lucia. Maakig bala siya kung nagadayaw ako sa lalaki ang ginhigugman niya. Hindi siya mahimo nga pakamahalon. Nakagwa na gid man ako sa klinik ni Doc. Oh, si Andre. Nagapungko siya sa pulungkuan sa hallway. Kaupod niya ang nurse, kagang yaya. Ginakugos niya ang baby. Ang hinablos ko, si Rafael. Palapitan ko sila. Pwede ko ba siya nga makugos? Aba, oo, ma'am. Ari siya, ma'am, oh. Rafael? Ay, my God. Kanawang siya ni Manang. Ay, no, wait. Kanawang mo siya, Andre. Ay, hindi gali. Nasunod niya ang imo mga mata. Apang ang iya mga bibig kay Manang Lucia. Kag nasunod niya ang amon kolor. Ay, Andre, salamat ha. Ay, nagkaibalo ako. Ang muining rason kung nga agin buhay pa ako. Nabuhi ako para kay Rafael. Nagapadulong ako sa iba niya pungsod. Tugod ba importante ako nga buluhaton dito? Kag maging maayo nga mahilay ako sang hingalit sa ila. Nagbago nga akong mga plano. Kag ang tanan nga ginusikan ko sa nga kuntion. Kagin pangabudlayan. Amat-amat na nga nagakadula sa akong mga kamot.
Hindi ko makontrol ang sitwasyon. Kaya nagkakadulaan sa direksyon ng akong plano. Kagina, among pagtimalos. Kag nagapanguna, among ginhimo ko kay Lorena. Wala siyang madala sa plano. Abang ginbaton ko sang lubos ang kamaturan, nga mangin kabahin siya sang kabuhi ko. Sa luyag ko kag sa hindi. Bisan hindi ko gusto, hindi ko siya mahimo nga pabayan. Sang una, ang plano ko, among hatagan sa sang kinanglanon niya finansyal. Tubtub nga magbalik sa normal ang kabuhi niya. Abang permi ko masalapuan ang kaugalingon ko, nga nagakabalakas sa iya. Personal ko nga ginahibalong kaimtangan niya. Kaginadulang ginabatsyag niya nga kasubo. Mabatsagan ko ang emosyon, nga hindi ko dapat batsyagon. Kagang urge para protektahan siya. Tama ka, Baskog. Sa diin, wala ko naluyagan. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Lorena, nga iya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, bilanggo, sang kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Paradyo Bongo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal makatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago.
Kag karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Ano nga tsansa, Vista? Buhata siya nga vampira. Pareho sa aton. Hindi siya magpasugot ni mangin vampira. Kag ginarespeto ko ina. Kana mo! Ang asawa mo may madapo nga balatian sa iya. Kag saksihan mo ina. Ihambal, Vista, kung anong buhaton ko. Pabayan mo lang si Sarah. Hindi siya paghilabti. Bisan na kompleto na ang kasangkapan, agud makabalik ka sa imo pagkamortal. Hindi mo gihapon ina magkamit. Mangud, wala sang bisan sino nga makabuhat sina. Wala. Nakabati ka. Wala. Wala! Ihambal ko anong gusto mo matabo, Vista. Ang gusto ko nga matabo, amo ini. Tagsa nga ipatawag ko ikaw. Magakari ka gilayon. Nga, hindi mo ako ulipon. Mangin ulipon ko ikaw. Sugod subong. Tagsa ipatawag ko ikaw. Wala kasang buhaton. Kundi, lipayan ako. Pareho sang ginbuhat mo sadto kay Tita Nina. Ano? Amo ina ang kabayaran sa imo paglapas sang kasubuan, sang labing mataas. Ang kabuhi sang imo asawa. Ari sa akon kamot, Gabriel. Kani, wala ka sang mahimo, kundi nga magsunod. Isa ka lang kabilanggo dire. Isa kabilanggo nga vampira. Maatag na bala ina, ha? Gabriel? Ipatawag ko ikaw. Kani maghulat ka lang. Ato na siya. Wala ka sang tupong sa kalain, Vista. Apang mabatas ko bala nga mag-anto si Sarah sang ginasiling niya nga balatian. Hindi. Hindi may mo ini. Mabatas ko ang tanan. Kabakabakig-away ako sa mga vampira diri. Madamo ako sa naibalan nga away kung away lang ang paghamparan. Apang hindi ako magpasimpalad, hindi ko mapasimpalad ang kabuhi ni Sarah. Patyon anay nila ako kung pahilabtan nila si Sarah. Apang sa ano na kay palo si Vista, nga nakumpleto ko na ang kasangkapan. Agud makabalik ako sa pagkamortal ko nga pagkatao, sa ano siya na kay palo. Kag sino ang yaspiya diri? Sino?
Bawa, kadamo-damo na gid sa aton mga kanding lolosin to, no? Kay katambok pa sa ila. Ay, amo matuod kami ron. Katambok sa ila. Ano pa madamo ang nagabakal sang aton kanding dire? Lo, mamangkot lang ko bala mo, lo. Ano ina kami ron? May dragon bala nga color green? Dragon nga color green? Oo, lo. May ara bala sina? Wala akong makabati sina nga aman. Nga nakapamangkot ka sina. Nakabati ako sina sa mga tao nga nagasugilanon. Siling nila. Wala na kuno sang pinakabangis nga sapat, kundi ang dragon niya color green. Tiba si kon mga hubog sila kami ron. Amo siguro, lolo. Kay malaga inom sila tuba mo. Suno sa nibalan ko. Wala na sang dragon sa mga talon kay nagkalamatay na sila. Sa una nga panahon, oo, may ara. Pero subong, wala na ako sang nabatian nga dragon nga buhi pa. Wala na galilo? Wala na. Gani kalimti na lang ina. Hinubog lang ina nga mga istorya sa mga tao. Pero oo gali. May nahibalan ako nga tao nga makahimo nga makasugid sang parte sa mga dragon. Ha? Sino, lo? Si Ulang Sarita. Tigulang na siya. Apang buhi pa siya. Kag suno sa nabatian ko, kaliwat siya sa mga tao nga mamanhig. Ha? Ang mamanhig, lo? Oo. Mga tao ina nga madugay mapatay. Din siya kay Star, lo? Dito sa lugar nga wala ginasayuhan sa mga tao. Ang iya sina nga pala nga buhian, mga uhong. Nagapangita siya sang uhong kag ginabaligya. Ay, amo gali, lo? Oo. Ang iya payag ato sa kilid sang guba nga taytay. Guba na pang pwede pa man malatayan. Ang balay niya nagatindog sa wayang. Kag natabunan ina sa mga kahoy. Ay, abi mo, bisan ano nga bagyo, hindi mapalid ang iya balay. Ay, amo gali, lo? Makaluluoy man siya. Ay, oo. Apang ginapalayuan siya sa mga tao. Kay manahadlok sa iya. Nga, lo? Di kay kalaway sa iya mo. Bangod sa katigulangon niya, ang iya puntas ang ilong, nagapadayon sa pagtaas, kag nagatabo na siya baba. Ano siling mo kami ron? Manguha kita sa damang sa tupad sang taytay nga guba? Oo, damo to. Kundi mga maisog na sila. Amo gali? Oo, Wilbur, dito kita makadto. Ate, sige may dala na ko din nga daan nga kahasang puspro. Kuna mo, dali na, malakad na kita. Ara ng taytay nga guba kami ron, no? Oo, dali, mapalapit pagi kita. Dali. Paano ka mo, mga bata? Uy, may tao? Din. Ara sa tupad sang saging? Iyo, mong tuod, no? Tao pa na? Hoy, isa ka tigulang ang babae.
Basi ko naswang siya? Hindi Dali ka, mapalapit kita. Oo. Ikaw lang ang bala. Mamati lang ko. Oo Mayong adlaw sa imo, Lula. Mayong adlaw man. Maano ka mo dire? Wala. Manguha kami damang. Amo gali. Ato. Dito sa bahin ga ato. Damo to damang. Dito sa dalom sang taytay. Maghalong lang ka mo. Gay hindi ka mo mahulugan siyang gabok nga kahoy. Lola. Wilbur, dali na. Oo. Dali. Katigulang na siya kami ron. Daso nagatulog siya sa akon siyang masakit. Napakta niya nadlo ka sa iya mo. Makaladlok manabing tsura mo. Katigulang na siya. Hindi bala, tigulang. Hindi na makakita. Ambot? Ti, amo man sila ni nanay. Hindi na sila makakita. Kagdason hindi man makabati. Pero, hindi siya bungolaw. Basi permisya nagapangawi. Kami ron, hindi na ta magbalik da. Nakulbaan ko siya. Do may malain siya nga tuyo sa aton. Babalik ako sa tigulang nga to. Kay base kon makasugid sa sakon, parte sa green nga dragon. Kay titigulang na siya mo. Kag kung tigulang na gani, madamo ka na sang nahibalaan mo. Hindi ko na lang pagdalon si Wilbur kay kasabad sa iya. Ambot ko nga Apang kinanglan makaibalo ako. Kung anong ginahambal sa sulat, bahin sang green nga dragon. Ako naman ang mabantay sa mga kanding Kay man wala kami klase. Bakasyon sa bonglo mo. Ay ti maayo man inaapo ko. Sa sina, makaarado ako sa aton duta. Para nga makatanom kita sang humay. Holo, ako na lang mabantay sa mga kanding Kabuot gid bala sining ato na po sindong mo. Siya pa yang nagpresentar nga siya kunong mabantay sang kanding. Oo man. Ako ya maarado sa aton duta dito sa punta. Ate, dulungan ko lang kamo karon sang panyaga Ate, oo Hindi na lang kami magpauli sa balay. Oo Malakat na ako sa balay sang tigulang nga babae nga to. Mamangkot ako siya, pati sang dragon nga berde. Pasi kon may mabulig sa sakon. Mabalik lang ko diri dayon sa mga kanding
to siya. Nagakamang siya sa iya lagwerta. Ay, makaluluoy man siya. Tigula na gid siya kayo. Apang wala pa siya mapatay. Mapalapit ko bla siya. Ari na siya, oh. Mayong adlaw sa imo ulang. Aba, ikaw, gaaga nagbalik ka. May pamangkot la ko sa imo, kung pwede. Sino ang ngalan mo? Si Cameron, Cameron, gaaga nagbalik ka dire. Wala ka bala mahadlok sa akon. Ha? Nga madlo ko si mo, ha? Kung tanawon ako siyang mga bata, aswang kuno ako, kag nahadlok sila sa akon. Wala ko yung madlok si mo, ha? Sino ganingalan mo ulang? Sarita. Sarita ano? Sarita Simborio. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Samahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balon